sandali ko ay ikaw. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako ay magkawalay, ayoko nang umibig pa, ayoko nang umibig pa. Kapag ikaw sa akin ay mawawala, asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di mababago. Ang puso ko'y iyong-iyo, ang puso ko'y iyong-iyo, at sana'y sa akin lang na pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong-iyo, ang puso ko'y iyong-iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama.
Bayang magiliw, perlas ng silanganan. Alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting. Sa manlulupi, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagtitigil. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng walo aming pagsinta. Buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mamapit. At mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a
helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radyo Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Maayong aga mga pinalangga ko nga mga utod kay Kristo karon nga Miyerkules sa ikatatlo nga semana sa ordinaryo nga panahon. Karon aton man ginaselebrar ang kapiyastahan ni San Timoteo kag ni San Tito, mga obispo. Padayon kita nga magbaton sang pulong sang Dios sa aton tunga. Ipahayag ang iya himaya sa kapungsuran, ang iya makatilingala nga mga binuhatan sa tanan nga katawhan. Gamhanan ang Ginoo kag takos sang dako nga pagdayaw. Dapat siya tahuron labaw sa tanan nga mga Dios. Mga muyo kita. O Dios nga amon amay, ginbugayan mo si San Timoteo kag si San Tito sa mga bertud nga nagakabagay sa mga apostoles. Paagi sa ila mga pagampo, itugot nga magkabuhi kami sa siningaduta, sing matarong kag Diyos nun. Agod madangat namon ang langit nun nga ginharian. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesu-Kristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Marcos, Kapitulo 4, versikulo 1, tubtob 20. Sadto nga panahon, sa liwat si Jesus nagpanudlo sa higad sang linaw sang Galilea. Tama gid kadamo ang mga tao nga nagdulugok sa palibot niya, sa bagay nga nagsakay siya sa isa kasakayan nga nagalutaw sa tubig kag naglingkod siya didto. Samtang ang madamong ang mga tao nagpabilin sa bibi sang linaw. Si Jesus naggamit sa mga palaanggiran sa pagtudlo sa ila sang madamo nga mga butang. Kag sa iya pagpanudlo nagsiling siya sa ila, magpamati kamo, maisa ka tawo nga naglakat sa pagsabog. Sang pagsabog niya sang binhi, ang iba nagtupa sa dalan, kag ang mga pispis nagdapo kag nagtuka sini.
Ang iba nagtuka sa batuhon nga mga duog, sa diin hapaw lamang ang duta. Sa wala madugay, nagulhot ang binhi tungod kay manabaw ang duta. Sang udto na ang adlaw, nalayong ang bagong tubo nga binhi, kag bangod kay indi gid madalom ang gamot sini, ang tanom madali nga nalaya. Ang iban nga binhi nagtupa sa mga talungon. Nagtubo ang mga talungon kag naglumos sang tanom, kag wala ini magpamunga. Pero ang iban nga binhi nagtupa sa maayo nga duta, namuhi, nagtubo kag nagpamunga. Ang iban sini nagpatubas sing 30 kapilo, ang iban sini 60 kapilo, kag ang iban 100 kapilo. Kag si Jesus nagsiling, gani kung sino ang luyag magpamati, magpamati sila. Sa isahanon na lang si Jesus, ang iban nga nakabati sa iya nagpalapit upod sa 12 ka mga apostoles, kag nagpangabay nga ipaathag niya ang mga palaanggiran. Si Jesus nagsabat sa ila, ginatagan ko kamo sang tinago sang ginarian sang Dios. Pero ang iban nga yara sa gwa, magapamati sinitanan paagi sa mga palaanggiran nga magatulok sila pero hindi makakita. Nga magapamati sila pero hindi makahangop. Kay kon makahangop sila, basi magliso sila sa Dios, kag patawaron niya sila. Diri si Jesus nagpamangkot sa ila, hindi bala kamo makahangop sini nga mga palaanggiran? Karon paano abi ang pagkahangop ninyo sang bisan ano nga palaanggiran? Ang manugsabog nagasabog sang pulong sang Dios. Ang mga binhi nga nagtupa sa dalan amo ang pulong sang Dios, nga sang pagkabati sa mga tao, sa gilayon nag-abot si Satanas ka nag-agaw sang pulong nga ginsabog sa ila tagipusoon. Amo man ang ginsabog sa batuhon nga duta, kasubong ini sang pulong sang Dios, nga sang pagkabati sa mga tao, sa gilayon ginabato nila sing malipayon, pero wala ini nagatudok sa ila tagipusoon, kag wala nagapabilin sing madugay. Gani wala na sila nagapadayon kung mag-abot na ang kalalatan o kon paghingabot tungod sang pulong sang Dios. Kag ang mga nagtupa sa talungon, amo ang pulong sang Dios nga nabatian sa mga tao, pero ang mga palaligban sang pangabuhi, ang paghigugma sang manggad, kang iban pagid nga mga handom, nagaginutok sa ila nga pangunahuna, kag nagalumos sang pulong sang Dios, kag wala ini nagapamunga. Pero ang nagtupa sa maayong duta, amo ang pulong sang Dios, nga sa pagkabati sa mga tao, ginbato nila ini, kag nagpamunga, iban 30 kapilo, ang iban 60 kapilo, kag ang iban 100 kapilo. Mga utod, aton ginaabi-abi liwat si Sister Mary Edily Calopez, BVMC, nga magapaambit sa aton sang iya pagpamalandong sa aton ebanghelyo sa sininga adlaw. Maayong aga, kag welcome sa aton programa, Sister Eds. Maayong aga, Sister Ninya, kag sa tanan naton nga tagpalamati sa radyo, kag sa naga-follow sa aton via live streaming, malipayon nga aga sa aton tanan. Madamo ang anihunon, pero jutay lang ang mga ngani. Mga kauturan, ang aton ebanghelyo sa bunga adlaw, nagsaysay na hanungod sang misyon, haginhatag sa aton sang Ginoo. Madamo sa iya mga disipulo, nga iya ginpadala sa nagkalain-lain nga mga lugar, para sa pagtudlo sang maayong balita. Nakita ni Jesus kung daw ano ang pagkakinahanglan kag pagkauhaw sa mga tawo sa maayong balita. Niyan siya nagsiling, nga mangayo sa labing makagagahom, nga tagaan pa sang madamo nga mga ngani, tungod kay kajutay sang nagatrabaho sini, kumparar sa kadako sang anihunon. Sa dinalan sang aton ebanghelyo, si Jesus nagsiling, nga kung maglakat kita sa pagbuhat sang aton misyon, kinahanglan naton nga may kaupod. Daw ano kaimportante nga may kaupod kita sa pagpanglakaton. Ini nagapatimaan nga mas mamag-an ang paghimo sang aton buluhaton nga ginatigana sa aton,
kung ini may kaupod kita, may kabulig kita. Diri man nagasulod ang iya ginatudlo sa aton, nga kung 2 o 3 ang mag-updanay, sa ngalan sang Ginoo, ini ginagiyahan sang Espiritu Santo. Nagapahinumdum man siya, nga kita ipadala niya bilang mga karnero sa tunga sa mga lobo. Bilang siya, isa man ka karnero, mangin kaangay man kita sa iya. Handa sa paghatag sang aton kaugalingon sa ngalan sang misyon. Subo nga panahon, kadako sa pagpanghangkat sa aton nga mga sumulunod ni Kristo. Ilabay na gid sa kalibutan sang teknolohiya kag social media. Kung sa diin, hindi mahapos ang magpalapnag sang maayong balita. Tungod kay nagalapnag man ang mga fake news kag misinformation. Madamo sa aton ang nagapati sini. Sa bagay nga nangin alagyan man ini mismo sa pagpatalang sa aton mga kauturan. Bisan sa panahon ni Jesus, madamo ang amo sini nga sahi nga sitwasyon. Sa bagay nga indi gid ini pagpahinumdum sa iya mga disipulo. Bisan pa sa panahon ni Jesus, madamo ang amo sini nga sahi nga sitwasyon. Sa bagay nga iya gid ini ginpahinumdum sa iya mga disipulo. Matahom gid sa ebanghelyo naton karon nga si Jesus nagdumili sa pagdala sa mga material nga mga butang sa pagpanglakaton. Ini hindi nagakahulugan nga malain. Sa baylo nga may mga material nga bagay nga manginupang sa aton sa pagtuman sang kabubuton sang Ginoo. Masami nga ang mga butang nga aton ginadala, mangin rason nga awala naton mahimo ang dapat tani naton nga himuon. Ari kita subong sa panahon kung sa diin ginatawag ni Pope Benedict XVI nga era of materialism and consumerism. Ang kalibutan nagainganyo sa aton sa pagpanag-iya sa mga butang, wala sa payan sang aton estado sa pangabuhi. Apang inibala mangin kabahin sa pagdala naton sang aton isig katawo palapit sa Ginoo. Sa diin man kita magkadto, dala naton ang paghidait ni Kristo. Amo gani nga sa makapila ka beses sa aton mga balasahon, ginasilinggid ni Jesus ang mga pulong sang paghidait. Isa sa iya ginbilin sa aton bago siya magkayab, nga aton man ipaambit sa iban. Ako bala nagadala sang paghidait sa iban? O kung ako bala ang mangin kausa, sang hindi pag-intindihanay sang akon isig katawo? Initanan pagpaandam, nga ang ginharian sang Ginoo malapit na. Isa sa ginbilin ni Jesus sa iya mga disipulo, nga ipalapnag sa mga tawo ang ginharian sang Ginoo malapit na. Ako nga binunyagan nga Kristiyano, isa man bala ako sa nakabati sa sini nga mensahe? Handa man bala ako sa tion nga ini mag-abot? Ano nga klase sa pagpangandam ang akon ginahimo? Ayhan, isa ako sa mga tawo nga namati sa disipulo. Ila ginayo, kag nangin kaupod na sa pagpalapnag sa maayong balita. Adlaw-adlaw kita ginaimbitar sang Ginoo. Pareho sa ebanghelyo nga nangin parte na sa pagpalapnag sa mensahe sang Dios sa buhat kag sa pulong. Madamo nga mga sitwasyon sa aton pangabuhi karon nga pareho sa mga disipulo nangin tampad kita sa pagsunod sa mga ginasiling ni Kristo. Nangin aktibo kita nga sumulunod bisan pa magpangatubang kita sa mga mabangis nga lobo sa aton susyudad. Kag kun mag-abot ang tion nga magaatubang na kita sa iya, sara nga mahimuot si Jesus sa aton pagtinguha, nga mangin kabahin kita sa pagpabalik sa mga tawo, padulong sa iya wala katapusan nga ginharian. Madam, ugid nga salamat Sister Eds sa aton reflection. Dako nga pagpasalamat man sa imo kaalwan sa sharing sang imo mga reflections diri sa aton programa sa bilog nga bulan sang Enero. Kabay nga bugayan ikaw sang aton makaako sang putli pagid kag maalwan nga tagipusoon, agud magamit kapagid niya nga instrumento para sa pagtandog sa tagipusoon kag kabuhi sang aton mga tagpalamati. Para sa mga gusto mag-contact sa ila, ari ang ila address: Ari Street, J.R. Torres Subdivision, Barangay Singkang Airport, Bacolod City. O makig-angot sa cellphone number 0951-6857-829. Mga abyan, tub-tub na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline Cooperators, Collaborators, Benefactors, kag tag dumalahan sang sini nga istasyon.
Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Paulines Media Center, Bacolod, 29 Corner Henares, Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-54-10771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilla. Kabay nga ang paghidait ni Kristo, nga amo ang dalan, kamatuuran, kagkabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul, kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo bala ka
Mahitabo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 35 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Aga Pilipinas, mayong aga Western Visayas, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niyang palatuntunan, drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Subong, ano na kita, kadasig lang sa mga inadlaw nato, no? Miyerkules na kita sa karon ni adlaw banwa, pet sa 26 na kita sa bulan sang Enero tuig 2022, no? So sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo Ann Sindol Sorilia. Di naman ninyo kami natubtob bala sa isang takna subong yang aga sa pagdurong sa hinsipila kamaraga panguna mga mainit na balita local, national kag international. Subong man
mga balita sa sports kag mga balita digikan sa Patag Sing Entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyong subong aga ang aton mga bombo patrol reporters sa field. Subong man naton mga bombo volunteers kag bombo correspondents. So ano pila ka panguna nga mga balita nga aton iya nga tutukan sa subong iya nga aga mga top stories of the day nga aton iya nga diskusyonan. Pila iya ka mga panguna nga mga balita nga aton iya nga paghahatagan sa pagtamod subong ha sining sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo siring Miyerkules naman yung edisyon sa aton iya nga pala tuntunan no? Sa mga kabombo naton. Una kita iya mga kabinan sa pila iya ka mga panguna nga mga balita lokal nga aton iya nga tutukan sa subong iya nga aga. Ma-update kita sining kamatayon or pagpatay sa kay Police Corporal Nestor Madelo. Ang suspetsado ginpasakana sang kaso sang murder sang kaso nga murder no sa aton man iyang kilalahon ining background iya mga kabinan sining police corporal kumbalati may kaangtanan sa gihapon sa iya sining trabaho ining pagpatay sa iya kag subong man sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo no aton man iya nga chikeron sa aton iya mga kauturan ang pilaman ka latest nga update no sa probinsya sa Negros Occidental 94 ka mga medical healthcare workers no ang nagkala infect ang nagkala positibo iya mga kabinan sa COVID parte no kag subong man sa aton iya nga mga kauturan chikeron man naton sa pinaka-latest nga update sa mga kabombo naton no ang vaccination sang 5 to 11 years old ginapreparahan naman ini sang syudad sa Bacolod. Kay speaking sa sa vaccination sa aton nga mga kabombo hibaloon naton kay sa national sa mga kauturan naton masugod na ya sa National Capital Region ining vaccination sa mga 5 to 11 years old sa February 4 na. Kag nagbata naman ining Omicron, no? Ining Omicron variant kani may lain naman iyang variant, no? Pero dira man nagyapon sa linyada sang Omicron Kag sa balita nagikan sa luwas sang pungsod, speaking sang Omicron, ang BioNTech, no, ang Pfizer, ginadiskubre nila sa karon na ang bakuna, no, batok sini iya mga kabinan sa sining Omicron sa mga kauturan ta kag sa aton iya nga mga kabombo, no. Kag subong man ang conflict sa gihapon, no, sa sining sa tunga, no, sang Russia kag sang Ukraine. So initanan ha, diskusyonan naton samtang kita nagapangalagad sa subong iyang aga drigid lamang, no, sa aton nga palatuntunan, no, sa Miyerkules nga edisyon sa aton nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Sige, no? So, subong iya nga aga, kamustahon ta naman ang aton iya nga sitwasyon, ang aton iya nga palibot sa syudad sa Bacolod, chikeron naton ha, sa una nga hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Gracelyn Lobaton, no? Kamusta? Ang aton iya nga palibot sa syudad sa Bacolod, sa subong iya nga aga, no, chikeron naton sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo, ang ining aton iya nga sitwasyon. So, Miyerkules kita sa karon nga adlaw banwa. Maulanon nga tiyempo, no, dito paktan dito dugay nagatulo-tulo ang kalibutan. So that is why nga makapaayo gid sa mga kauturan naton nga mag ano kita, no, we have to be very careful man, no, pagwata sa panimalay ta dala na kita nga daan sang panamingman sa aton iya nga lawas, no. Sige, no? So, sa mga kauturan ta, nag-monitor sa aton subong sa Facebook Live, sa Bombo Radio Bacolod. Hello, kamudera. Or sa mga kauturan ta nga nag-monitor sa aton sa YouTube, sa aton nga YouTube channel, dirigid lamang sa Bombo Radio Bacolod, no? Kamusta? Kamodera, okay? So, sa aton iyang sitwasyon, iya mga kabinandriya sa may palibot sang syudad sa Bacolod, no? Sa subong iyang aga, sa mga utod naton, syempre radyo, no? Nag-monitor sa aton sa radyo sa 630 kHz,
So maayo lang nga pag-monitor kag pamati man sa subong iya nga aga sa aton diri sa Bombo Radyo, no? So sa mga kung mga hindi pa kamo YouTube subscribers, no? Kadto lang kamo sa YouTube and then i-search nyo ang Bombo Radyo Bacolod. Please like and subscribe, no? Para nga makamonitor ka mo dira. Okay? Sige. Kamusta nato ang sitwasyon naton diri sa may palibot sa siyudad sa Bacolod, Chikero naton sa unang hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Grace Lynn Lubaton. Bombo Grace, good morning! Bombo Ann, good morning. Live kita subong sa Police Station 1 kag diri sa Bacolod City Public Plaza. So Bombo Ann, ang aton nga dalanon ang mabasa gid kag ang mga danaw diri sa Public Plaza sa Tubangan kung gid mismo Bombo Ann. Madamo ukon tuga gid sang madamo nga pag-ulan no, makita mo gid bala ang marka no nga natuga sang ulan kagabi o kung sang kagahon pagid Bombo Ann. So sa pila ka mga areas diri sa syudad sa Bacolod, Bombo Ann, ang maano man medyo mabaha gamay no. Dito sa area sang Puro Carvic, medyo madanaw-danaw lang no gamay, pero hindi maging makambal Bombo Ann nga baha no. So ang aton diri nga mga kapunuan Bombo Ann ang naga-sway-sway katungod mahangin kag wala simituon nga makita, although nga okay naman subong Bombo Ann, wala man sang pagtulot-talikhe, so matugnaw lang ang huyop sang hangin Bombo Ann. So botang balon Bombo Grace, no, maulano naton tiyempo, maulano naton panahon. So sa mga kauturan naton kumagwa magid subong, although subong gatilha na way na nagaulan. Wala naman Bombo Ann nagaulan, pero ang hangin do mabalaan gid no nga hindi mag-init sa magulodlaw na siguro sa mga hapon na Bombo Ann. Kagapon magalumon gid ang ato sa nga kalangitan, especially dito sa norte nga bahin sa syudad. Hasta nga magapuli ako Bombo Ann no kag magwa naman ako liwat sang gabi magalom gid ang tiyempo. So, butang balon sa mga kauturan ta kung magwa magid subong ati, alert na ng mga payong dira? Yes, Bombo Ann, no? Bisan Bombo Ann, wala sa pag-inulan, makita ko gid mga kauturan tang iban, kitala na gid lang sang payong kay subong daan Bombo Ann, tuman man ang kainit, no? Kay nagahilapit na ang bulan sang Marso, no? Nga pagbukas gid sang summer season. So, kung ini magbalon sang payong, ang iba nga balon na lang kalo Bombo Ann kay kasakit sa ulo no sang init, labi na gid kung ikaw nag-obra gid sa dalanan Bombo Ann karang nga ako kalabanan nga makita ako nga mga bita officers gani may kalo gid Bombo Ann. Gid iya mo gid na no. So kay kalabanan diri kun gaulan, tugnaw, tapos pag ulo adlaw na puwerte ka init. Ti ang resulta sina Bombo Grace trangkaso. Yes, Bombo Ann, no? Kag madamo sa mga kilala ta ang nag-agi, no? Sa sunod-sunod bala o kun trangkaso nga tawag kay iban Bombo Ann kapasugod pa lang. So apektuhan naman ang obra kasi syempre once magbatsa ka Bombo Ann sang kataro lang be pabsinon ka no, sa imong mga opisina kay amo na ang protocol no subong hindi ka na maka-obra nga nagasiburo ka lang ibigamay dapat pauway ka gid no kay para nga hindi maglalaim mga sitwasyon imong kondisyon kag hindi ka makalaton mawaan sa imong mga pod sa obrahan. Amo gani man no. So subong tiara ho no tulo tawhay pa man ang mga nagabiyahe ta nga mga motorista. Kamusta Bombo Grace? Yes, Bombo Ann, ang aton nga mga utod nga nagabiyahe, wala man problema, no? Sige-sige ang ilang nga pagpasada, no? Kung pagbiyahe, especially diri sa Dalan San Juan lamo, nagid ang mga naglalabay nga jeep kag may mga pasahero na Bombo Ann kay ang iban siguro pakadto ni sa Libertad Public Market, no? Kung diin pa nga mostly ginakatuan sa atong kuturan sa amon ni oras ang kaagahon. Oo, okay, sige. So Bombo Grace, dire kita, no? Kay ginahulat naman ni update sa ato niya nga mga kauturan sa sining pagpatay sa kay Police Corporal Nestor Madelo, no? So amo ni siya ang ginahulat sa karon kay ti syempre nahibalawaan tatanan nga ginhalid ni siya, no?
nasapuan na lang siya. So mayara siya upod nga amo ring ginakabig nga person of interest sa karon. Amo ini Bombo Grace sino ini? Si Constantino Canoy. Oo, Canoy. Ining force multiplier nga ginakabig, no? Taga Barangay Granada. So, ang pinaka-latest update, Bombo Grace, na-file naging man siya sang kaso nga murder. Siya gid. Yes, Bomboan. Gina-studyohan na, no? Ang ini nga kaso nga gin-file kay Canoy sa kaso nga murder, Bomboan, sa Provincial Prosecutor's Office, no? Bomboan, madamo ni mo before ni arrive, no? O kung makahimo bala conclusion ko ano man gid kung makahimo sang final na gid nga kaso against sa iya, no? Damo ni nga kaso ang gilantaw, no? Para lang kapasakan sa kaso, Bomboan, kay una gid ang iya nga pahayag may inconsistency, no? Kag ukon pag binutig. So ni nga kaso, Bomboan, nagagili sa homicide with robbery. Tapos resulta gid, no, sa tawag nga murder case, Bomboan, which is kung matigayon, no, nga amo ni nakita bisang probable cause o kung mga rason dira nga mapasakaan na gid sa kaso murder, Bomboan, no, ano ni siya mo, non-bailable. Kung subong ganito, non-bailable siya, Bomboan. Yes, that's right, no. So ang pagtanaw diri, Bombo Grace, hindi lang siya isa or posible ayhan may mga kaupdanan siya? So, Bomboan, according, no, sa hinigaran PNP, kay una-una sina may possibility na may upod siya. But later, ginantaw na ang ining si Canoy kag si Police Corporal Madelo ang duwa lang gid, no, sang natabo ang aksidente abi o kung ang paghalid, Bomboan siya lang may isa, no, si person of interest si Canoy, no. Ginhungod, Bomboan, ini nga kaso nga aksidente sa Labala, no, do ginhungod, no, sang nasambit nga person of interest nga ibunggo ang iya nga salakyan, especially ara sa passenger seat, no, si Police Corporal Madelo kag siya, Bomboan, wala yan na apektuhan. So, wala yan pagindala sa ospital, gindala yan, Bomboan, sa banwasang hinigaran. Posible, Bomboan, ay ning duha may pagtraidoranay nga natabo, no? Muna, Bomboan. Oo, kay ti ang ginatanaw gid diri ang instinct naton tanan. Syempre, kung makabunggo ka, mapilasan, kung ano matabo, yati diretso ka gid sa hospital. Masiga ni gulugas-gas nandra kung nakita mo nga do hindi maayuhaw, ti pa hospital ka gid. Pero ang iniiyaya, patal-patal na nagbiyahe pato pahinigaran. So dira pa lang niya, Bombo Grace, questionable na. Yes, Bomboan, kag isa sa mga reasons nga nagtraidora na yung manggid sila nga duwa, no, amo ning kwarta, no, may kamtanan sa kwarta kay wala man tabi kabalo, Bomboan, kung ano mga ginahimo nila nga duwa nga mga aktibidades, no, posible, no, dako nga reason sini kwarta, Bomboan. So amo na siguro, no, di ta pa man mahambal nga confirm na gid nga kwarta, but amo nang nakita sang hinigaran PNP rason nga ginbilin o kung ginhungod patay ining si Police Corporal Nestor Madelo. Oo. So, sila nga duhaya, Bombo Grace, mag-abyan man gid ni sila yang nga duha, no? May mga transactions man ni sila or may mga basta upod sila yang nga duha. So it could be amo nang ginatanaw nga akig si Canoy sa kay Police Corporal Madelo. Yes, Bomboan. Amo nang gilalantaw, no, nga ang mga anggulo sa atong mga kapulisan nga naka-conclude sila nga murder case ang ipasaka sa person of interest. Oo, kay may intention gid siya abi, Bombo Grace, nga patsyon. May intention siya nga patsyon kag kay kung way kaya intention, kita mo na tong upod mo nga tulo ng dugo kay nakabunggo, na disgrasya ka mo
Nga abing ipalagyo mo pa siya sa inigaran, kada mo na disgrasya ka mo susumag sa inigaran nga mo nag-apok. Yes, bamboan. Sa dira pa lang ano nagpanawag, incident o kung natabo no nga nadisgrasya ka mo sang imo upod, wala mo gid gindala sa bamboan. Okay. Bamboan indala no sa ospital nga actually no may ospital man dala bamboan sa barangay Sumag no lapit gid na yan sa sa panawag South bala no Bacolod City Hospital sa South na ya bamboan. Bombo Grace, no? So, amo ng mga questionable dira. And then, kung i-check naton ang background kay kadamo, no? Posible kay tikon amo ni, kung ginataod-taon, nga posible, akig ni siya sa kay Barangay Tanod, no? Bombo Grace, ano pagid ang, para sa informasyon sa mga kauturan naton, akig ni Abi ang si Kanoy sa kay Police Corporal. Anong pagid ang mga, kung i-background check mo Abi si Police Corporal, Bombo Grace? Yes, bamboan ang aton nga mga reports no na medyo na sentro sa kay Kanoy kay wala masolba bamboan kung ano pa ning rason sa pagpatay kay wala kasi nanto no ang mga informations nga ginhatag ni Kanoy. So wala ta na pukusan kita background but bamboan ang ginimo man nato no kung tama ni sang background ang biktima no posible man makabulig sa pag ibalo no kung nga bigid patay ni siya anong mga ibang pang reasons nga amo nang tabo sa iya bamboan. So nabalaan ta nga ining si the late Police Corporal Nestor Madelo may kaso ni nga ginatubang bamboan sang naligad nga mga tinuig no. Ini siya bamboan dumakabig nga sort of extortion bala no. So ginpatigayunan pagani bamboan no sa nga extortion Bombo Grace nang extort siya. Siya ang nang-extort. Yes, bamboan. Kag may mga kaupod niya siya, no? Kag, actually, ginpatigayon na sila sa entrapment operation, no? Sa CIDG. Kaupod to ang upod yung mga polis, bamboan. Hindi lang niya siya isa, but, may mga kaupdanan. Yes, no? May dako siya nga parte bamboan sa sining pag-extort kay siya ang nagkuha ka kwarta bala no tagid kay ini may kantanan sa illegal drugs bamboan konektado sa illegal nga droga. Yes, kay ti ang background niya sini din siya gani naka-assign prior sa Police Station 5 Bombo Grace. So bamboan prior sa Police Station 5 ining si Police Corporal Madelo, na-assign niya siya sa Police Station 2, no? CPO Police Station 2. Okay. And then, dira na committer, no, ang nasambit nga extortion abe. Kag later, no, found out sang ining asawa bisang gindakop nila, mabaan. Nga amo na extort o kung ginkwaan na sila kwarta para nga hindi mapreso ang iyang bana. So na-report ini bamboan sa BCPO no kag amo sa tigayon ang traffic operation kag ining si Police Corporal Madelo bamboan ang gin-relieve no sa Police Station 2 kag later gin-silo diri sa Police Station 1 bangod sa sila ang kaso abi nga extortion. Yes bamboan. Hasta nga ining si Police Corporal Madelo bamboan nagtaas-taas ning ranggo yan no. Police Corporal na siya. So sang legal. So meaning why to siya na dutlan pag amo sina no gin-relieve siya pero nagtaas pa ganing ranggo after that. Yes, bamboan no kay 2015 ato natabo. So pala naka-years nagligad. So na-resolve somehow. Why siya na dutlan sa admin case? Yes, bamboan, no? So, nakalambot pa siya sa ranggo nga corporal, no?
dito na siya bambuan na-assign sa uli na ni sa Police Station 5 as investigator bambuan. Okay. So, amo na, ang pinaka-latest niya nga ano ni gani pagtawag sina Bombo Grace nga ranggo or ang posisyon niya dira sa Police Station 5, police investigator siya. Yes, bambuan. Okay. Amo na ang iya sini nga background bambuan, so makita mo no nga ining si Police Corporal Madelo may mga kapatahan nga ginhimo but lusot siguro no na wala ang why na pamatud-an na. Yes, ang why na siya gamitin. nadutlan. So Yes. it could be nga it is safe to say man nga kung why na pamatud-an, although ay takbalo kung nahimo niya gid man ato or wala, basta amo lang ng background, may mga may kaso siya before ginambal extortion. So sa diri na moving forward na Bombo Grace, ang ilan ni Kanoy nga ni basta mag-abyanay sila nga duwa. Why takabalo kung sa ilang nga pag-abyanay kung anong common interest nila sa isa kag isa? Yes, pamaan. Tapanabalaan kung ano ang ila sini nga hinahimo nga magkaupod sila, no? So ini nga kaso padayon sa gihapon nga ginasudyohan sang Iligaran PNP sang Police Station 5 kag sang NOCPO naman mabuan kag PCPO. Oo, kay ang klaro diri nga sila nga duha updanay, sila miguhay. May mga na trace gid nga sila gid sa duha nga updanay. So, ang ginatan-aw, it could be nga basi akig ni siya si Kanoy sa kay Madelo kung nga ang nahimo ni siya. Pero as to kung may mga kaupdanan ining si Kanoy, amo nang hindi pa gid klaro Bombo Grace or isa lang siyang naghimo sini. Yes, so ako pa nang hindi klaro kung may kaupdanan si Kanoy sa himo no nga pagpatay abi o kung pagbilin sa ining biktima nga isa ka pulis babuan. Oo. So amo nang hindi pa klaro sa karon, no? Basta ti amo ning background sang sang siniiyang nga pulis. So napasaka ng kaso nga murder, susubong detain gid si Kanoy sa Hinigaran, no? Yes, babuan, detain sa gihapon si Kanoy. Kay dito ang last nga nakitaan, it could be ang krimen nga nagluntad. Yes, babuan. Dito siya, diyan po nakadetain sa Hinigaran PNP kag ang Hinigaran PNP ang nagasikaso sa kini nga kaso. Pero until now si Kanoy, di ba, why siya nag-ako, Bombo Grace? Wala siya babuan nag-ako nga ginungod abi patay, but according sa mga panagsayon niya, klaro man babuan nga dumay gid siya. May kailabtanan, mabaan. Oo, kay hindi niya hindi niya gid siya ma-deny. Kay updanay gid sila yung mga traces nga updanay sila nga paano yang nga ang amigo mo pa, no? Upod mo, nabunggo na kamo nga do halos magupi na to kaning passenger seat, meaning perting impact. Madalagan ka pati mo iya sa Hinigaran, di ba? So, dako na nakatama nga pala mang kutanon nga ipadalagan nun mo pang masalakyan pakadto sa Hinigaran, why mo siya, kita mo may pila siya. So, di ba na sa autopsy, Bombo Grace, hindi man niya gunshot wound o kunano nga pilas, tuga ato nga pilas sa pagkabunggo. Yes, mamuan, hindi sa gunshot wound, no, ang suta sa autopsy ta, kag ato na pamatud-an gid nga tuga sa pagbunggo. Mabuan nga which is nalantaw sa Hinigaran PNP nga ginhungod ang pagbunggo. Yes, no. So ati ato bangon na ni sang sang tanod. At least amo ning ginatutukan sa ato niya nga mga kapulisa sa sining force multiplier ni Kanoy. Ti ato bangon niya depende sa iya kung paano niya man niya depensahan ang iya sining kaugalingon, kay may diretsyo man niya kung paano niya madepensahan ang iya sining kaugalingon, Bombo Grace. Yes, pamaan sa iya na no, kung paano niya depensahan niya nga kaugalingon, no, but sa iya sining mga panaysay mabuan do dehado gid siya. Kung sa iya pamaan ang sugid na lang no sa matuod kung hindi man gid siya ang patay o kung wala agin patay mabuan ang biktima. Oo. All right, sige. Bombo Grace, salamat gid. Yes, pamaan. Live kita dire sa Police Station 1. Si Bombo Grace Lanwaton para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent,
overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Okay, sige. Salamat gid sa kay Bombo Gracelyn Lobaton, no, sa unang hugnad sa balita gidrong sa aton sa subong iyang aga, no. Sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo ining pagkasapo na lang gid patay, no, sa kay Police Corporal Nestor Madelo. Ti hindi gid makalikaw ining upod niya, no. Ining si Kanoy nga ini kay maski diin mo nga anggulo Bombo Kim tan-awon. Maski diin mo nga anggulo tan-awon, syempre maano ka, matingala ka gidya. Una bes kay tidibla nakabunggo ang ila sining salakyan ining Suzuki Carry nga ginasakyan nila. So do halos ganito kalakupi gito gani sa passenger seat or sa passenger side. Subot ang balon ti dako gid nga impact. So pagkabunggo ang imong salakyan, kabalo ka nga may pilas ang upod mo, tugas ang pagkabunggo, idalagan mo pagidya. No? Padalaganon mo pa, indiway mo pa gindala sa hospital, gindalagan mo pa pakadto sa hinigaran. So dila pa lang, di syempre foul na. Why mo siya tuod gintiro, no? Why mo siya ginbuno? Pero ang isa katawo nga may pilas nga talabangan ang iyang kabuhi, instead of bringing him to the hospital, gindala mo siya sa hinigaran. Oh. Hindi man ikaw ang nangamot, hindi man ikaw ang nangin kabangdanan to sa mga kapilasan niya, pero nakitaan mo eh. So meaning, may responsibility kagid sina, no? Bombo Kim, sa mga kabombo naton. So, amo na ang natabo. Sa kun nga may intention eh. Sa kun nga man nga murder. Kaya kung wala siya intention, abit it could be nga frustrated, no? Murder or ano na, or homicide or nano dira. Ti iniya may intention kay may ara ka bala nga may ara ka pa nga option, no? May dapat dalon mo gid siya sa hospital. Although ay taya kahibalo kung ano man gid ni in mind ni Kanoy nga ni, kung balati may kasi siya lang na makasabat sina eh. Kumbala may ara na sila yung daan nga ano na nga ni pagtawag sa Bombo Kim ining daan nga hiligot anon bla. Sila nga duha. Kung may ara na sila yung hindi pa nga disgustuhanay sa isa kag isa. No? Kung may pagdisgustuhanay sila sa isa kag isa nga gainaway sila kay ti mag-abyanize lang nga duha. Kay in fact gina-recognize kag kilala sang pamilya, no? Kilala sang pamilya ni Police Corporal Madelo, Nestor Madelo, ining si Kanoy nga ni. Kay ti prior sang crime, that was Saturday, sang nagkanto pagani sila sa balay, sang balay nanday Police Corporal Madelo, bla, dito sa may syudad sang Bago, tapos naman mulang sila, balik sa Bacolod, tinabuguan to ditong slakyan. Although gina-establish pa una kun bala, sakay man gid sa lakyan sa ni Kanoy ining si Police Corporal but pagwa sang autopsy report nakitaan nga hindi man niya tugas ang pagbuno or hindi man niya tugas ang pagluthang ining pilas sang Police Corporal pero tuga ini sang pagkabunggo at yung bunggo mo sa tracking kay ginahambal to hungod nga pagbunggo. So kung tan-awon mo man, kung mag-dig deeper ka sa background sining police, no? Sining police corporal, ti allegedly na dakpan ni siya sa entrapment operation sa sulod sang Philippine National Police Compound sa siyudad sang Bacolod. Extortion. Kay nadakpan siya, nagbaton siya sang 8,000 pesos nga kantidad nagikan sa asawa sang isa iya makabiran ka sa entrapment entrapment operation nga ginconduct sa mga miyembro sang Criminal Investigation and Detection Group. No? Kay ti arestado ni siya ang ining
ang ginambal niya ti pagwao nila arestado ni si Abendan, no? Denny Abendan, isa ni siya call center agent, na-aresto ni siya sa possession of drug paraphernalia. Amo na ang background sina. But instead, sa pag-file sang kaso, si Madelo kag ang duha pa ka mga police officers nagnegosyar sa pamilya para nga buyan, no? I-release ining subject nila sa Operation Abi, no? After that gani, sang naaresto siya, why man siya hatag sa iya sininga statement, no? Siya kag ang duha ni ka mga katapos ang kapulisan nga upod niya na disarmahan because pasakaan sang robbery kag extortion. Sila gidya, no? Sila nga tatlo. But after that, no? Di kung tarawon mo, nag pa ni gani, nag one rank higher pa ni gani si Bombo Kim Liog ko. Why na nigoro? Nag one rank higher pa ni gani si Police Corporal. Kay before, Police Officer 1 siya. No? So, meaning why siya nadutlan? No? Why siya nadutlan sang admin or administrative case man? No? Sa saning natabo. It could be nga, dito pa lang niya. Na hatagan siya sang, ano gani pagtawag na? Nahatagan siya sang sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo sa isa pagid ka chance, no? So, amo ning background sini sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. Sa sining police ni sa kay police officer or Police Corporal Nestor Madelo. Parte, no? So, amo na, para lang may background kita sa aton nga mga kautulan. That was sometime in October of 2015. So, kung tanawon mo, 2022, that was Bombo Kim 7 years ago. So, subong, bagong tuig, 2022, sang Domingo nga adlaw, January 23, nasapuan siya. Nga prior sina, ang upod niya, no? Ang upod niya is, iya man lang gid siya nga amigo man. Ti amigo niya, tungod nga ti kilala sa pamilya, gina-recognize, pag-abyanize lang duha. Ti tapos, no, amo na ang irony sina dira kay nakabunggo ka mo, kita mo migo mo, hindi ka na magsala-sala, kita mo migo mo, ginadugbay dugo na, tapos kinbiyahe mo pa siya, gindala mo pa sa hinigarante, anong imo intensyon? Nadula ka sa paminsaron mo, tito mo rin ginambal ni, ni Kanoy? Nadula ka sa paminsaron mo, hindi amo, that's why hindi balangag, hindi amo, sa aton nga pagtanaw, that's why nga ipasakan siya sa kaso nga murder. Pero ang pabangkot pag idari sa aton nga mga kauturan, siya lang gidni, iya lang gidni, because nga akig siya sa police corporal, akig siya sa amigo niya. Grabe, kung tawon mo, ginplano man, kay paano mo nga, sa sinanga instansya, paminsaron mo na lang yabing, ibunggo mong sakyan. Or it could be, nga basi may mga arguments sila, during that time, kaya nag-inopdanize lang duha, namulang sila nga duha, no? Marigin ang bali, namulang sila nga duha. So it could be man, nga basi dito, na-trigger, na-akig ni si Kanoy, binunggo ya karon ang hungod. Kay kung tarawon mo, ang picture bala Bombo Kim, sang kung tarawon mo, sang sining Suzuki Carry, as in sa passenger side, lang gid siya, gupe kayo, ti grabing impact ni. Pero ang diri sa driver's seat ya,
wala problema. No? Okay gid ja. Why gid ja sang problema? So amo na bala. So that is why no, amo na to give you an update lang gid sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo sining kamatayon or sa pagkasapo patay sakay Police Corporal Nestor Madelo. So, ara na. Tanawabla ho ang pictures ang Kerry suspertek gupi gidya. 'Di ba? So, pero makadalagan pa siya. Ti kabatas pa kay ikaimos na iya nga kita mo ning tinulong dugo sa upod mo, padalagan mo pa imo iya ang salakyan, no? 'Di ba? So, kabatas capacity mo sina. So, at least ano na, ara na sa aton nga mga kauturan kay sa aton iya nga mga kabombo. Pero ang isa pa gidre sa investigation, wala man ginadula sang Hinigaran Municipal Police Station ang mahimo sini. Di ba mo tong background? Kaangtanan sang mga anay kaso ni Police Corporal Nestor Madelo sa natabo no nga krimen. Sa sini it could be no nga amo man ang isa ka anggulo, posible ayhan nga ning si Kanoy lang gidya or amo na gani ang previews niya nga kaso may kaangtanan pa diri. Anyway, sige. Dugangan ta pagid ang aton nga diskusyon sa mga kauturan ta sa mga kabombo ta. Ara na may emergency use authorization na, okay na, suguran na. February 4 ang mga kabataan bala naton nagaedad 5 tubtob 11 ka 5 tubtob 11 ka tuig nga mga kabataan mabakunahan na, no? February 4 sa aton diri sa may syudad sa Bacolod ginahambal mga 3rd to last week pa sang February, no? Pilipinas ya parte ya gali sa vaccination, no? Worldwide kag sa bugos nga isa ara kita sa unahan nga dasig aton vaccination kag in 66 days or let's say in 2 months pwede na naton malabot ang herd immunity. Grabe, no? Sige, inita na ang diskusyonan ta sa aton lang nga pagpanumbalik. Standby! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod Bombo Radio Bacolod. Number 1 Paradyo Bombo. Okay, sige. Pabalik na sa aton iya nga paratuntunan, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So, ang Department of Health nagahambal nga masugod na kita sa aton iya nga vaccination. Kaya mo naman ang ginahulat. No? Ang 5 to 11 years old. Kaya kita kapoy na, no? Mga buhi na tayo nga upod na lang ganiyang COVID, No? Kay kakapoy naman na kayo kung sagi pa kita lockdown or quarantine or limits ang may mga restrictions pa kita bala sa aton nga mga kauturan, no? Kapoy na gid na kayo. So, kung mabakunahan na ning 5 to 11 years old, syempre maabot na sa punto nga amo na nang ginahulat ni DepEd Secretary, kay excited na siya. Ang ginasigilanunan niya na perme ako sa loob maka face-to-face classes. Te syempre, no, kung matigayon na ni, ati maka face-to-face classes na gid man. So, February 4, schedule na ni isang mga kabataan, pero iniya sa National Capital Region kay kagabi, diri iya sa Bombo Radio, we had an interview man sa EOC Executive Director M. Ang. Gambal siya nga diri sa syudad sa Bacolod, although ay panislak balokon, pila mga kabataan, ages 5 to 11 years old gid, pero padayon ang master listing nila. So, hindi pa ni kabalo sa ato niya nga mga kauturan, no, kung, pero hindi siya kitaya sa February 4, no? Hindi kitaya sa February 4. Sa sunod pa kita yan, no? Sa ato niya nga mga kabombo. Siguro, ang ginatanaw diri sa EOC, mga kwan pa, mga 3rd or 4th week sa February. So, mauna sila to anay sa NCR o kung sa National Capital Region. Dito anay sa NCR, no? Kay sa ato niya nga mga kauturan, ginapreprahan naman ini isang syudad sa Bacolod, kay pagkasuguran, again, hambal na naton ang vaccination. Anong reaction nyo sa mga kauturan? Tapos sa mga ginikanan, I'm sure kung ikaw ginikanan nga fully vaccinated ka, mahambal ka mga kabataan mo, gadali ka na ganing babakunahan man sila, kay ginaproteksyonan mo gani lawas mo, iya pa sang imong mga kabataan. Dibla? Amo nang logic, amo nang paminsaron gidya sa mga ginikanan man nga mga fully vaccinated. Syempre, manumdum ka bata mo para safe man, no? It could be sa Western Visayas, mauna lang to aring NCR, sunod diri kay Executive Director M. Ang, no? Tiway mas layo sa rikitan nga kabudlayan, bangod na preparahan naman isang syudad sa Bacolod ang pagpatuman sini, no? Kay madamo man sa mga ginikanan ang ginparehistro na, no? Ang iya nga mga kabataan, ukon ang sa mga nag-edad 5 to 11 years old. Again, I'm sure sa mga fully vaccinated nga mga ginikanan, ginpasulod yung gidman niya sa master list, no? Ang inyo iya nga mga kabataan. Although hindi pa ni kompleto ang master list nila, pero at least so sa mga ginikanan dira pwede tagid dya iparehistro ang aton iya nga mga kabataan, no? Kay sa NCR, again, ang announcement sa Department of Health kag Interagency Task Force nga sugura na sa February 4, no? Dito iya sa National Capital Region. So ang ang desisyon sa kay tiway manipilitay ang vaccination sa aton, ang desisyon iya giniya sang mga ginikanan, no? Kay under pa ni sa inyo ang inyo iya nga mga kabataan, mga minor de edad.
Sa aton yung mga kabombo, don't you know nga ang Pilipinas ikatatlo sa vaccination, no? Sa vaccination rollout, sa vaccination administration among 10 Asian or ASEAN countries. Grabe, no? And 11th out of 47 countries sa Asia, ika-11 ta. Sa nagadasig lang vaccination, ika-18 out of 205 countries worldwide. Nga mayala na kita sang total nga 123 million, balikan tang Patrol Bombo Kim, 866,249 vaccine doses nga na-administer, meaning natublok. Mga nakapabakuna na ni. Ang ini nga data, pinaka-latest as of yesterday lang gid ni, January 25, 2022. Ang Pilipinas ranks 4th, ika-4 among ASEAN countries in terms of 7-day average daily rate of 588,573 doses nga na-administer in fairness sa Pilipinas. No? Mayara sang 65,473 or 65,474,154 ka mga Filipinos nakabato ni sang ila sa ining first dose, while 57,514,283 Filipinos have been fully vaccinated. So may 6,492,313 ang nakapa-booster doses. So meaning may 4.1 million na vaccine doses in the past 7 days. Nga kung tanawon mo, ang Pilipinas is set to fully vaccinate 70% of its total population sa sulod sang duhak bulan or 66 days to be exact. Kaya kung tanawon mo ang fully vaccinated, mga 57 million na. Pero ang may mga naka-first dose, 65. Pilang populasyon naton sa Pilipinas, sobra kita 100,000. So, sobra na kita yakatunga. In fairness, ha? Kahit kung dire gani, pagkapasiyan mo sa Bacolod, herd immunity na ang Bacolod. Di blang Iloilo, sa Western Visayas. Chutay dalanggid, no? Di kung herd immunity na kita, pabakuna na ta. Para di blang balik ang pangabuhi na lang yung COVID ko po. Da kayo manotice nyo subong. Damo to ang kaso ta. Pero kung manotice ninyo, madamo aton nga kaso, pero ang hospitalization rate no buman, hindi amo na kalala, kay vaccinated ka na mo. Notice nyo bala? Kung magtulo trangkaso ka gani, sa una dugaloko, kagin magtrangkaso ka, subong ito do okay naman na. Kaya tinabakunahan ka. No? Balikan nato ng patrol, si Bombo Grace Tin Lobaton sa dugang pa nga mga balita. Madulong sa aton sa bungaga. Bombo Grace, please go ahead. Bomboan, 265,000 pesos ang nakuha nga balor no sang shabu sa ginpatigay nga drug bypass operation sa Banwa sang Binalbagan, espesyalmente sa Barangay Payaw. Kag Bomboan ang residente man sang Barangay Payaw ining suspetsado o kung subject person sa drug bypass operation nga si Ares Teruel, nagaedad sa 47, kag ining operation mabuan ang gin-updan man sang PNP DEG Special Operation Unit 6, no? Paupod ang Binalbagan Municipal Police Station, nakuha sa suspect mabuan ang 14 tanan ka mga plastic sachets of suspected shabu, kag may kabugaton nga 39 grams, no? 265,200 pesos tanan mamuan ang nakuha sa sini nga suspect sa drug bypass operation. So subong mamuan ara na no sa kusudiya sang Binalbagan Municipal Police Station ang ini nga suspect no pagpasakaan sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165.
Pila naman na Bombo Grace? 200... Pila? 65,000 naman. Yes. Fresh pa man kadi sa panghuna-una. Tatong 20 milyones kaya na-intercept sa, sa Bredco. Perte. Yes. So, ang illegal nga droga, ara gijagyapon, ga-circulate gijagyapon, ga tinabok-tabok gijagyapon. Pero at least in fairness, aktibo man ang aton nga mga kapulisan sa pangdakop, debla? Yes, mabuan, gabuligay ang pila ka mga units kag mga municipal police stations o city police stations sa pagdakop sini mabuan labi na gid sa mga subject person na ginakabig nga high value individual. So kudos sa atong mga kapulisan, especially 20 million more or less bamuan ang nakuha sa naligad nga adlaw, dako na nga pilas o kun pagkapiang mamuan sa aton sini nga mga utod nga naga-engage sa illegal nga droga. Kay ang 20 million nga nasus grabe ayhan nga sirkulasyon sang illegal nga droga na dito sa Dres Bacolod ko na natigayon nga ma-distribute, pero in fairness, at least na-intercept siya, so kabay pa nga sige-sige. Kaya ginatanaw ganin natin sa Bombo Grace, it could be nga daw naanad naman lang sila, It could be nga hindi lang to ya first time, It could be nga may mga before nakalusot, bala? At dito sa way naman lang sa ilaya, baka mabutang lang to nila sa compartment to sang ilang auto, sang ila to nga salakyan. Yes, Bomboan. Kag salamat na lang sila nga dakpan sa Bomboan. Kay kung sige-sige ni ang pag-operate, dako gid ang posibilidad na sa pila ka adlaw Bomboan, mag-untay naman mga tiils. Oo, amo na gani, in fairness, sa mga kapulisan naton, sige-sigihon tarang ni kay parang amo ni ginambal tabla ang mga tiningi-tingi pero kung mga dinalagko ni nga mga operation nga amo ning piangon mo kundi do nabalang to ka worth it man nga kay kun diri ka lang sa dalom nga tag-gatos libo-libo lang na iya nga mga legal nga droga ati kun ang ga-supply nga mga minilyon ara gyapon ti why na pero kun diri daya sa mga dinalagko at least pareho ni Blaho makon mo 20 million di dako nga pagkapiang hindi ang ining naga-transport ni kundi di nakasulit kiti ara na sa espresuhan mo. Yes, Bomboan, kag kung mapatian sa mga balita, especially sa mga katawhan bala Bomboan nga naga-engage sa mga illegal or example sa illegal nga droga kay Bomboan sila ya mismo daan man ni daan update man sa mga balita di sa watian nila nga dako gid ang remalaso sa ila sing operation jo matahap na Bomboan taga pugdo danay ang ila sini nga mga transactions. Okay, sige. So, Bombo Grace, before ka mag-extra, i-clarify ko, ining ining 68 anyos nga naglumpat nag-suicide sa regional hospital sang tinalikdan pagid nga adlaw. Ang iya pamilya, kundi single siya, pero ang iya nga mga utod, Bombo Grace, ato yes luwas ang pungsod, no? Yes, Bomboan. Nagkadto kami gahapon, sa Mamangis team, mismo sa iya sini nga puloy-an sa barangay Estefania, syudad sa Bacolod. Kag we found out Bomboan nga ining biktima nagaisahan nun lang sa iya nga puloy-an. Kag wala sing upod. Do sanay naman ang gani siya Bombo Grace nga isa lang siya. Pero it could be basi may mga struggle siya. Kahit syempre isa ka lang mo, Sa 68 anyos ka na. So, ang ginatanaw, dira nga posible nasupot kag naglaresulta nga ang mental health, hindi na amo. So, isa lang siya sa balaya, ang mga utod niya sa luwasang pungsod. Yes, Bomboan. Sa luwasang pungsod, ang iya sining pamilya, laon man siya Bomboan, kag according sa mga residents dito, malapit sa area Bomboan, siya lang ni isa, wala man kami may information. So, amo to Bomboan, nga nag-refuse to enter na lang kami kay wala man tao sila panimalay. So at least ni gani siguro kabalo naman to Bombo Grace ang iyang pamilya. Yes, Bomboan. Kabalo na. Okay, sige Bombo Grace, salamat gid. Yes, Bomboan, live ka diri sa Lagoon, sa provincial capital, ini si Bombo Grace Pinlabaton, nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Okay, sige, salamat sa kay Bombo Grace Lubaton. So, amo na sa mga kauturan naton, ining sa gina-eksperyensya naton sa COVID,
kumbaga pabakuron tagidya, kaugalingon ta, physically, emotionally, spiritually, kay kabudlay kayo, no? Inablang apektado ka, apektuhan ka, panghuna-huna mo, panumdumon tayo nga ma-survive tanitanan. Kay subong, ang depression, pertigid, no? May pamangkot diri. Damo na nakapavaccine, bomboan, pero nga ahugot pa sa gihapon, may RT-PCR pa gihapon nga gina-require. Subong ya, sir, ya, no, kinanglanon sang negative RT-PCR. Actually, kung sa Western, ginaamat-amat na halugan kung manotice mo, Sir Marcelino, siguro halin ka sa Manila or gina-presume ko na assume ko halin ka sa Cebu or Manila. Kaya supposedly, ang Bacolod, maski halin ka sa Manila, ginaayo niya ini sa probinsya, tanawon taning mangin sabat, kaya until now, si Governor Y. Pamanika Sabat, kay tungod gani baluan naman tanan, no, nga positibo man ang aton iya nga gobernador sa probinsya. So kung mag-okay na siya sa mando iya sa ginahingyo, no, sang syudad sa Bacolod, nga maski wala na sang negative RT-PCR test, i-allow na ang mga Bacolod no naman yung makasulod riya sa aton. Kaya mo na gani, mabot naman ang gidya si Tiyempo nga mga buhi kita sa aton iya nga mga kauturan upod ining COVID nga ni. Iti kung mga fully vaccinated na kita sa bugos nga pungsod Pilipinas in 2 months time, ara naman, no? Herd immunity na kita. Yari na ang aton iya nga mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Maayong aga sa liwat Bomboan. Welcome gid kag maayong aga sa imo Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental, una tiginapreparahan naman ini sang syudad sang Bacolod, no, ang vaccination sa nagaedad 5 tubtob 11 ka tuig, no, nga mga kabataan kay suno diri sa kay executive Executive Director sang Emergency Operations Center ang sunod sa iyati kundi ang national yan ibaluan ta Bombo Lindsay masugod na February 4. Pero driya sa aton sa Western Visayas sa hambal sa amon diri sa syudad sa Bacolod nga it could be sa 3rd or last week sang February, although naga-master listing naman damo naman nga mga kabataan sa master listing ang nakaparehistro, no, driya sa amon sa may syudad sang Bacolod. Kagasubong man sa rugang panamon rin nga balita, nagdangat sa 94 ang mga medical frontliners nagikan sa mga government-run hospitals diriya sa amon sa probinsya sa Negros Occidental nga nagpositibo sa COVID-19. Kay sunod diri gani kay Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz, may mga pinakamadamo gid nga infected amo ni ang Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital sa syudad sang Silay, kung sa diin 86 ka mga medical frontliner ang apektado. Kag subong man sa dugang panamon diri nga balita, ang update, no, sa pagpatay sa kay Police Corporal Nestor Madelo, ginpasaka na sang Hinigaran Municipal Police Station kay Constantino Canoy alias JR ang kaso nga murder sa kamatayon ni Police Corporal Nestor Madelo. Sa ulihing nga investigasyon, sa pinaka-latest nga investigasyon, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, nagwa sa resulta sang post-mortem examination nga hindi tugas ang armas, luthang ang pila sang biktima, kundi tuga lang gidya sang glass instrument kag trauma nagikan sa head injury ang gintunaan sang kamatayon sini. Pero dire, apisar nga amo ini, di man sa gunshot wound, pero ang natabo abe pagtapos bunggo to sa kung saan nagasalakyan sakay sa salakyan ang ining duha ginaman ni Constantino Canoy. Gindalagan niya pa ya sa banwasang Hinigaran ining si Police Corporal nga way niya gindala sa hospital. So amo nang dako iya nga panamangkutanon subong. Kag wala man ini sa pinaka-latest pagid Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, wala ginadula sang Hinigaran Municipal Police Station ang mahimo kaangtanan sang anay kaso ni Police Corporal Nestor Madelo sa natabo nga krimen. Kay nahibaluan na lakip sadto sa 3 ka mga kapulisan nga ginpasakaan sang kaso nga entrapment operation sang CIDG si Madelo sang siya ang may ranggo palang nga PO1
na entrapment kay may ara to may isa ka call center agent may kaso siya kang tanan sa illegal nga droga. So instead filean kaso ginariglo ang wife or ang asawa amo ni ang si PO1 Madelo Santo ang nag-ariglo nga hindi pa sa kan kaso basta tagi kami 8,000 pesos. So gin-entrapment operation. Amo na ang background sina Bombolinsi, Bombo Radyo, Western Visayas. So amo ning mga balita namon driya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombolinsi. Aga pogi ka salamat Bomboan, Bombo Radyo Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radyo Rojas. Welcome and good morning Rojas. Welcome and good morning, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sa mga balita namon diri sa probinsya sang Capiz. Ginahulat na lang sa namon diri DILG Capiz ang mangin desisyon diri sang Central Office sang DILG may kantanan ni sa pag-resign bala sang halos tanan nga mga barangay official sang barangay Hibiuan dito sa may Banwa sang Tapas. Kinkonfirmate rin ni Director Jan Isa Sarcon sang amon sa ring DILG nga nabato na nila ang mga resignation letter sining mga barangay official halos tanan na tumalagsaho na ni kuno nga mataboy. Kay bangod gani nagresign ni sila kay ini sila ang nahadlok nga base makasuan kay bangod nga hindi sila magpabakuna. Explicar man diri sa director sa DILG nga wala man sang memorandum pa o kung mando alin sa National Office ngati tanan nga mga barangay official ang kasuhan sa subong kung hindi magpabakuna pero ginalantaw nga posible sa ulihi nga mafailan sila administratibo kaso administratibo sa tion nga hindi sila magpabakuna kay bangod gani wala sila nagasuporta pinagi sa wala nila pagpabakuna sa sining programa o kung sining vaccination drive sa gobyerno pangontra naton sa COVID-19. Sa iban pa namon diri nga mga balita nagagawa sa resulta sa investigation kag autopsy nga may aras ang blood clot kag pagkalumos ang ining nagresulta sa kamatayon sining 20 anyoso nga sakristan dito sa may barangay Hawon sa may Banwa sang Panay kag ginapreparar naman sa mundering kapulisan sa Panay ang pag-file sang kaso sa sining ginatudlo nga mga persona nga may aras ang kailabtanan sa sining pagpangastigo sini sa 20 anyos nga sakristan. Sa iban pa namon nga balita diriti kagapon ginaprubahan ang budget sa amon sining RMPH sa ginpatagayan nga committee hearing pero kadamo sa mga nagkalainabo pila ka mga palamangkotanon kay man kontrobersyal ining RMPH mo pagabot sa sanggunian palalawigan kay nagliligad to pila man ka mga hearing o meeting nga ginpatawagin sila nga wala sila maka-attend Bombo Radio Western Visayas. Samtang may aras ang magkahagugma diri nga nagpautwas sang ila sa nga ginabatsyag sa sulod sang isa ka CR o comfort room sa merkado sang Pontevedra didto sila naghimo sang milagro sa sulod sa CR sang lalaki. Natingala to si Manong Junior balang nagabantay sa nga CR nga man nag-apas to yang babayi man kay lain man niya ang pertahan ang CR sang babayi tido kadugay magwa kag sanggin siding niya to sa bintana baw nagahimo nagali sang milagro amo to nga ginano niya tawag niya ining babayi nga upod niya dira sa merkado nga amo tong nagtuktok no kag gati ginpagwa ang ining ginapahayag duha ka mga minor de edad nga nakita niya dito, ginbuksan niya, laging kuha niya tong lapat sa ining sa buho, balas ang ginabutangan dornab, kundi wala dornab, gintabon-tabunan nila sang panapton, pagkuha to ni nanay, bibing sang panapton, kita niya gito, ang babaye, wala na sang panapot sa idalom, ang lalaki, wala man, kag nagahimo, gid sang hindi amo, mo to ginpagawa niya, guwa ka mo da, kay do sobra pa sa shooting ang ginahimo niyo, diri sa sulod sang CR. Kaya mo to, ginpinamangkot ang babaye, ngati sa pagpati ni nanay, 14 anyos, ang edad, kag ang lalaki, 17 anyos. Nga wala man nagasabat, ang ining mga minor de edad nga naaktuhan dito, nga nagapakighilawa sa sulod sang CR, sang Pontevedra Public Market. Amo na so far mga balita, namon dire, balik dira sa imo, Bombo Lindsay.
Mugi nga sa Bombo Radyo Rojas, sa ilo kita sa Bombo Radyo Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Bolensi, no? Ang mga nagapona man namon diri nga mga balita sa banwasang Kalibo, no? Kagabilog nga probinsya sang Aklan, may kantanan to sa Kwanbla, no? Ang amon to nga turista sa amon nga may isla sang Boracay, padayon nga daw naganubo, no? Based ina ang amon bala nga tourist arrival, based ina, no? Sakay Malay Tourism Officer Sir Felix de los Santos nga maskin may mga nagalabutan nga mga turista pero daw kung sila nga pag-usisa way back sang mga nagdigad mga binulan sang 2021 masyado na no nga manaba kumpara sa muto nga mga bulan bla no kapinggid bulan sang Disyembre. Umpisa nga uman naging require ang RT-PCR test result ang negative no sa mga non-aklanon nga mga turista. Nag-average lang sila no sa 300 to 400 nga mga turista kada adlaw ang nagatabok sa amon nga may isla sa Boracay compared ina sa 4,000 to 6,000 per day sang nangligad nga bulan. Tibangon sini no uman nga napiktuhan ang mga accommodation establishment kag mga tourism enterprises kama naman ang iban nga mga trabahador bangod may mga yara naman nga mga pagsirado temporaryo no sang pipila nila ka mga ginatrabahuhan kag gamay nga mga negosyo dito sa amon nga may isla sang Boracay. Di magluwas ini ginugang pa ni Sir Felix de los Santos nga apektado man ang operasyon sang mga water sports activities bangod nga 30 to 50% lamang no ang ginapasugtan nga capacity sa idalom sang sinulundan sa alert level 3. Kag sa mundugang pagidiri nga mga balita te pag-abot naman to sa Ukraine bla no na interview naton ang aton to nga Bombo International Correspondent kay Ma'am Shirley Santos Eldes no tumandok ini sang Antique kag suno sa iya nga pisar nga nagposte sang masubra sa 100,000 no 100,000 ka mga soldado ang Russia sa ilang border wala pa sang may kun ano to nga kinagamo ang nagaluntad sa ina nga nasyon apang anytime haom no sila in kaso nga makaangkon sang grabing atensyon sa tunga sang duha ka nasyon anytime haom ang aton to nga mga kababayan ang aton to nga mga kapwa Pilipino kag ginapayag sa aton nga Bombo International Correspondent nga nag-umpisa ang tensyon matapos nga matulupangdan sang Russia nga plano sang gobyerno na sang Ukraine nga makipag-alyansa sa North Atlantic Treaty Organization or NATO NATO forces kag dagong 2014 ginapayag nga sunod sila nga nakangkon sang una nga gera ang duha ka nasyon ini matapos nga sakupon sang Russia ang isla no sang Crimea. So muna no anytime nagakuan sila to nagapalamatsyag kay basi kun ano naman ang magkananabo dito sa nasabitan nga lugar. Kag sa dugang namon diri nga mga balita no ginakondena sa subong sang grupo man sang kilosang contract crematorium ang nangin operasyon sa ginpatindog tong crematorium facility sa bahin sang Baguio Municipal Cemetery dito sa likod sang ina nga sementeryo besto sa mga tagreklamo no sang presidente sang inang grupo kay Mrs. Sindrana nga ginakasubok nila ang pagpasugot nga mapatuman no ang ina nga operasyon sang crematorium facility sa ilang barangay kay nagapati sila nga may ara nga anomalya nga natabo rason nga madasig nga ginaprubahan ang ina nga construction sang ina nga pasilidad. Enero 12 kat nag-umpisa na nga nagbaton ang sang mga kliyente to ang nasambit nga crematorium. So may mga pagkasubo ang mga pumuluyo malapit sa nga lugar kay para sa ila may halit gid ang ina nga crematorium facility sa ila nga ikaayong lawas. Amo lang ni so far mga nagapuna namon diri nga mga balita sa Banwasang Kalibo no Banwasang Malay kag isla sa Boracay kag bilog nga probinsya sa Aklan. Back to you, Bombolense. Madamo nga salamat Bombo Leonard Bombo Radyo Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita subong nga adlaw makapauli na gid man diri sa Maya Iloilo ang ining bangkay sang Ilongga OFW nga tinasapwan patay dito ya sa may bahin sang Kuwait
bangod sa ginasuprer niya nga balatian kag tina cardiac arrest ang iyaya nga kamataya. Kaga sa bahin man sa probinsya sang Iloilo nagpaandaman diri gin-raise na sining issue sa mga peke bala nga mga RT-PCR test result. Actually wala pa man diri sa amon sa mga na-record nga nagpakita sa peke nga RT-PCR result. Ugaling ginpaandaman na sa provincial government ang ining mga pumuluyo naton nga in kaso gani magsulod diri sila sa may probinsya sang Iloilo dapat yang ang ilang ginapakita nga espas manginang ilang mga RT-PCR test result ang lunsay original hindi dapat yang peke bangod kun mahimo kun sila ang madakpan sila ang pagapasakaan sang kaso. Kagdari man sa may bahin sang Iloilo kay wala iya sa paghulag sa presyo sang pandesal kag manginsang tinapay iniya pagpahayag sang Department of Trade and Industry diriya sa may bahin sang Iloilo. Tibase sa ilang weekly monitoring kag daily monitoring ang ngote sa automatic price control sa mga basic necessities kalakip na iya ang tinapay wala iya sang pagtaas sa presyo. Inibangod nga hindi mahimo mapasakaan ang presyo sa tinapay bangod nga tiyara pa sa idalom sang state of calamity ang probinsya sa diin may ginapatuman nga price control nga magalawig ya tubtob sa Pebrero 18. Kaga diri bala sa may Iloilo or sa Western Visayas kay gin pag-reshuffle ang ining mga kapulisan nga may mga himata iya nga nagapadalagan sa palaabuton nga eleksyon. Pero dali lang gid bala kay do na intriga kuya diri sa mga nadakpan dira nga nagapakighilawas sa sulod sa comfort room sa may merkado ninyo Bomboroni, Bombo Radyo Rojas. Ang makaalarma diri bangod nga ti minor de edad pa lang ini hindi pa gid siguro mapunggan Bomboroni. Amo gani Bombolense no ti sunod diri sa kay nanay mga minor de edad dinhi kag ang isa diri taga Panay ang isa taga Banwa sa Pontevedra kag hindi lang kuno ini una kundi isang nagligat nga bulan sang Enero nahimo naman nila matapos nga ti nagsulod man to pero that time pagsulod nila kuno sa CR dira sa merkado hindi to yasang tinda balang adlaw nga ti hindi yasang damo tawo nga nagasinulod sa CR amo to nga daw wala gid to nagdako pero tong nagligad ni adlaw ni nga iniya tinda gid mo so ti basta tinda nga daan sa merkado sang Pontevedra guwa pa sulod lang ang tawo nga nagagamit malas sang comfort room amo to nga ti natingala tong bantay na ulihi siya mo nga ti may nagsulod to nga bagihaw kag way na ya makagawa at mo to nagali ang ginhimo nila dito ay sagin pagguwa ang babayi to nga ginaugubayan sang babayi to nga si Nanay Bibi nga muning nagabantay man to kag nagatrabaho dira sa munisipyo nga na-assign dira sa merkado, gin pinamangkot niya man ning babayi, may dala pa gani nga module. Ang ining babayi ni nga sunod siya, matahom ning bata ni nga babayi ni nga ti nagadinuko lang siguro tinahuya man sa kay damo-damo na sang tawo sa guwa, wala man siya nagasabati sa uli ito, gin papuli na lang sila nga duwa, Bombolense. Abilidadan, basta gani init ya sang lawas, ang iba niya kabudlay, ginaya nila ponggan. Why pili bisan na diin na lang basta nga makapautwas na lang ya Bombo Leonard. Amo na gani Bombo Linsing mudlay da no. Subong ang kwan pa masakit-sakit kay mga kabataan pa kung kisa nga na-involve sa muna nga mga supposed to be di dapat no kay masyado pa sila ka tuman ka bata. Ang motogani siling kagina man ni Bombo Roni dira sa may part sang Marojas may dala pa nga module ang babayi no so kung kana naton nagatuon pagid no budlay da masayran sang ilang ginikanan nga muna galing ginapanghimo nila no dapat ang ila lang gid nga mindset subong pagtuon lang gid anay Bombolense kay ang inang init lawas may tama gina nga panahon kag may tama nga lugar, hindi nga sa CR, Bombolense. Amoged, I'm sure tinahuya na ini nga ang duha ka mga minor de edad sa ilaya nga ginhimo ti dapat nga giyahan sa mga ginikanan
ang ilaman niya nga mga kabataan, di ba labomboan? Correct, Bombolin. Importante gid gyapon ang mga kabataan, no? Important ang mga ginikanan gid giyahan ng mga kabataan, especially minor de edad, makon mo ya minor de edad ga-engage na sa mga amusina. Subong nga ni wala na ya face to face classes, pero tiga kita ay gyapon kay di ba dapat kun minor ka, ang ginikanan mo na makuha sa mga module nga na ti paano nga amos naman, no? Bombolin si Iba niya ti ginapanugutan na lang sa mga eskwelahan nga ihatag ang module sa mga estudyante nila o kung sa sining mga kabataan. Sige, alang-alang na gid ang akong nga tiyempo, hindi ko na pagbalik sa inyo. Madamo, gid. Salamat. Salamat, Gid. Bombo Radio Western Visayas. Suway na kita yung mga kabira-manibidin nga tiyempo. Standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Mangikaupod ninyo si Bombo Mary, Divine Grace Quelio, kag Bombo France, Andro Burgos. Sa gihapon. Ako ang inyo alagad, Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall. Number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpapakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala,
ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga revitalize ang isa ka persona. Masabi ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kun maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kun ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandong para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan.
Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 2 minutos ang nakaligad sa takna ng 6 sa aga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition sang DYWB Bombo Radio Bacolod adlaw sang Miyerkules, Enero 26, 2022. Kagkaron sa ato nga mga pangulong dinalan sa mga nagapanguna nga balita lokal, mas sobray sa kamilyon ka pesos nga balor sang ginapatihan shabu na kumpiskar sa bypass operation sa syudad sang San Carlos. Duwa ka mga lalaki nga nakuhaan sang 3 ka kilo nga shabu sa Bread Coporta na paidalom na sa inquest proceedings. PDEA Region 6 nagapati nga kabahin pa sang dalag nga confiscation sa Metro Manila ang 20 milyon ka pesos nga shabu sa Roro vessel. Abyan ni Police Corporal Nestor Madelo, ginkasuhan na sang murder angod sa kamatayon sang pulis. Tag-iya sang karinderya sa syudad sang San Carlos ginpatay sa sunod mismo sang iya nga kalan-an. Mayor Isko Moreno magahatag sang prioridad sa pandemic response agud nga maproteksyonan ang kabuhi sang tawo. Sa mga nagapanguna nga balita nasyonal, Comelec kampante nga magatambong ang tanan nga presidential bets sa mga debate nga gina-organize sa sang poll body. Presidential aspirant Bongbong Marcos liwat nga magbueltada sa mga nagabalik-balik nga ginapatuman sang iya amay nga martial law. Philippine National Police nagpadigayon sang seremonya agud dumdumo ng kamatayon sang 44 ka mga miyembro sang SAF kahapon. Sa nagapanguna nga balita international, British Prime Minister Boris Johnson nagpanawagan sa European allies nga ihanda ang silot batok sa Russia kung sakupon sini ang Ukraine. Balita sa negosyo, Dole, magkapatigay naman sa inspection sa mga kompanya nga may foreign workers. Balita sa inampang WBC World Featherweight Ladies and gentlemen, Champion after 12 tayo, ginpanggid sang coach kay 8th Division World Champion Manny Pacquiao. Balita sa entertainment, Sanya Lopez, may mga advice kay Miss Universe Philippines Rabea Mateo. Kag sa balitang espesyal, fiction writer sa United Kingdom naga-sideline na bilang manugapila sa mga manggaranon nga wala sang tiyempo magpila sa ilang nga transaction. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 5 minutos lang nakaligad sa takna ng Zaga. Ang amo nga pag-abi-abi sa inyo din man ka mga bahin sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental nga nakatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa lilisuan sang inyo mga radyo kag subong man sa mga nagapamati kag nagkatanaw worldwide paagi sa Facebook Live, sa Facebook fanpage kag sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Kag karon sa mga detalye na sang mga balita kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho. Sa mga detalye na sa nagapanguna nga balita lokal, 1,088,000 nga balor sang illegal nga droga ang nakumpiskar sa bypass operation ng ginpatigayon sang Regional Police Drug Enforcement Unit 6 kag San Carlos City Police Station sa Sitio Tulang, Barangay Rizal, San Carlos City, Negros Occidental. Sa impormasyon
impormasyon nga nakuha sa Bombo Radyo ginkilala ang sospetsado kay Cesar Pasigay, 47 anyos, kag residente sa nasabit nga lugar. Si Pasigay ang ginakabig nga isa ka high-value individual kag top 8 drug personality sa syudad sang San Carlos. Nakuha siya pag ginakop ang 13 ka mga sachet sa suspected shabu nga may kabugaton nga 160 gramos. Sa karon ginausi sa pasang kapulisan kundi nagikan ang illegal nga droga. Si Pasigay ang nakahunong nasa San Carlos City Police Station kada tanan nga pasakan sa kaso nga paglapas Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Na-file sa Prosecutor's Office ang kaso batok sa duwa ka mga suspitsadong sa pagpasulod sang balora 20.4 million pesos nga illegal nga droga nga nakumpiskar sa Lunes sa Roro vessel nga nagdungka sa Bredco Port. O kung suno kay Philippine Drug Enforcement Agency o kung PDEA Region 6 Director Alex Tablate. Ang kaso ginatutukan sa PDEA bangod hindi simple nga player sa illegal nga droga ang nadakpan. Ginatinguan man sa ahensya nga matumod ang ginakuan sa mga suspitsado sa illegal nga droga. Nasuno sa PDEA Director, hindi basta-basta nga personalidad labi na nga makasarang maghatag sang tuman kadako nga supply sang shabu. Madumduman nga nadakop sa Day Aslani de Sumangco pa Usman, residente sang Lopez Sainz Street, Barangay 31, Syudad sa Bacolod. Kag Jalani Muhammad Ambulo, residente sang Villa Angela Subdivision, Barangay Villamonte, Syudad sa Bacolod. Ang 3 ka kilos ng shabu nga nagabalor sang 20.4 million pesos. Ining natukiban matapos nga napanimahuan sang K9 dogs sang Philippine Coast Guard o PCG Station Negros Occidental. Kag PDEA Bacolod ang shabu nga nakatago sa compartment sang puti nga Toyota Corolla Altis. Pasaling naman sining nga pasanyugon pag isang PDEA. PNP kagiban pang operating unit sa mga operasyon batok sa illegal nga droga sa Western Visayas. Ilabi na sa mga airports kag seaports. Aminado naman ini nga may kabudlayan ang pagdakop bangod tuman kadamo sang isla sa Pilipinas. Dako man ang papel sang mga K9 dogs sa mga operasyon na labi na ang mga ini ang nagabulig sa pag-recover sa mga dalagko nga kontra o kung kontrabando kakay sa natabo sang Lunes. Patag ni Tablate nga parehas nagpungko ang ido sang PCG kag PDEA nga nagapatimaan nga may nasimutan ang mga ini nga illegal nga droga. Kahapon sang aga, nakumpirmar sa mga ining shabu ang mga na-recover gikan sa duwa ka Muslims. Ang duwa ka suspitsadong lunsay nakahunong na sa Bureau of Jail Management and Penology o BJMP. Ang ginfile nga kaso ang ginalikipan sa Section 26 o kung conspiracy in relation to Section 5, transportation kag Section 11 nga posisyon sang Republic Act 9165 o kung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2020 o kung 2002. Tingnan natin kung ano yung mga developing updates natin dito. Basta on our part, nakapag-file na tayo ng kaso. As per information, file natin yung Section 26 in relation to Section 5 and then yung Section 11. It's up to the fiscal na to appreciate kung ano yung talagang papafile niya. Nabatian ang pahayag ni PDEA Region 6 Director Alex Tablate. Ginalantaw sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Region 6 ang nakuha nga 3 ka kilo sang shabu sa 2 ka persona sa sulod sang roll-on roll-off o Conoro vessel sa Bredco Port sang Lunes. Ang kaupod sa mga dalago ang mga nakumpiskar sa Luzon. Sulod kay PDEA Region 6 Director Alex Tablate, madamo sa mga nakumpiskar nga illegal nga droga sang tinalikdan nga tuig gikan sa National Capital Region o NCR kalakip na sa mga areas sa Central Luzon, Zambales kag Cavite nga nagdangat sa kapin 1.6 tons nga shabu nga nagabalor sa masobra 11 billion pesos. Nagapati si Tablate nga mga na-recover gikan kanday Asalani di Sumangkop Usman, residente sa Lopez Sainz Street, Barangay 31, Bacolod City, kag Jalani Muhammad Ambulo, residente sa Villa Angela Subdivision, Barangay Villamonte, Bacolod City. Ang wala lang nadala sa nakumpiskar bangod parehas gid ang packaging green nga Chinese tea bag. Kasubong man sini ang mga na-recover sa nakaligad nga balor 1.5 kilograms sa shabu sa San Carlos City. So kay Tablate, dako nga butangan na kumpiskar ang illegal nga droga kag sa karon ni saman sa ginakabig mainit nga lugar sa investigasyon ang Islamic Center sa Barangay 31, Bacolod City kung sarin nakada sa isa ka sospetsado. Ginalantaw nga mahimo sa nasabit nga lugar igadagdag ang shabu. Pangula naman ginadula sa PDEA ang posibilidad ng illegal nga droga ang igapan nagtagman sa mga cohorts sa mga kalapit nga syudad kag banwa sa Negros Occidental. Ginpasalig naman ni Tablate nga wala nila ginatumod nga may kahantaran ng mga Muslim community sa pagpasulod sa illegal nga droga kag ginalantaw sa mga ini nga natabuan lang nga Muslim ang mga sospetsado. May period last year na naka-recover yung mga PDEA at yung PNP and other law enforcement agencies ng around 1.6 tons ng shabu. That's amounting to around 11 plus billion pesos. Sa assessment natin kung naipasok dito, posibleng kaparte din ito ng mga sigurong hindi na-recover considering na yung packaging nito ay more or less the same din doon sa mga na-recover sa Luzon area. Chinese tea bags.
Si PDEA Region 6 Director Alex Tablate. Kaso nga murder ang ginatubang sang force multiplier sa Barangay Granada nga si Constantino Canoy alias JR angot sa kamatayan ni Police Corporal Nestor Madelo. Sa uling nga investigasyon, nagwa sa resulta ng post-mortem examination nga di tugas ang armas lutang. Ang pila sang biktima kundi tugas ang glass instrument kag trauma. Nagikan sa head injury ang gitunaan sa kamatayon siniya. Apisara sila kung sinangagin pahayag ni Police Captain Ryan Villasario. Hepe sang Hinigaran Municipal Police Station nga ginalantaw sa mga ini nga hungod nga ginbunggo ni Canoy. Ang carry nga iya nga ginadala kung sa diin ang patala nga damage sa salakyan ang yara sa passenger seat. Kung sa diin ginaaligan nakapungko ang pulis. Dugang pangaimbis dalon sa ospital. Gindala pa sang suspitsadong lawas ni Madelo sa Hinigaran kag dito ginhalida. Gani ginalantaw sa mga ini nga hungod nga ang ginhimo nga pagpatay. Sa karona, ginahulat na lang sa mga kapulisan ang resolusyon sa prosecutor kung batunon ang ginfile nila nga kaso o kung ini ang panubuan. Na-increase na ma'am, ang ginahulat lang natin is ang resolution sa prosecutor, wala pa nakita sa aton na investigator. Pero ato na to, ang file natin nga charges is murder, pero wala ta kabalo kung amo tong sundon sang prosecutor or basi magnao. Meaning may intention siya nga ibunggo, hindi natin siya masabi nga accident. Nabati na pahayag ni Police Captain Ryan Villasario, ang hepe sang Hinigaran Municipal Police Station. Wala ginadula sang Hinigaran Municipal Police Station ang mahimukang tanan sang mga anay kaso ni Police Corporal Nestor Madelo sa natabo nga krimen. Nalakip sadto si Madelo sa tatlo ka mga kapulisan nga ginpedalam sa entrapment operations ng Criminal Investigation and Detection Group o kung CIDG sang siya ang may ranggo pala nga Police Officer 1 sa 2016. Ginapayag nga Police Officer 1 o kung si PO1 Madelo sadto ang kaupod sa pagdakop sa pila ka mga drug personality sadtong kaupod Sanday Police Officer 3 Fritz Admer Pigar kag Police Officer 3 Rodney Domingo nga lunsay assigned sa Bacolod Police Station 2. Nahibaluan nga gin-contact nanday Pigar kag Domingo ang asawa sang nadakop may kantanan sa illegal nga droga kag giniang gintanyagan nga maghatag sang 8,000 pesos sa baylo sang pagpagwa sa iya nga bana sa prisuhan. Samtang si Police Officer 1 Madelo naman amo ang ginsugo nga magkuha sang kwarta nga mismo gindahuan sa kasawa. Apang sa ginpamangkot na silikon sa diin ang iya bana gintudlo sa mga pulis kanyera sa BJMP o kon Bureau of Jail Management and Penology. Apang sa iya niya ginkantuan sa pasilidad, wala man nakahulong sa lugar ang iya nga bana. Sa kahadlok ako na ang natabo sa iya bana nakigangot ang babae sa Intelligence Office sang Bacolod City Police Station kag didto ni baluan nga sa detention cell sang BCPO nakahulong ang bana sa likaw pati iban pa nga mga nadakop may kantanan sa illegal nga droga. Bangod sini nagpatigan sang entrapment operation ng CIDG sa tatlo ka mga kapulisan napasaka sa mga ini ang kaso nga robbery, extortion, arbitrary detention kag illegal arrest. Si Madelo ang na-relieve naman sa Bacolod Police Station 2 kag ginbalhin sa Bacolod Police Station 1. Sa piyak ka bahin on duty naman sa Bacolod Police Station 1 si Madelo sa 2016 kung sa diin may 4 pa ka mga priso nga nakapalagyo sa amo nga police station. Bagod sa mga previous cases ginalantaw ni Police Captain Ryan Villasario ang hepes ng Hinigaran Municipal Police Station nga mahimo may pagtraidoranay sa tunga nila ni Madelo kag ni Canoy may kantanan sa kwarta nga nagresulta sa pagpatay sa biktima. Ginalantaw na namon nga anggulo basi ga-awayay man sila or may ga-unsihanay man sa mga amo na may mga kwarta or amo na wala na to na nga mga posible nga mga scenario. That's why nga ginaano natin nga murder. Kay previously amo na ang iya mga case man sang background man sa aton police but amo na ginalantaw naton isa ka anggulo man. Si Police Captain Ryan Villasario ang hepes ng Hinigaran Municipal Police Station. Patay ang tagiyas ng karinderya matapos ginluthang sa sulod mismo sang ilakanan sa public market. Barangay 4 Ciudad sang San Carlos, Martes ang aga. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Lieutenant Roby Aurita, Deputy Chief ng San Carlos City Police Station, nakabaton sila sang tawag pasado alas 11 sang aga nga may nagluntad nga shooting incident sa nasambit nga lugar. Sa pagresponde sa kapulisan, nasapuan na lamang si Wilmar C., 32 anyos, residente sa Barangay 1 sa Ciudad ng San Carlos nga nagahamyangon sa sulod sang ila karinderya kag may dugo sa ulo. Sa investigasyon, yara sa sulod sa kalanaan ng biktima sang nag-abot ang suspitsado nga ginкilala lamang kay alias Alog sakay sa pedicab kag hinali lamang nga ginutang si Sia. Nakangkon inisang igo sa nagkalain-lain nga bahin sang iya lawas nga gintunaan sang iya kamatayon. Sa karon, nagapatigay ng hot pursuit operation sa kapulisan sa suspitsado. Upon verification sa crime scene dito kag nakita na nga nagahapaon ang isa ka tawo nga may dugo no sa iya nga ulo. Pag nahibaluan man nga nateruhan gali ini siya sang suspetsado but unluckily until now ongoing pa ang aton nga hot pursuit.
Nabatian si Police Lieutenant Ruby Aurita, ang Deputy Chief sa San Carlos City Police Station. 16 minutos sa nakaligid sa Taknagalasay sa aga sa iban pang balita lokal. Pilason ang 37 anyos nga lalaki matapos ginluthang sang iya kaingod sa barangay ukon sa sang iya nga kaingod sa barangay Suba, Calatrava, Martes ang aga. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Major Lumyain Hidlidawan, ang officer in charge sa Calatrava Municipal Police Station sang Lunes, may nagluntad nga komosyon sa tunga sa mga kabataan sang biktima nga si Ryan Rubio, 37 anyos, kag Joselito Duga-Duga, 45 anyos. Martes ang aga, samtang nagamaneho sang iya motorsiklo si Robio, hinali na lamang iniya ginlutang ni Duga-Duga sa tubang sang ilang apulian. Nakaago minisang isa ka gunshot wound sa nawala nga kamot. Suno kay Lidawan, improvised shotgun ang gingamit nga armas lutang sang sospetsado. Daan nga hiligutanon ang ginalantaw nga motibo sang krimen. Gilayon nga gindala sa balay bulungan si Robio, samtang nakapalagi naman si Duga-Duga. Sa karon nagapadayon pa ang hot pursuit operation sang kapolisan. Nag-ugato sa mga bata nila. Kaninang umaga, inampangan naman ng suspect. At doon sa tapat ng house nila, sa bahay nila, yun, shotgun. Actually, improvise siguro yun. Hindi pa namin na-recover. Ongoing pa yung maghanap sa suspect. Si Police Major Lumyain Lidawan, ang officer in charge sa Calatrava Municipal Police Station. Wala na sang kabuhi sa nasapuan ng isa ka grade 3 student matapos na kuryente sa Purok Masinadjahon, Barangay Lag-Asan, Syudad sang Bago. Sa impormasyon nga nakuha sa Bombo Radyo, may duha ka mga minor de edad nga nakalabay sa nasambit nga lugar kag nakita na lamang nga nagahamyangon ng 8 ka tuig nga bata kang nagauyat sang duplex wire sang Central Negros Electric Cooperative o Sineco. Santo sa investigasyon sa kapulisan, posible nga nagalakad papauli ang biktima sang ginbutong sini ang sawaya. Bangod wala siya nakahibalo nga isa ini ka live wire. Ang improvised nga linya ang naangot sa balay sang isa ka residente kag ginalantaw nga ini ang napalos. Wala na natabangan ng grade 3 student kag gideklarar nga dead on arrival. Sa karona, ginalantaw pa kung sino ang may salabton kag kung magapasaka sang kaso ang pamilya sang biktima. Kag sa katapusan na nga balita lokal, nangin produktibo ang malipot nga nangin pagbisita ni Philippine National Police o PNP Chief Police General Junardo Carlos sa Police Regional Office o PRO 6 sang Lunes, Enero 24. Suno kay Police Lieutenant Arnel Solis, spokesperson sang PRO 6, naghatag ang mga inis ang arrival honor sa pagbisita sang Chief PNP sa PRO 6 headquarters sa Camp General Martin Teofilo B. Delgado sa siyudad sang Iloilo sa pagpanguna ni Provincial Director Police Brigadier General Flynn Dongbo. Kadungan sa pagbisita sang sa pagpanguna ni Regional Director Police Brigadier General Flynn Dongbo. Kadungan sa pagbisita sang Chief PNP, ginsugilanon man ni Carlos sa mga regional staff sang mga Chief of Police o COPs, city kag provincial directors kag mga commanders sang nagkalain-lain nga mga departamento sa PNP sa bilog nga Western Visayas paagi sa Zoom meeting. Patag sang PNP Chief nga wala nila ginatolerar ang mga kapulisan nga nagahimo sang sala kag madasig man ang pagpanaog sini sang penalidad. Sa piyak nga bahin kung madasig ang pagpapina sa mga nakasala nga mga kapulisan, madasig man ang pag-award sa mga kapulisan nga may accomplishment. Kadungan sa pagbisita sang PNP Chief na patigay maninis ang command conference sa tubang sa administration building kung sa rin lima ka mga police personnel ang ginhatagan sa medalya ng kagalingan. Ang mga nakabaton sang pasidugog ang kilala nga Sunday Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca matapos madilagon nga pag-eradicate sang plantasyon sa marijuana sa Barangay Kudkud, San Carlos City, Negros Occidental sa tung Nobyembre 29, 2021. Police Major Jake Barilla sang ini ang nakasign sa Iligaran Municipal Police Station matapos ang madilagon nga entrapment operations sa tung Hunyo 29, 2021 kung sa rin nadakop si Demostines Fernandez nga nakuhaan sang armas kag napasakaan sang kaso. Ini nagapakita nga ang aton nga Chief PNP gina-recognize dito ang aton mga personnel nga naga-perform sang maayo, no? Kung may mga accomplishment sa ilang mga respective areas of responsibilities, and ang mga ganihang niya hindi man siya magpangduwa-duwa nga i-penalize ito. Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis ang tagpamaba sang Police Regional Office 6. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 20 minutos ang nakaligad sa taknang Lasiza. Bantayan sa pagpanumbalik sang Bombo News and Views Morning Edition. Mga detalye na sa mga nagapangunang balita national, international kagiban pa diri sa gihapon sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! San o
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 22 minutos ang nakaligad sa takna nga nasisaga. Padayon ka ba nga nagapamati? Nagatanaw diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Sa gihapon, kaupod ninyo. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho. Sa dugang pa nga mga balita, duha ka semana at opisyal nga magsugod ang campaign period para sa national elective positions, ginpahayag ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso nga magapadayon ni sa pag-focus sa COVID-19 pandemic agud nga protektahan ang kabuhi sa mga pumuloy ilabi na paagi sa massive kag aggressive vaccination. Inagin pahayag ni Moreno matapos ang blessing sang 7 ka bag nga trucks sa Department of Public Services sang Manila City Government sa Mehan Garden. Suno kay Moreno, apisar sang pagnubo sa infection sang COVID-19 sa syudad, wala sang lugar agud mangin complacent bangod nagapabilin ang pagpamahog sang tuman ka makalalaton nga Omicron variant. Suno sa 47 anyos nga presidential aspirant, wala sang punto sa COVID nga mag-govern kung tanan nagakapatay kag nagamasakit. Sunod diri kinahanglan nga mabatyagan sang tawo nga mayara siya sang gobyerno nga masaligan. Gani list priorities ni ang pagpangampanya sa karon. Sunod kay Moreno, ang iya duty kag mga responsibilidad bilang alkalde, ang iya prioridad bangod nagpromesa ini sa mga pumuli sang Manila nga sila ang iya pagaunahon kun siya magapadalagan bilang Chief Executive. 3 ka tuig na ang nakaligad. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 23 minutos na nakaligad sa takta nga nasaysaga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita nasyonal. Kumpiyansa ang Commission on Elections nga magtambong ang tanan nga presidential bets sa mga debate ang ginsanction sang poll body. Apisaan nga voluntary lamang ang pagpartisipar dire. Suno kay Comelec spokesperson James Jimenez, kampante sila nga tanan nga kandidato ang magatambong abisan nga hindi sa mga ini maobligar ang mga aspirants nga magpakigbahin. Sunod sa iya, voluntary ini kag panugutan na lamang nila ang bakante nga pulungkuan kun podium ang magahambal. Ginhadugang man sini nga ang bakante nga pulungkuan kun podium amo na ang mensahe nga kinahanglan sang publiko. Plano sang Comelec nga magpatigan sa isa ka public debate kada bulan para sa presidential ukon vice presidential candidates humalin Pebrero tubtob Abril. Nagapati si Presidential Aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga kung mayaras ang sala si Anay Presidente Ferdinand Marcos bilang Anay Pinuno. Ining nagpasalig sa mga sala nga tao. Sa insaka interview, ginpamangkot si Marcos kung ano siya sa iya panulukan ang butang nga sala nga nanghimo sang iamay kagining iya nangin sabat. Sunod riya, iya ginsaligan ng tao nga wala niya dapat ginsaligan kagini ang nagtiraidor sa iya. Apang sunod riya, batas ang ginsang iya amay nga magsalig sa mga tao nga sang 1986. Iya na ibaluan nga hindi sinigali matuod-tuod nga biyana. Gani kung siya ang magdaog, magahalong gid niya. Aminado si Marcos nga luyag sining nga sundo ng leadership style sang iya tatay, bangod idolo niya iniya. Sunod sa iya, hindi na ini katingalahan bangod hindi lamang dominanteng iamay sa politika sa Pilipinas, kundi sila man nga kabuhi.
Ang kaginadayaw sini ang anay presidente bangod nakitaan sini ang iya trabaho. Ang style sini sa pagtrabaho nga tuman katadlong, madalom ini manumdum kag may tagipuson para sa mga tawo kag hindi ang iya nakuha diri. Kag ini ang iya nakuha diri. Gindumduman sini ang iya personal nga relasyon sa amay nga tuman kabuot kag tanan sini nga oportunidad sa kabuhing nga nakuha bangod diri kag sa iya Iloy. Nagnubo ang COVID-19 reproduction number sa National Capital Region sa 0.71 suno kay Octa Research Fellow Dr. Guido David. Ang reproduction rate among numero sang kada persona nga nagaka-infect sang isa ka kaso. Ang reproduction number nga manubo sa isa ang nagapakita nga ang transmission sang virus ang naghinay. Sa isa ka tweet, ginpahayag ni David nga ang bago ang COVID-19 infection sa NCR posible magdangat sa mas manubo nga 500 sa Pebrero 14. Una na ginpahayag ni David nga ang reproduction number sa NCR ang nagdubo sa 0.91 kaysa ini ka kompirmasyon sa downtrend ini lamang sa mga bagong kaso sa COVID-19 kundi subong man sa mga aktibo nga mga kaso. Kahapon, naka-record ang Department of Health sa 17,677 kabago nga kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Gani, ang nationwide tally ang yara na sa 3,459,646 sang Pebrero 4 magasugod o kon sa Pebrero 4 magasugod na ang vaccination sa mga nagaedad 5 katuig tub-tubo 11 anyos sa National Capital Region. Apisar nga madamo sang kakulangan sa pagresponde sang gobyerno sa pandemika. Nagapati si Presidential Aspirant Vice President Leni Robredo nga masaraan ining babuligan ang tanan na. Suno kay VP Leni, dako ang iya paglaom nga kung magbuligay, hindi pa uli ang tanan na. Suno sa iya madamo sang pwede mahimok ag ang ginabuhat lamang sang iya opisina mong masudlan ang mga gaps. Gindugang man sining nga wala ginlauman na sang tanan nga mangindako ang gravity sang epekto sang pandemic apang sa karo madamo na sang natud-an ilabi na nagikan sa mga dalagko nga pungsod gani hindi na kinanglan nga mga dalhap sa kaangay sa 2020. Ang kung magdaog ini bilang nga presidente sa eleksyon, pagatutukan ni VP Leni ang mga kinanglanon sa trabaho, ikayong lawas kag edukasyon. Ang pinakaimportante suno sa iya mo ang makontrol ang paglatod sa COVID-19 kag balikawan ng paglaptas niya. Suno sa Vice Presidente, mas kinanungo nga pilit nga mabuksan ang ekonomiya kung hindi naman mangin madinalagon sa pagkontrol sa transmisyon. Magasaka panaog lamang ang kaso gani ang iya plano amo ang kahilwayan sa masakit, kahilwayan sa gutom kag paghatag sa trabaho sa tunga sa pandemic. Nalakip man sa iya prioridad amo ang edukasyon nga sunod diriya. Dako na ang problema maskin wala pa sang pandemic. 28 minutos na nakaligid sa atak ng alas 6 aga sa iban pa nga balita nasyonal. Ginakomemorar sang Philippine National Police kon PNP kahapon ang ikapitong anibersaryo sang pagkamatay sang 44 ka mga miyembro sang ina Special Action Force kon SAF sa Enero 25 tuig 2015 sa Mamasapano, Maguindanao. Sa isa ka seremonya sa SAF headquarters sa Camp Bagong Diwa, ginatagan sang honor ni SAF Director Police Major General Felipe Natividad ang mga nagkalamatay nga miyembro sang SAF kag ginaknowledge ang inasakripisyo para sa pungsod. Sunod sa iya, ginakomemorar o kung ginadumdum sa karon ang Day of National Remembrance para sa SAF 44. Ang nagkakadapat sa mga baganihan, apisar nga hindi bastante agad matupungan ng sakripisyo ngayon na ginhatag para sa pungsod. Ginkilala naman ni Justice Secretary Menardo Guevara ang guest speaker sa seremonya ang pagkabaganihan sa mga miyembro ng Special Force. Nagalaw mini nga ang pagkabaganihan sa SAF 44 nga naghatag sa ginakabuhi para sa Mamasapano ang magtanom sang pagkabaganihan sa tanan. Sa isa ka video message ginpahayag ni Philippine National Police o PNP spokesperson Police Brigadier General Roderick Alba nga ang SAF ang nagbilin sang negasiya sa police organization. Para sa katapusan nga balita nasyonal, nakuha sang kumpaniyang ginapanagihan ni Anay Senator Manny Villara ang duwa ka mga broadcast frequencies nga una nga ginuyatan sang ABS-CBN Corporation nga ang application agad i-renew ang broadcast franchise ang ginreject sang Congressional Committee sang 2020. Sunod sa isa ka business news website, nakakuha ini sang dokumento nga nagapakita nga ginhatagan sang National Telecommunications Commission o kon NTCA sang temporaryo nga permit ang Advanced Media Broadcasting System Incorporated o kon AMBS nga ginapanagihan ni Villar nga magpatigay sang test broadcast sa Analog Channel 2. Sa statement sang NTC, ginkumpirmar sini ang paghatag sa provisional authority sa kompanya nga ginapanagyan ni Villar nga mag-install, operate kag mag-maintain sa isa ka digital television broadcasting system sa Metro Manila sa paagi sa Channel 16. Sunod sa MTC, matapos ang technical evaluation sa AMBS, request para sa simulcast channel ang Channel 2
nga kapareha sa analog o kun nga analog channel sa Mega Manila sa digital channel 16 ang temporaryo nga gin-assign sa AMBS. Sunod riya, ang temporaryong assignment ang para lamang sa simulcast purposes kaga tubtob lamang sa gin-schedule nga shut-off sa 2023. Gindugang naman sini nga ang temporaryo nga permit ang wala naga-confer sang kung maskin ano nga kinamatarong ukon interes sa grantiya. Ang dokumento ang gipirmahan ni NTC Commissioner Gamaliela Cordoba. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 31 minutos ang nakaligad sa takna nga sa isaga. Saylo na kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita international. Kadto kita sa United Kingdom. Ginhangkat sang United Kingdom o kun UK ang mga European allies sini ngay handa ng sanctions in kaso nga o kon i-invade sang Russia ang Ukraine. Kagin pahayag nga importante ang Western unity agud mapungga ng Moscow. Sino kay British Prime Minister Boris Johnson, mayara sila sa mabugat nga mga package sang sanctions nga nakahanda kay nagapati nila nga fair hambalan nga luyag nila makita ang ilang nga European nga abyan nga handa man nga mag-deploy sa nasambit nga package in kaso nga takihon sang Russia ang Ukraine. Ginakusahan man ni Johnson ang Moscow sa pagbutang sang pusil sa ulo sang Ukraine bagod sa nagalapta nga kahangawa nga mag-atake ang Russia sa mga kaingod sini sa madaling nga tinion. Ang Russia ang ginhamtang nga may ginbutang nga 100,000 ka mga soldado sa borders ng Ukraine apang nagpamaribad nga nagaplano ini sang invasion. Sa Lunes, nagbutang ang Washington sang 8,500 ka mga tropa sa heightened alert para sa posibleng nga deployment sa Eastern Europe. Kagang iban nga mga states nga miyembro sang NATO ang nagihuagod nga mapasanyo ang security presence sa rehiyon. Ginpaig naman sang Moscow nga sa nasamit katikang ginapalala lamang sa Estados Unidos ang tension. The British Army leads the NATO battle group in Estonia, and if Russia invades Ukraine, we would look to contribute to any new NATO deployments to protect our allies in Europe. We cannot bargain away the vision of a Europe whole and free that emerged in those amazing years from 1989 to 1991, healing the division of our continent by the Iron Curtain. We will not reopen that divide by agreeing to overturn the European security order because Russia has placed a gun to Ukraine's head. Si British Prime Minister Boris Johnson. Para sa katapusan nga balita international, sigurado na ikaduwa nga termino ni World Health Organization o WHO Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus matapos ang isa ka procedural vote sa Martes nga naghimo sa iya bilang nagaisahanon nga nominee para sa leadership election sa Mayo. Sunod sa 11 African leaders ang UN Health Agency, nagapasalamat iniliwat nga suporta sa mga suporta nga ginhatag sa iya matapos ang patigayon sa WHO Executive Board sang secret ballot o kung secret ballot vote nga naga-approve sang iya nomination bilang nag-aisahanon nga kandidato para sa post sang Director General. Sunod sa WHO Chief, wala inisang may na mahambal matawa halos tanan nga mga membro sang board nga nagarepresentar sa mga pungsod sa bilog nga kalibutan ang nagsuporta sa iya. Sunod sa isang diplomatic source, 3 lamang ang mga votes ang wala sini nakuha nga mga absentees nga ginalikapan sang Tonga, Afghanistan kag East Timor. Ang ana Ethiopian Minister sang Health kag Foreign Affairs ang ginalauman nga marieleka kung tanan nga 194 ka mga member states sang sang WHO ang magpasa sang ila balota sa Mayo para sa ila masunod nga Director General. Para sa aton nga balita sa negosyo, liwat nga magkapatigayon sang inspection ng Department of Labor and Employment sa mga firms sa pungsod nga nag-employ sa mga foreigners. Ang ahensya ang mayara sang 385 nga mga labor inspectors nga mag-checkar sa mga alien employment permits sa mga foreign workers sa pungsod kag kun nagasunod ang ilang mga employers sa Joint Memo Circular 20-4A sa Department of Trade and Industry kag DOLE Supplemental Guidelines on Workplace Prevention and Control of COVID-19. Sa idalom sang Administrative Order No. 14 Series of 2022, naging pagwa ni Labor Secretary Silvestre Bilio III sa tilikdan nga Enero 21. Ang mga labor inspectors na dapat nga mag-verify sa status sa mga kompanya. Ang DOLE ang nag-checkar sa listahan sa mga aplikante para sa alien employment permit sa mga foreign nationals nga nagatrabaho sa pungsod. Sa Western Visayas, mayroon sang siyam ka mga labor inspectors nga designara. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa US dollar may belong 51 pesos and 31 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may belong 6 pesos and 59 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may belong 38 pesos and 13 centavos. Kagang isa ka Saudi Arabian rial may belong 13 pesos and 67 centavos. Kagang isa ka euro may belong 58 pesos and 12 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron
stations. Ang unleaded nagabalor sa 62 pesos, tubtob 62 pesos and 99 centavos. Ang premium nagabalor sa 63 pesos, tubtob 64 pesos and 44 centavos. Kagang diesel nagabalor sa 52 pesos and 20 centavos, tubtob 52 pesos and 99 centavos. Para sa aton nga balita sa hinampang, gipanggit sa assistant coach ni Freddie Roach kay Pinoy boxing champ Manny Pacquiao ang dedikasyon pagpaningwa kag focus ni Mark Magsayo. Nakuha ni Mark Magsayo titulo bilang bagong WBC World Featherweight Champion matapos sininaloto si Gary Russell Jr. via majority decision Domingo sa Borgate Hotel Casino sa Atlantic City, USA. Matapos ang 12 rounds, isa ka judge ang nag-score sa pang 114 to 114, samtang ang duwa ka iban pa ang naghatag sang 115 to 113 pabor kay Magsayo. Bangod diriyara ang record ni Magsayo sa 24-0 nga may 16 knockouts. Sinervi sa Bombo Radio kay Coach Marvin Sumudio. Direkta sa California, USA. Miyara na sa karon si Magsayo sa New York agad mag-relax kag magabalik sa Los Angeles sa Webes. Wala naman mahibaluan kung magapauliin sa Pilipinas o magapabilin sa Amerika. Sunod ri, dapat nga magpahuway kag mag-relax anay ang boxer sang isa tubtob duwa ka semana at isang training agad makafunction ini sa maayo. Ginpanggid sini ang dedikasyon, pagpaningwa kag focus ni Magsayo kay Pacquiao. Apang sunod sa iya, wala sa may makatupong sa abilidad kag ligasiya sa boxing champ. Sunod sa iya si Magsayo ang nakahimo naman sa karon sa maragtas bilang ikaduwa nga Pilipino nga nakakuha sang titulo nga WBC World Featherweight Champion. Ang quality ni Marco daw kapareho man kay Senador Manny Pacquiao. Dedicated, hardworking, baliwala ang distraction. Permira basta boxing lang, basta training lang, damo kayong distraction. Pero ano siya, focus lang siya. Basta pag-abot sa away, isa lang siya sa ring. Nabatian si Coach Marvin Sumudio, direkta sa California, USA. Samtang ginbasol ni WBC World Featherweight Champion Gary Russell Jr. ang boxing politics matapos nagsuprera sang dako nga desisyon ang isang iya pagkalutos sa kamot ni Mark Magsayo sa Domingo sa Borgata Hotel Casino sa Atlantic, USA. Suno kay Russell, 33 anyos at ispa man ang hampang, hindi ini 100% nga handa sa hampang bangon sa isa ka injury. Sa pagbaylohan nila sang inumo ni Magsayo, na-injure ang iya nga natuo nga kamot kag wala nakaigo sa kontrahumalin na round 6 to round 12. Nagapati ni nga kung komportable lamang siya sa pagampang, nakuha sini ang kadalagaan na. Ginbasol ni Russell ang politika sa boxing kag nagapati ini nga siya ang nagdaog sang siyam, tubtob na pulo ka rounds, batok sa Pinoy boxer. Suno sa iya, do ka semana antes ang hampang na disgrasya ang iya kamot. Apisar sinigin tapos sini ang hampang tubtob sa final round gamit lamang ang isa ka kamot gani nagapati ini nga dapat siya ang nagdaog. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 38 minutos na nakaligad sa atak ng alas 6 kagkaroon. Sa ito naman nga Showbiz News. Naghatag sang mga abiso si Zania Lopez sa newbie actress nga Miss Universe Philippines 2020 Rabia Mateo. Sa isa ka interview para sa isa ka palabuton nga teleserye, ginabisuan ni Zania ang co-star sini nga si Rabia nga hindi sini kinahanglan nga magpili sa tunga sang career kag love life basta nakahibalo lamang ini nga mag-manage sa duha. Ginduga pa sini nga mas maayo nga mayara sang inspirasyon samtang nagatrabaho. Sa bahay naman ni Rabia, gipag sini nga iya na iga-prioritize ang career sa karon. Sang tinalikdan nga tuig na report ang break up sa beauty queen sa iya nobyo nga si Neil Salvacion. Samtang gindayo naman ni Zania ang performance ni Rabia sa pag-arte ko sa din ang iya role ang madamo sang action heavy scenes. So kay Zania, nakitan sini ang teaser kag sagad ang beauty queen. Sunod ri, wala sila masyado na kaistoryanay sa taping apang nabatian sini nga malipayan si Rabia samtang ginahimo ang show. Para sa aton nga Bombo Health News, ang farting o ng pagutot sang 14 to 23 ka beses sa isa kadlaw ang normal lang. Madamos ang tawang nagapanumdum nga may nagasulobra nga gas sa ilalawas sa pagkamatuod. Mayara silang sila sang normal amount sang gas sa ilang alawas. Ang gas ang himo sang odorless vapors kaangay sang carbon dioxide, oxygen, nitrogen, hydrogen kag kaisa methane. Ang hindi maayo nga baho sang gas ang nagikan sa bacteria sa aton large intestines nga nagapagwa sang jutay nga gases nga mayara sang sulfur. Sa apisar nga ang gas ang common, mahimo mga ini nga mangin uncomfortable kag makahuluya. Ang masami nga pagpagwa sang gas sa aton lawas sa mahimo nga paagi sa paglain sang diet kag pagpanubo sang ginahaklo nga hangin. Ang digestive enzymes kangay sang lactase supplements ang makabulig sa pagtunaw sang carbohydrates kag makabulig man sa mga tawo nga nagasuppress sang lactose intolerance kag mabuhinan ang masami nga pagpangutot o kon farting.
Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 40 minutos ang nakaligad sa takdang resi sa aga. Kagkaroon sa ato naman nga balitang espesyal. Kinakapoy ka na bala nga ikaw lang permi ang nagahulat, waiting. Nagapati ka man bala nga mayroon ang grasya nga magabot sa mga nagaagwanta sa paghulat. Isa sa dakong halimbawa, siniya mong 31 anyos nga lalaki sa United Kingdom nga ginakabig expert waiter. Ang ginagamit ang iya nga oras sa paghulat sa mga malawig nga pila bilang representante sa mga manggaranon nga tuman ka busy kagula sang tion agud sila mismo ang maglinya. Sa sulod sang 3 katuiga, si Freddie Beckett, isa ka historian fiction writer gikan sa Fulham, United Kingdom, ang nagadugang sa iya nga bulanan nga sweldo pagi sa pagtrabaho bilang isa ka professional queuer. Kung sa rin siya nagahulat sa linya on behalf sa mga manggaranon nga mga kliyente sa balor nga 20 pound o kung mas sobra sa 1,300 pesos sa kada oras. Bilang isa ka Londoner, ginpay ni Beckett nga art na para sa iya ang pagpila inabina nga inoras ini nga magatindog samtang niya sa linya kung may handa nga magbayad sa iya. Pahayag pa sini nga mas gusto niya nga magtener pasang malawig sa pila kag himo na lamang ini nga full-time job. Nibroan nga gimbutang ni Beckett ang iya nga waiting service sa TaskRabbit kagin pahayag nga kalabanan sa iya mga kliyente ang mga manggaranon kung wala sa tiyempo nga magulat sa linya o kung ginatamad. Pahayag sini nga sa TaskRabbit sarang lang nga mabutang ang bisan ano nga pinasay nga trabaho kaya nagapili lang ang mga kliyente sa mga luyag nila nga magtrabaho para sa ila. Nakalista diya mga nanaraisari nga low-skill job kag sa nakita sini ang trabaho nga professional queuer nagasunod sa pinsa sini nga amo na ang pinakahapos nga trabaho sa kay Beckett. Nahimo sini nga magtrabaho sang 8 ka oras sa pagpila para sa V&A's Christian Dior exhibition kung sa para sa ipila ka mga manggaranon nga persona nga yara na sa mid-60 sa mga edad. Ang actual queuing ang nagdugay lang sang 3 ka oras. Apang ginsugo pa ini nga tipunon ang ilang mga tickets kagulaton niya lang ang mga ini nga makaabot. Gani ginubos na siniyang oras sa paglibot sa V&A Museum. Inabina nga siya ang ginabayaran sang 20 pounds kada oras. Nibroan nga sa isa kadlaw ang 31 anyos nga expert waiter ang sarang makaganar sang 160 pounds o kung mas sobra sa 11,000 pesos sa piapang inang tumalagsahon lang nga matabo. Pahayag sila nga hindi niya mahimo nga pasakaan pa sa 20 pounds ang sukot sa kada oras bangod wala man sang skill o kung kabudlayan sa trabaho kaya naghatag pa sa iya sang tsansa nga maka-income nga hindi maka-apekto sa iya schedule bilang waiter. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 42 minutos ang nakaligad sa tak na sa Isaga. Kag sa ito naman nga weather update. Alas 10 kayo na sang kagahon uli nga nakitaan ang low pressure area o ng LPA nga nakabase sa Tayasan, Negros Oriental. Ang northeast monsoon na nag-apekto sa northern kay Central Luzon, ang Visayas, Zamboanga Peninsula, Bicol Region, Mimaropa kag Quezon. Ang mag-eksperyensya sa magalumon ng kalangitan nga may laptalap na kapagulan kag pagpanaguob tugas ang LPA o kon shear line. Ang Cagayan, Isabela kag Aurora, ang maka-eksperyensya sa magalumon ng kalangitan nga may pagulan tugas ang northeast monsoon. Ang nabiling nga bahin sa Mindanao, ang maka-eksperyensya sa magalumon ng kalangitan nga may pagulan tugas ang localized thunderstorms. Sa Metro Manila naman, kaya nabiling nga bahin sa Luzon, ini ang maka-eksperyensya sa magalumon ng kalangitan nga may pagulan tugas sa northeast monsoon. Ang Northern Luzon, nasilangan nga bahin sang Central kag Southern Luzon, ang maka-eksperyensya sang kasarangan tubtob mabaskog nga paghuyop sang hangin sa naminhan na sidlangan. Ang nasilangan nga bahin sang Visayas kag Mindanao, ang maka-eksperyensya sang kasarangan tubtob makusog nga paghuyop sang hangin sa nabagat na sidlangan tubtob na sidlangan. Ang nabiling nga bahin sang Puso na maka-eksperyensya sa Mahinay, tubtob kasarangan nga paghuyop sang hangin sa nasidlangan tubtob na minhan na sidlangan. Ang Baybayon, ang may mahinay tubtob kasarangan nga pagbalod. Sa ato nantad sang temperatura sa Metro Manila 24 to 28 degrees Celsius. 6% ang tsansa sang pag-ulan ng hangin ay magkapasugon nga 0 kilometers per hour with clear and periodic clouds. Sa Kawayan, 22 to 27 degrees Celsius ang antas ng temperatura. May 8% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin may kabasugon ng 0 km per hour, mostly cloudy. Sa Capiz, 25 to 29 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 24% ang tsansa sang pag-ulan. Ang hangin ay may kabasugon ng 19 km kada oras, cloudy. Sa Cagayan de Oro, 24 to 31 degrees Celsius ang antad sa temperatura.
May 6% ka tsansa sa pag-ulan. Ang hangin may kabasgon nga 2 km per hour. Cloudy skies. Kag sa syudad sang Bacolod, 24 to 32 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 79% ang tsansa sang pag-ulan. Ang hangin ay may kabasgon nga 11 km kada oras. Cloudy. Ang adlaw nagbutlak, 6:12 sa mungid lamang nga aga. Kag bagatunod, 5:50 karon sa kahaponanon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 45 minutos na nakaligid sa takna nga 6 sa aga. Inyo nabatian ang mga balita nga gindulong sa inyo sang Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subong daw sa Miyerkules, Enero 26, 2022. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kag kami ang inyo nangintag balita. Bombo France, Andrew Burgos. Kag Bombo, Mary Divine Grace Moreno Coelho. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Kag sa ito nga Bombo News Analysis ang ginpadala sa isa kamokod nga tagpalamati sa Bombo Radio Bacolod inang ginbasa ni Bombo Daniel Acciones. Kagini ang may tigulo, may taga sa baba. Maayo nga klase ang sumulunod nga nagatuman, madasig magpatigayon kung siya ang ginamanduan. Labi na gid kung ang nagamando, madako ang iya kabalaslan, kay bisan ang mahigko nga tiil, masarang niya nga dilapan. Ang mayor nga ila halos nga ginaludhan para lang nga sila ang mapatigayunan nga sarang ila mapangabuhian pero masamiman nga ila man ginaabusaran. Apang indi lipod nga may kabaylo ang tanan, sila na ang ginapanghigtan para wala rason nga siya ang pagabayaan kag magapabilin sa katungdanan. Apang ang nagabayad sang buwis para ini madugangan, mayara man gusto nga i-demand, kay halos ini wala na nila nakitaan, kay wala nagakadto sa dapat nga gamitan. Ang pumuluyo hindi kaangay sang isda, pariya sang sumulunod nga may taga sa baba, nga kung sa diin masarang lang nila ini madala, paano kung mautod kag maubos na ang iya hibla. Ang ini pang una-una ay pananawan ang ginpadala ni Jeffrey Pilayo sa Libertad Extension, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo.
pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig, kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! 7 minutos ang ganabilin antes ang alas 7 sa aga. Welcome madali sa pagpangalaga daw sa Bombo Report Second Edition. Adlaw sa Miyerkules sa Pets 26 sa bulan sa Enero sa mga tig 2022. Ikapat ang adlaw sa Miyerkules sa unang bulan sa mga year 2022. Subong aga mangin kaupod ang inyong alagad si Bombo Erdin Bayonita. Updahan kita asala sa 7 ang atak na subong aga sa pagdulong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalaga sa aton mga police station sa diri sa Maya syudad sa Bacolod, kalakipan na sa Maya probinsya sa Negros Occidental. Kung may rasang masobra 1 milyon ka pesos sa balor sa illegal nga druga nga nakompiskar sa Maya syudad sa San Carlos.
Maya dugang kapag nga mga alleged drug personalities nga narasto sa maya bypass operation na ginapatigayon dira pa sa maya syudad sang Silay. I-check ka nato na sa piya kalinya with Bombo Grace Lynn Baton. Bombo Grace sa report. Kamin. Bombo Arlene, isa ka street level individual ang nadakpan sa ginpatigayon drug bypass operation sa syudad sang Silay. Ini ang ginkilala kay John Andrew Ferrer. John Andrew Ferrer, nag-edad sa 31 anyos, single kagasidente sang Fortuna Subdivision Phase 2, Barangay 5 sa among syudad Bombo Arlene. Nakuha sa iya ang more or less 68,000 pesos nga may 10 ka mga gramos ang kabugaton sa suspected shabu. Lima tanan ka mga pieces, no? Heat seal transparent plastic sachet containing white crystalline substance suspected shabu. Kag may isa man Bombo Arlene ka Honda nga motorcycle nga nagaduaga white kag black ang nakuha sa iya. Kag ini siya Bombo Arlene ang hara naman sa kusudiya sa aton sining mga kapulisan dira sa Silay City Police Station for proper disposition. Wagid naman to, no, Bombo Grace? Kadamo gyapon sa mga nagakaladakpan. Yes, Bombo Arlene, kag ang atong mga kapulisan wala man sang pag-untat, no, ang ila sa nga pagdakop sa mga nag-engage sa gihapon sa illegal nga droga. Bombo Arlene, sa okon sa syudad sang La Carlota may ara man nadakpan, no, sa pagbayulara sa RA 9165 kag RA 10591. Ang iniyang operation ini siya by bus kundi gun bus operation. Bombo Arlene, no, nga gipatigayon sa La Carlota PNP. Gun by bus? Yes, gun by bus operation, Bombo Arlene. Kaga tatlo dire ang nagkaladakpan. Ini Sanday Rafael Umaway, nag-edad sang 48. Kag ini siya ang wala sang obra. Ay kaduha Bombo Arlene si Fred Eljan Chason. Fred Eljan Chauson, nag-edad sang 28 anyos. Katatlo si Raymond Gisinga nag-edad sang 31 anyos, kag lunsay mga residente sang La Carlota City, Bombo Arlene. Kag nakuha sa ila ang isa ka unit sang 38 caliber revolver nga wala sang serial number, tatlo ka pieces nga live ammunition sang nasambit nga kalibre, kag isa ka unit improvised shotgun, duha ka 12 gauge shotgun with live ammunition, Mabarlene, kag isa ka genuine nga 100 peso bill, one budol money, no, in different denominations, kag duha ka heat sealed transparent plastic sachets containing white crystalline substance of suspected shabu nga may kabugaton 3 tanan ka mga gramos, kag may valor ini nga 20,400 pesos, Bombo Arlene. So ginbaligya niya sa aton nga mga otoridad. Yes, Mabarlene. Okay. Sige. Why na nag-ulan na ba mo, Grace? Wala naman, Ma'am Arlene, pero may pagalom lang din, no, sa Namtanganta diri sa provincial capital. In fact, halin makagabi, no, nga nag-ulan? Yes, Ma'am Arlene, kag dito sa public plaza sa syudad sa Bacolod, may pagdanaw na, Ma'am Arlene, nga medyo balanon gid bala, no, ang tubig, ang ulan nga bundak nga madamo din. Lapit lang nga bigid na din sa aton ang low pressure area. So sa mga motorista hinahinayagid ba mo, Grace? Kag syempre sa mga kotoran nata, mas mayo gid may dala payong kag jacket maglakat. Yes, Ma'am Marlene, kag tanang nga makita dire, may mga jacket gid nga dala, Ma'am Marlene. Kita mo ikaw ganiyo. Yes. Abog na, no? Abombo, Grace. Tayo subong nga guro, medyo imposible ni hanggang mga init na karon. Yes, Ma'am Arlene. Amo ginang ina-expectar taman. So, halong-halong lang kita sa gihapon. No, dalasang panahon nga gulpi lang mag-init, gulpi lang mag-ulan, Ma'am Arlene. Sige. Thank you, Ma'am Grace. Yes, Ma'am Arlene. Live kita sa Provincial Capital. Ini si Bombo Grace Lynn Baton para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo. Maraming salamat kaya na Lobaton. Mayarabi sa buong sa low pressure area nga malapit lang gid diri sa aton sa Maya Negros Occidental. Kaga kaina alas 3 nga taknas nga kagahon. Nasiplatan ang ining sentro sa low pressure area nga yara banwa sa Maya vicinity sa Tayasan Negros Oriental.
Kaga ang hanging amihan naman mo ni nag-apekto sa maya northern and then central Luzon, subong ang Miyerkules. Dati suway ang Visayas, kagang Zamboanga Peninsula, kalakipan na ang Bicol region, may Maropa kag ang Quezon, mag-eksperyensya subong adlaw sang magalumon nga kawaan, nga mayroon sang lapta-lapta nga pagatupa sang ulan, nga mayroon man sang pagkilat kag pagpanagoob. Nalain sang low pressure area kag shear line nga mayroon sang posibilidad nga magluntad ang flash floods and landslides sa tion sang pagatupa sang madamol nga ulan. Samtang ang Cagayan, Isabela kag Aurora ang mga eksperyensya naman sa magalumon nga kawaan nga mayroon man sang mga pag-ulan dala sang northeast monsoon subong nga adlaw sang Miyerkules sa Banwa kag amo ni ang isa sa mga ginaabiso sang ato ng State Weather Bureau nga mag-anda malanggid because ini ang dalas ng northeast monsoon with a possible flash floods or landslides due to moderate to at times heavy rains. In fact, halin na paman na kahapon sang hapon, nagaguom na ang aton sa nakawaan and kagabi, nagatupa ang ulan hasta na subong nga kagahon. Kaga subong nga mga tinakna, tinagaunta nga ulan pero nagaguom sa gyapon ang aton nga kawaan diri sa maya syudad sang Bacolod, Province of Negros Occidental, lakip naman sa Negros Oriental. Impunto alas 7 na, yarin na ang Bombo Network News. Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSN, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas! Sa namang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Miyerkules, Enero 26, taong 2021. Sa ulo ng ating mga balita, ang United Kingdom nakahandang magpadala ng mga sundalo sakaling lusubin daw ng Russia itong Ukraine. Contingency plan naman ng mga Filipino sa Ukraine nakahanda sakaling lumala ang tensyon sa pagitan ng Ukraine at Russia. Sa iba pang mga balita, pagbibigay ng provisional authority sa media firm ni dating Senator Manny Villar para gamitin itong frequency na Channel 2 at 16 na dati sa ABS-CBN. Aba, umani po ng mga reaksyon. Samantala naman, flood alert nakataas sa mas malaking bahagi ng Visayas dahil sa low pressure area. Malalakas na ulan na bawasan na sa Mindanao. Ang Malacanang naman po, tiniyak na may pinanghahawakang mga ebidensya si Pangulong Rodrigo Duterte sa planong pagpapangalan dito sa mga presidential aspirants na umunoy tiwali, walang kakayahan at hindi karapat-dapat manalo sa eleksyon. Mag-ina naman brutal na pinatay sa loob ng kanilang bahay doon sa Sultan Kudarat. Sa ating international news, halos 40 katao missing matapos tumaob ang isang sasakyang pandagat sa Florida. At ang bansang Japan magdodonate ng $13 million katumbas siya ng 650 million pesos sa mga biktima ng bagyong Odette. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buno. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo International News. Nakahanda ang Britanya na mag-deploy ng mga sundalo para protektahan ang mga NATO allies sa Europa sakaling ituloy ng Russia ang pagsakop sa Ukraine. Binalaan pa ni British Prime Minister Boris Johnson si Russian President Vladimir Putin na mahaharap ito na matinding paglaban ng Ukraine. Mayroon ding katapat na economic sanctions na ipapataw sila sa Russia sakaling ituloy ito ang pagsakop sa Ukraine. Nag-usap na rin anya sila ng Amerika, France, Germany, Italy, Poland at ang European Union sa sanctions na kanilang ipapataw sa Russia. Magugunitang nasa 100,000 mga sundalo ng Russia ang itinalaga sa border nila ng Ukraine kung saan makailang beses na itinanggi ni Putin na kanilang sasakupin ang Ukraine. Pakinggan natin si British Prime Minister Boris Johnson.
Russia has, of course, already attacked Ukraine, illegally annexing 10,000 square miles of her territory in 2014, igniting a war in the Donbass region, and Ukraine has scarcely known a day of peace ever since. Now Ukraine faces the danger of a renewed invasion, and this time the force arrayed on Ukraine's frontier comprises over 100,000 troops, far bigger than anything Russia has deployed against her before. We cannot bargain away the vision of a Europe whole and free that emerged in those amazing years from 1989 to 1991, healing the division of our continent by the Iron Curtain. We will not reopen that divide by agreeing to overturn the European security order because Russia has placed a gun to Ukraine's head. Nor can we accept the doctrine implicit in Russian proposals that all states are sovereign, but some are more sovereign than others. I believe that all of Russia's fears could yet be allayed, and we could find a path to mutual security through patient and principled diplomacy, provided that President Putin avoids the trap of starting a terrible war. And, Mr. Speaker, a war that I believe would earn and would deserve the condemnation of history, and I commend this statement to the House. Inyo napakinggan si British Prime Minister Boris Johnson. Kaugnay ng balitang yan, itong contingency plan naman ng mga Pinoy po sa Ukraine nakahanda sakaling lumala raw itong tensyon sa pagitan nga ng dalawang bansa. At pa-report, may panayam ang Bombo Radio Vegan. Mayroon ng contingency plan ng mga Filipino sa Ukraine kung sakaling lumala pa ang namumuong tensyon sa pagitan ng bansang Ukraine at Russia. Sa panayam ng Bombo Radio Vegan kay Bombo International Correspondent Shi Santos Sildes, presidente ng Filipino community sa Ukraine, nakipagpulong ng Filipino community sa Philippine Embassy sa Poland noong linggo para sa hakbang na gagawin sakaling lumala ang sitwasyon sa nasabing bansa. Aniya, aalamin muna ang lahat ng sitwasyon ng pagkakakilanlan sa mga Filipino sa nasabing bansa para kung sakaling lalala ay maisagawa nila ang repatriation sa mga Filipino. Siniguro naman ni Santos Sildes na nasa mabuting kalagayan ang sitwasyon ng mga Filipino sa nasabing bansa. Gayunman, hiling nito na hindi makikibahagi ang Ukraine sa North Atlantic Treaty Organization forces para hindi na magkaroon ng gulo sa pagitan ng dalawang bansa. We had a meeting with our Philippine Embassy from Poland last Sunday, and they've told us that we need to wait. They just, first of all, we just gathered all the informations, complete details ng lahat ng mga Filipinos dito sa Ukraine, and para alam nila kung saan lugar nakatira, kasi we lived in different cities in Ukraine, different places. So yun nga po, kapag sakaling mangyari man po yun, alam nila kung ililikas nila kami sa mas safe na lugar. Yun nga, isa doon yung within Ukraine lang, parang isang city na mas safe sa Ukraine. Pwede silang mag-rent ng place doon para doon kami tumira, or pwede kaming ililikas sa mga malalapit na countries like sa Ukraine. Yan ang balita mula rito sa Bombo Radio Vegan para sa Bombo Network News. Si Bombo Maylin Cabanilla nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas at undisputed number 1 si Ilocos-Sur Basta Radio, Bombo. Woo! Iba na po talaga ang panahon ngayon, mga kabombo. Matinding init na biglang mayroong panakanakang pag-ulan, lalong-lalo na po dyan sa Visayas at Mindanao region ngayon dahil may LPA po dyan. Ay nako, lagot kang bata ka. Mabuti na lang po at meron itong Immunomax food supplement. Itong Immunomax ay gawa sa CM Glucan po na nagmula pa yan sa Switzerland. Ito ay available na po in capsule para sa mga adult at syempre meron din po tayong syrup for kid. Meron din pong forte variant at mula rito sa amin o kahit nasaan ka pa, magandang balita talaga ang Immunomax. Mahalagang paalala po, itong Immunomax ay hindi gamot at hindi gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, pumirma ang Commission on Elections ng Memorandum of Agreement kasama ang Department of Education at Department of Science and Technology para yan sa paghahanda sa 2022 national at local elections. Ang virtual MOA signing ay pinangunahan ni COMELEC Chairman Sharif Abbas, Education Secretary Leonor Briones at Science and Technology Secretary Fortunato de la Peña. Ayon pa kay Attorney Margaret Ching, COMELEC Director for Personnel Department, ang MOA sa DOST ay may kaugnayan sa obligasyon ng ahensya sa Automated Election System Law na kinabibilangan ito ng pagsasagawa ng examination at pag-issue ng certification sa electoral board members, maging ang coordination sa regional offices ng poll body. Samantala, ang kasunduan naman ng COMELEC sa DepEd ay kinabibilangan ng pagsusumiti ng listahan ng mga gurong magsisilbi bilang electoral board members. Dapat din silang makipag-coordinate sa regional office ng komisyon. Pakinggan natin si Attorney Margaret Ching, ang COMELEC Director for Personnel Department. With the permission of the Chairman and Commissioner Marlon, the Memorandum of Agreement that we are signing today with DepEd and DOST pertain to the basic obligations of both parties. Basically, for DOST, it pertains to the obligation of DOST pursuant to the automation law and to administer examinations and issue certifications and to also coordinate with our regional offices. Similarly with DepEd po, to provide the list of teachers who will be our electoral board members and also coordination with our regional offices regarding the submission of lists of electoral board members. On the part of the Commission on Elections, our obligations are to provide, of course, the honoraria for all the hard work that our certifiers and our teachers will be going through during final testing and sealing and election day, as well as to provide trainings and capacity building programs for our teachers po. Yun po basically ang core ng ating Memorandum of Agreement. Ang virtual event ay dinaluhan din ni COMELEC Commissioner Marlon Casquejo, Executive Director Bartolome Sina Cruz at Deputy Executive Director for Operation Chafisto Elnas Jr. Kasama naman ni Briones sina Undersecretary Alain Pascua at Undersecretary Revsi Escobedo. Present din ang mga opisyal ng DOST kabilang sina Undersecretary Sancho Maborang at DOST Director sa National Capital Region na si Jose Patalin III. Sa iba pang mga balita, umaani po sa ngayon ng samut-saring reaksyon ang pagpayag ng media company na binigyan ng Provisional Authority si dating Senator at negosyanteng si Manny Villar para gamitin ang frequency na Channel 2 at Channel 16 na dating ginagamit po yan ng ABS-CBN at itong ABS-CBN Sports and Action. Sa mga lumabas na report, kinumpirma ng National Telecommunications Commission or NTC na pinagkalooban po nila ang Advanced Media Broadcasting System Incorporated ng Provisional Authority upang gamitin ang naturang mga frequency. Ang Provisional Authority ay may duration ng 18 months. Sa naturang authority ay binigyang karapatan ang Advanced Media Broadcasting na magpatayo ng transmitter, gamitin ang at magsagawa ng test broadcast mula sa mga frequency na nabanggit. Nag-issue din umano ang commission sa media company ng temporary permit para sa test broadcast gamit ang Channel 2 frequency. Ang permit ay inisyu pa raw noong Enero 6, taong 2019 po nang mai-renew ng Advanced Media Company ang kanilang prangkisa sa loob ng 25 years. Taong 2020 naman po nang ipag-utos ng NTC na i-recall ang TV at radio frequencies ng ABS-CBN matapos mabigong makakuha ng congressional franchise to operate. Kinabibilangan ng frequencies ng Channel 2 at DCMM, itong kanilang AM station. Ipinag-utos din ng NTC na ihinto ang broadcast dahil wala na itong prangkisa.
Kaugnay naman sa nasabing balita, kinumpirmahan ni Department of Justice Secretary Bernardo Guevara na nagbigay ang mga ito ng opinyon sa National Telecommunications Commission o NTC kaugnay sa paggamit ng mga hindi nagagamit o ang mga available na mga frequencies. Ito raw ang naging basihan ng NTC sa pag-award sa mga frequencies ng ABS-CBN Corporation sa negosyanteng si Manny Villar. Pero agad nilinaw ni Guevara na hindi nabanggit sa kanilang opinyon kung kanino ibibigay ang mga hindi nagagamit na frequencies ng naturang network. Kung maalala, kinumpirma na nga ng NTC na binigyan nila ng provisional authority na 18 months na para gamitin ni Villar ang frequency na Channel 2 at Channel 16 na dating ginagamit yan ng ABS-CBN at ABS-CBN Sports and Action. Samantala sa iba pang mga balita po, yung flood alert nakataas na sa mas malaking bahagi ng Visayas dahil sa LPA. Pero yung malakas na ulan nabawasan naman daw sa Mindanao. At may buong detalye si Bombo Dennis Samito. Naka-concentrate ngayon ang mga pagbuhos ng ulan sa central portion ng Visayas dahil pa rin sa low pressure area. At ayon nga sa Pag-asa DOST, mararanasan ng mga biglaang buhos ng ulan hanggang sa oras ng hapon at gabi sa naturang bahagi ng ating bansa. At ang low pressure area na ito namataan na mga kabombo sa layong dyan sa vicinity ng Tayasan Negros Oriental at napakalapit nito sa mga lugar na tinuturing bilang high risk sa mga pagbaha. At dalawang weather system, Bombo Gerald, ang pangunahing nakakapekto ngayon sa naturang mga parte ng ating bansa. Partikular na yung low pressure area at yung shear line. Umaabot sa Visayas, Zamboanga Peninsula, Bicol Region, Mimaropa at Quezon ang lawak ng makapal na kaulapan. Samantala, nakatas naman ang flood alert sa ilan pang bahagi ng ating bansa. Yung Western Visayas namataan kanina ng Pag-asa na may makapal na konsentrasyon ng ulap kaya't pinapayuhan yung ating mga kababayan na magbitbit ng mga panangga sa ulan dahil nga biglaan at malakas ang posibleng maitalang pagulan sa mga susunod na oras. Maging sa Eastern Visayas ay ganun din ang nakikita rito batay sa satellite images na inilalabas ng Pag-asa DOST. May mga biglaang ulan din sa Kabikulan, bagamat malayo doon ang low pressure area dahil yun sa extension ng namumuong sama ng panahon maging sa Calabarzon at Mimaropa region. Ang direction kasi ng low pressure area ay patungo doon sa parte ng Palawan, kaya't ang Mimaropa ay saklaw pa rin ng mga concentrated cloud cluster. At maliban dyan, yung northeast monsoon nakakapekto naman sa northern at central portion ng Luzon. Kaya't asahan din ang mga makulimlim na lagay ng panahon at bigla ang buhos ng ulan, lalo na sa dakong hapon at gabi, Bombo Gerald. Bombo Dennis, palapit na ito ng palapit sa kalupaan. Ano yung forecast dito ng Pag-asa? Magiging bagyo ba or mananatiling LPA ito hanggang umabot sa kalupaan, Bombo Dennis? Well, ang good news dito, Bombo Gerald, ito ay hindi na magiging ganap na bagyo. Pero ang mga pag-ulan at baha na maaaring dalhin nito ay tumatama na actually dyan sa may Central Visayas mula pa kahapon. At mabagal lang ito dahil siya ay low pressure area, hindi gaanong mabilis ang pag-usad kapag ka mga ganyang weather system. At inaasahan mag-exit ito dyan sa western portion. Dahil nga doon ang kanyang direksyon, ang Western Visayas ay may mga pag-ulan ng mararanasan na Bombo Gerald at ito ay makakapekto sa ating mga kababayan. Kaya tayo nga ng Pag-asa, magbitbit ng mga panangga sa ulan, payong, jacket at iba pa na maaaring makaiwas tayo dito sa mga biglaang buhos ng ulan. Lalo na yung dakong afternoon na Bombo Gerald sapagkat nagkakaroon ng pagpapalit ng temperatura, mas madalas yung mga pagbuhos ng ulan sa naturang oras. Last na lang, Bombo Dennis, yung mga sinalanta ng Bagyong Odette noong December, malaki ba yung epekto nitong LPA na to sa mga lugar na yan, Bombo Dennis? Yun na, Bombo Gerald. Pero yun ay mostly kahapon yung pinakang kumbaga peak ng epekto sa kanila, yung mga pag-ulan, dahil ngayon ay nakakonsentrate na ito dyan sa iba pang parte ng Visayas bago nga mag-exit sa landmass. So tuloy-tuloy pa rin yung mga inaasahan nating mga pagbuhos ng ulan
hanggang mamayang hapon at gabi. So hindi pa rin dapat magkampante yung mga lugar na binabanggit mo na mga talagang delikado dito sa mga pagbaha at pagguho ng lupa, yung mga tinamaan mismo ng Bagyong Odette itong nakalipas na mga panahon ay talagang delikado pa rin na Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis, Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Mas Radio, Bombo! Nagsagawa naman ng adjustment ang Supreme Court ng ilang minuto sa panghapon na schedule sa unang araw ng bar examination. Sa bar bulletin na pirmado ni 2020-2021 Bar Chairperson Associate Justice Associate Marvic Lunen, ang examination na nakaschedule ng alas 2 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi ay isasagawa dakong 1:50 hanggang alas 5:50 ng hapon ng Pebrero 4. Ang adjustment ay para sa lahat ng local testing centers. Ayon pa sa Korte Suprema, ang adjustment ay ginawa dahil na rin sa kahilingan ng mga bar hopefuls para maiwasan daw ang rush hour, overcrowding at para mabigyan ang mga examinees ng sapat na oras na makapagpahinga. Maliban dito, layon din ang adjustment ng oras para sa religious need ng isa sa mga testing centers kung saan ang kanilang Sabbath o pagdarasal ay nagsisimula sa sunset sa araw ng Biyernes at magtatapos sa sunset ng araw ng Sabado. Nilinaw naman ni Lunen na ang 10-minute adjustment ay para lamang sa unang araw. Hindi naman daw apektado rito ang lunch o study period sa pagtatapos ng first examination. Samantala, ang morning examination hours naman sa Pebrero 4 maging ang ikalawang araw ng pagsusulit ay susundin pa rin ang nakatakdang oras. Samantala, sa unang pagpupulong ng mga Filipino bishops ngayong taon kasama sa mga talakayan itong darating na national and local elections sa buwan ng Mayo at mga environmental concerns ayon na rin sa naipost sa website ng Catholic Bishops Conference of the Philippines or CBCP. Sinabi po ni CBCP Secretary General Monsignor Bernardo Pantin na kasama sa online assembly itong mga issue sa halalan ng mga inimbitahang tagapagsalita. Layon nito na mangalap ng mga punto at ideya na maaring isama sa pahayag. Maglalabas ng pahayag ang mga obispo sa unang bahagi ng Pebrero at ginawa sa mga nakaraang taon. Maging online ang unang itong biennial assembly ng 86 na aktibong obispo po, dalawang priest administrators at 41 na retiratong obispo mula sa buong bansa dahil pa rin dito nga sa ating sitwasyon. Ang pagtitipon ay pangungunahan po ni CBCP President Bishop Pablo Virgilio David ng Caloocan na tutulungan ng incumbent Vice President Bishop naman na si Milo Hubert Vergara ng Pasig. Sa dagdag pang mga balita, ang Malacanang tiniyak na may pinanghahawakang ebidensya si Pangulong Duterte sa planong pagpapangalan sa mga presidential aspirants na umano'y tiwali, walang kakayahan at hindi karapat-dapat manalo sa eleksyon. May pag-uulat si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Jane, Bombo Gerald, tiniyak ng Malacanang na may pinanghahawakang proof o katibayan si Pangulong Duterte sa kanyang binabalak na paglalabas ng mga umano'y baho ng mga tumatakbo sa pagkapresidente sa ating na May 2022 elections. Sinabi ni Acting Presidential Secretary or Spokesperson Carlo Nograles na ang Pangulong Duterte ay siya ang presidente ng bansa kaya meron siyang access sa lahat ng mga impormasyon ng mga kaganapan dito sa bansa. Ayon kay Nograles, mas mainam na abangan na lamang ang naturang magiging pagbubulgar ni Pangulong Duterte laban sa mga sinasabi niya na tiwali o kaya korap, mga mahina, walang kakayahan at yung hindi karapat-dapat manalo sa pagka-presidente. Ignit pa ng kalihim na ito yun nga ang sinasabi ng Pangulo, nakadepende pa rin sa taong bayan kung siya o ang Pangulo ay paniniwalaan o kaya ay hindi naman. Na itong bahagi pa ng pahayag ni Secretary Carlo Nograles. Siyempre, as President, he has a wide array of sources of information. No? Bilang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, siyempre marami po siyang mga sources vetted
intel reports, and other various sources, no, at his disposal bilang Pangulo. Opo. So, abangan na lang po natin, no, si Pangulo sa mga further pronouncements niya about that. Sinabi rin ni Pangulo kagabi that it is his obligation to the people. But ultimately, alam naman ni Pangulo na pagamat obligasyon niya bilang Pangulo to inform the people, it is the people's choice. Gaya ng sinabi ni Pangulo, it's up to you, nasa sa inyo yun. Pero obligasyon niya po bilang Pangulo na sabihin sa taong bayan ang kanyang mga nalalaman. At nasa taong bayan na po yun kung anong gagawin dun sa information na iyon. Siyempre, as President, Yan yung naging bahagi ng pagdepensa nga ng Malacanang doon sa tinura ni Pangulong Duterte na kanyang parang huhubaran sa publiko yung mga presidential aspirants na sa tingin niya ay hindi dapat iboto ng taong bayan. Bombo Raymond. Yes, Bombo Gerald. Oo, mayroon na siyang mga pasaring kahapon. Mayroon na bang mga presidentiables na nag-react dito sa kanyang mga tinutukoy kahapon, Bombo Raymond? Well, mayroong mga nagsasabi na, wag rin na muna nating banggitin. May mga nagsabi na karapatan nga daw ng Pangulo na magsabi, kumbaga, magsabi bilang presidente kung ano yung kanyang nalalaman sa bawat kandidato. Tingnan natin, abangan na lang natin, Bombo Gerald. Pero wala naman yung parang nagkaroon ng negatibong reaction so far, na parang tinamaan, wala pa naman, Bombo Gerald. Oo, Bombo Raymond. Ano to, bibigyan niya lahat ng lahat ng candidates ba? Mayroon siyang mga banat or mayroon lang yung pipiliin niya na babanatan, Bombo Raymond? Well, medyo kumbaga, lito o dahil meron sa sinasabi, Bombo Gerald, na except this one or except one. Nako. So, ibig sabihin, lahat meron siyang ibubulgar except sa isa o maliban sa isa. At meron din siyang sinasabi sa panghuling bahagi kagabi kaya nung isang gabi sa kanyang Talk to the People na sinasabi ng Pangulo na parang meron siyang susuportahan o ikakampanya na kahit ayaw niya o parang pinilit o pinipilit siya, parang kumbaga kinukumbinse siya na ito ang kanyang susuportang kandidato kahit na sabi niya ay ayaw niyang kandidato. May mga ganun. So, tingnan mo well, hindi naman malayo dahil alam na ng ating kababayan yung mga laro dyan sa politika, lalo sa lalapit na halalan, yung mga tandem-tandem na yan, Bombo Gerald. Sige, abangan na lang natin, Bombo Raymond. Baka nabibitin itong ating mga listeners dito sa usapan natin, Bombo Raymond. Ang pinakamaganda ating kababayan ay bumoto sa konsensya at sariling panindigan at sariling talino at hindi batay lamang sa kumbaga ay dikta o kaya impormasyon galing sa iba. So kanya-kanya dapat mag-aral at kilatisin mabuti ang mga kandidato. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Dinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Kaugnay pa rin sa balitang yan at syempre sa lalapit pong halalan kampante naman itong Commission on Elections na dadalo raw lahat ng mga presidential aspirants sa rebating i-organisa mismo ng komisyon. Pero nilinaw naman ni COMELEC spokesperson James Jimenez na ang pagdalo sa debate ay voluntaryo lamang po ito. Nilinaw nitong hindi nila inoobliga ang mga kandidatong dumalo sa naturang debate. Maglalabas naman daw ang komisyon ng set ng mga guidelines at rules na kailangan nilang pag-aralan. Una rito, sinabi ng COMELEC na plano nilang magsagawa ng debate kada buwan mula po yan sa susunod na buwan sa Pebrero hanggang Abril. At samantala muna, Nagpatuloy ang libreng programang Vaccine Express ni Presidential Aspirant Vice President Leni Robredo noong Martes, January 25 sa Mall of Asia Cinema sa Pasay City.
Layunin nito magbigay ng una, pangalawa at mga booster shots ng bakuna sa halos 1,000 seafarer na sumasailalim sa mga kategoryang B3 at B5. Pinangunahan ito ng Office of the Vice President at Health Metrics Incorporated, isang kaakibat ng OVP sa Angat Buhay Program. Nakipag-ugnayan din si Angkla Party List Representative Jesulito Manalo kay Vice President Lenny para sa kanyang tulong sa pagpapabakuna sa mahigit kumulang 800 na seafarer na kinakailangan para sa kanilang deployment. Ang HMI ang naghanda ng listahan ng mga magpapabakuna na hango mula sa iba't ibang mga seafarer agency. Ang mga nabakunahan ay nabigyan na rin ng mga post-vaccination kits mula sa Office of the Vice President at HMI. Kasama sa kit na ito ay ang mga disinfectant tulad ng alcohol, hand sanitizer, mga sabon, baby wipes, cotton buds, bottled water, face mask at mga pakete ng paracetamol at vitamin. Samantala, walang nakikita pa po na masama ang Commission on Elections sa pagtatago ng sobrang campaign fund donations basta't na bayaran ang nararapat na buwis. Sinabi pa rin ni COMELEC spokesperson James Jimenez walang tinutunton or tutuntunin na nagmamandato po na ibalik ng mga kandidato ang labis na pondo sa donor o gamitin ito para sa pangkawang gawa. Ang tangian niyang alituntunin na nakapaloob sa revenue regulations na inisyu ng Bureau of Internal Revenue kung saan malinaw na nakasaad na ang mga hindi nagamit na pondo sa kampanya ay dapat ito ring bilang kita at subject sa pagbabayad ng naaangkop na income tax. Kung kaya't wala talaga niyang masama kung itago ang hindi nagamit na campaign funds basta't magbayad ng tamang buwis. Paliwanag pa ni Jimenez na ang disposisyon para sa nasabing pondo ay nasa pagitan na ng kandidato at ng donor. Kaya kung walaan niyang nakikitang paglabag ang donor sa paggamit ng pera sa kanilang ibinigay po, na papailalim pa rin anya ito sa pagbabayad ng angkop na bisa. Ang pahayag na ito ni COMELEC spokesman James Jimenez ay kasunod na rin ng pag-amin ni presidential aspirant at Manila Mayor Isko Moreno Domagoso na kanyang itinago ang 50 million pesos na sobra mula sa mga donasyon noong kampanya niya bilang senatorial candidate noong 2016. Subalit iginit ng alkalde na nagbayad siya ng 9.7 million pesos na buwis sa naturang halaga. Samantala naman, posibilidad na magkaroon ng red alert sa Luzon Grid pinaghahandaan ng Department of Energy sa pagkatapos ng May 2022 polls. May detalye si Bombo Dave Vincent Pasi. Bombo Jane, Bombo Gerald, tiniyak nga ng Department of Energy na hindi magkakaroon ng red alert o hindi maipapatupad o maitataas ang red alert status sa Luzon Grid sa araw mismo ng halalan sa darating na Mayo ng taong kasalukuyan. Ayon kay Department of Energy Power Industry Management Bureau Director Mario Marasigan, masasabi nila na sa ngayon ay wala namang potensyal na yellow alerts o red alerts para sa buong taon. Pero maaring isang linggo aniya na pagkatapos ng halalan ay maitataas itong red alert status sa Luzon Power Grid. Bagay naman na kanilang pinaghahandaan din. Mababatid na itinataas ang red alert status kapag hindi sapat ang supplies ng demand ng mga consumers at sa regulating requirement din ng transmission grid. Sa ilalim ng red alert status, ang National Grid Corporation of the Philippines ay maaaring magpatupad ng manual load dropping o ang tinatawag na rotational brownouts para mapanatili naman ang integrity ng isang grid. Samantala, ang yellow alert status naman ay itinataas kapag ang excess power ay hindi sapat para sa regulating at contingency requirement ng transmission ng grid na nasa 495 megawatts at nasa 647 megawatts. Sa kabila ng posibleng pagkakaroon ng mga rotational brownouts, sinabi naman ni Marasigan na may mga inihahanda na solusyon ang Department of Energy para matugunan ang posibleng untoward power situation sa bansa. Ang Luzon Grid ay maaari aniyang magtap sa 400 megawatts capacity ng GN Power Diningin 2 power plant na maaaring i-plug sa power system sa isasagawang testing at commissioning sa darating na buwan ng Abril. Isa pang solusyon na nakikita ng Department of Energy ay ang bagong SMC Mariveles coal-fired power plant na inaasahang magdadagdag naman ng nasa 100 megawatts ng kuryente sa grid. Para sa Visayas, sinabi ng opisyal na ang
Department of Energy na maaaring magkaroon din ng yellow alerts sa grid dahil naman sa 112 megawatts potential na force outages. Pero maaari naman itong maiwasan sa pamamagitan ng high voltage direct current electric power transmission system. Samantala, doon naman sa Mindanao na ay naman daw ang siyang mayroong pinaka-reliable grid sa kasalukuyan. Una rito, Bombo Gerald, ay nakapanayam nga ng Bombo Radio Philippines itong si National Grid Corporation of the Philippines spokesperson Attorney Cynthia Alabanazonamal at sinabi niya na taon-taon naman nagkakaroon daw ng paglaki ng power consumption tuwing tag-init, pero nauunawaan daw nila ang Department of Energy sa pagnanais na mapakalma ang lahat sa magiging sitwasyon. Gayunman, bilang pribadong kumpanya ay may mga obligasyon din sila sa kanilang power consumers na maging transparent din sa tunay na sitwasyon. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang bahagi ng panayam sa tagapagsalita ng NGCP. So, yung taon-taon naman to, gaya nga ng sinasabi ni Secretary Cusi, na totoo po na yan, no? Alam naman natin na kada taon lalaki ang konsumo ng kuryente ng tao, tumataas ang demand. Alam rin ho natin na sa panahon ng pag-init, lalo na ho sa bandang Mayo, minsan Abril, depende po sa magiging ng tayaho ng pag-asa, tataas ho talaga ang konsumo sa Luzon dahil kasabay po ng init ang lakas ng gamit ng kuryente. So yan naman po, for this year, for 2022, nakikita ho natin na may kanipisan sa bandang Mayo. 2 linggo ho ng Mayo. Ngayon, hindi ho natin nakikita na magkakaroon ho ng power interruption. Pero yun na nga po, no, sa base ho sa nakaraan na nakikita natin, dapat wala hong kanipisan ng kuryente. Meron hong nagsasabayang mga planta na biglaan hong tumitirik na wala ho sa plano. Yun naman ho, pagsabay-sabay sila, yun ho ang nagiging sanhi sa nagiging power interruption. At dahil nga manipis na po itong sa bandang Mayo, kung sakali pong may 1 o 2 planta lang po ang tumirik dito na wala ho sa schedule, posible ho tayong maglayag ng yellow o maski red alert. Yan ang bahagi ng panayam ng Bombo Radio kay NGCP spokesperson Attorney Cynthia Alabanza. Bombo Gerald. Oo, Bombo Dave, dahil tuwing summer nga, sabi, pagdating pa lang ng Marso, Abril sa Mayo ay numinipis talaga, manipis yung supply ng kuryente dahil pa rin sa demanda. Itong halalan na pinaghahandaan ngayon, may pagtitiyak ba ang Department of Energy na walang aberya dito, lalong-lalo na't automated ito, dekuryente itong mga gagamiting mga makina para sa halalan, Bombo Dave? Oo, Bombo Gerald, kaya as early as now, Bombo Gerald, nagpapatupad na ng mga contingency measures itong Department of Energy upang sa gayon ay matiyak nga na hindi maaantala yung pagdaraos o yung pagsasagawa ng halalan sa darating na Mayo, Bombo Gerald. Yan ay tinitiyak din naman ng Department of Energy na anuman ang mangyari talagang tuloy na tuloy at hindi maaapektuhan yung daloy o yung magiging botohan sa darating na Mayo, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dave. Live mula sa lungsod ng Pasay, Bombo Dave Vincent Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, pasado na po sa ikalawang pagbasa sa Kamara itong mga measures na layong makapag-establish ng Apex Hospital sa kada rehiyon ng bansa. Sa isinagawang plenary session, lumusot itong House Bill 10650, itong proposed Apex Hospitals Act sa pamamagitan ng voice vote. Ang Apex Hospital ay end referral hospital na nag-o-offer po yan ng specialized services at itatayo ito sa stand-alone facility ng ipapatayo po yan ng Philippine Health Insurance Corporation of PhilHealth. Base po dito sa Section 4 ng panukalang batas, dapat ay mai-apply ito sa lahat ng mga regional hospitals na ang service capacities ay gaya rin ng general hospitals na mayroong 500 beds at dapat ay kilalanin ito ng Department of Health. Mayroong dapat itong full potential na mag-operate bilang Apex Hospital base sa Philippine Health Facility Development Plan. Nakasaad din sa bill na lahat ng Apex Hospital ay dapat mayroong physical facilities, kompletong kagamitan na kinabibilangan ng
ambulatory surgical clinic, anatomic at clinical laboratory, blood station, dialysis facility, general intensive care unit, high-risk pregnancy unit, isolation facilities, ang neonatal intensive care unit, nuclear medicine facility, maging ng physical medicine at rehabilitation facility, psychiatry facility, radiological facility, surgical facility at maternity facility. Kailangan din itong magkaroon ng kinakailangang medical facilities. Ang mga magtatrabaho naman sa lahat ng pasilidad ay dapat nagsanay bilang medical personnel gaya ng nurses, therapist at medical technologists. Aprobado na rin sa ikalawang pagbasa ng House of Representatives ang panukalang batas na layong limitahan at i-regulate ang operasyon ng motorcycles for hire. Ang House Bill 10571 na Proposed Motorcycles for Hire Act ay naaprubahan sa pamagitan yan sa plenary session. Sa naturang panukala, ang motorcycles for hire bilang motorcycle ay dapat rehistrado, gagamitin sa transportation ng mga pasahero goods sa pamamagitan niya ng for hire basis. Idiniklara nito ang motorcycles for hire bilang common carriers ay sakop ng applicable provisions ng Civil Code of the Philippines at iba pang batas na may kaugnayan dito. Maging ang mga rules at regulations sa common carriers particulars ng required degree ng diligence at ang pag-iingat sa pagbiyahe ng mga pasahero o goods. Dahil dito, minamandato ng panukalang batas na marehestro ang mga naturang uri ng motorsiklo sa Transportation Office para yan sa siguraduhin ang roadworthiness bago mairehestro at ma-renew ang kanilang mga registration. Ang LTO ang mag-i-issue ng mga guidelines sa pag-i-issue ng mga lisensya maging ang pagsasagawa ng safety training ng mga riders. Sa ilalim din ng batas ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board ay naatasang mag-issue ng prangkisa sa mga motorcycle for hire sa mga urban areas kahit kailangan nilang makipag-ugnayan sa mga local government units. Ang LTFRB din ang magpapapanukala sa pasahe, surcharges at iba pang transportation fees na ibibigay sa mga operators, online e-commerce platform providers at transport network companies. Kailangan namang ikonsulta muna sa motorcycles for hire industry ang fare structure. Samantala mamaya abangan 3 katao po ang patay, isa yung sugatan sa vehicular incident doon sa Pangasinan. Mga biktima raw ay lumalabas na langos sa alak at mag-ina naman brutal na pinatay sa loob ng kanilang bahay sa Sultan Kudarat. At sa ating international news, halos 40 katao missing matapos tumaob ang isang sasakyang pandagat sa Florida. At ang Japan magdodonate ng $13 million katumbas ng mahigit 600 million pesos sa mga biktima ng bagyong Odette. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. Guys, it's me, Donnie. Wacko Donnie. Huwag niyo na tanong kung bakit. Basta try niyo na ang Dunkin' Wacko Bucket. That's 15 Choco Wacko Munchkins with 10 Premium and 15 Classic Munchkins for $3.49. At may dozen Classics with Mini Wacko Bucket din for $2.99. Wacko sa Choco Wacko? Mag Dunkin' Wacko Bucket like me. Wacko Donnie, Dunkin' Donnie. See posters for details. Promo runs from December 28 to January 31, 2022 per DTI Fair Trade Permit number FTEB 131128 series of 2021. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Si Pasig City Mayor Vico Soto hindi na pinatulan ang mga paninira ng ilang kaaway sa politika matapos ang pagbabalik sa trabaho. May pag-uulat si Bombo Juvino Galang. Hindi na pinatulan pa ni Pasig City Mayor Vico Soto ang mga birada ng kanyang kalaban sa politika na pawang palabas lamang o papogi ang ipinapakita nito sa social media at walang gaanong proyekto ito sa lungsod. Ayon sa alkalde na dapat ikutin na lamang na mga kritiko ang lungsod para makita ang mga proyekto at pagbabago na kanyang nagawa sa kanyang pamumuno. Mas mainam niya na manahimik na lamang ito dahil sa mga taong bayan mismo ang nagpapasahod sa mga halal opisyal na lungsod. Magugulitang pinuna ni Pasig City Vice Mayor Iyo Christian Bernardo ang pamumuno ng alkalde na puruan niya ito papogi sa social media at walang nagawa ang alkalde na solidong proyekto sa lungsod. Dali kasi magsalita eh.
ang dali magsalita. Pero sino ba yung tinutukoy? Ano ba yung tinutukoy? Hindi siguro, ang hirap mag-comment, hindi ko pinanood eh. Pero tao naman na maghuhusga kung ano man ang mga nasabi. So, sa akin, hindi importante kung ano yung mga nasabi niya. Kung may specific siyang tanong, part naman siya ng mga body ng ating gobyerno, whether through Sangguniang Panlungsod, through City Development Council, tanungin niya through the formal mechanisms, through the formal bodies, hindi yung through media o ano, kasi sitting official siya. Ang ulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Samantala naman, higit 13 million pesos na halaga ng illegal drugs nasabat sa ikinasang buy-bust operation sa Caloocan City. Ang babaeng suspect naman arestado. May update si Bombo Annalise Soberano. Nakumpiska na matauhan ng PNP Drug Enforcement Group at Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA ang 2 kilo ng shabu mula sa ibabaeng drug suspect kahapon sa ikinasang buy-bust operation sa Barangay Bagong Silang, Caloocan City. Kinilala ni PDEG Director Brigadier General Remus Medina ang suspect na naaresto sa buy-bust na si Janessa Cabordo Canoy alias Jane sa residente ng Sandico Street, Tondo, Manila. Nasa 13.6 million pesos halaga ng 2 kilo ng shabu ang nakuha sa kanya na nakalagay sa 2 green and gold Chinese tea bag na tig 1 kilo ang laman. Sa ngayon, inaalam na ng PDEG kung ang suspect ay miyembro ng isang malaking drug syndicate na nag-ooperate dito sa bansa. Kasalukuyang nasa kustodiya ng PDEG ang suspect para sampahan ng kaukulang kaso. Ang huling matagumpay na operasyon ng PDEG ay kasunod nito ng 7 araw na simultaneous anti-criminality law enforcement operation mula January 17 hanggang 23 kung saan na-recover nila ang kabuuang 90 million pesos halaga ng mga illegal na droga. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report! Mayroon daw lalaking pinagtulungang bugbugin ng halos 10 pulis doon sa Isabela at may panayam ang Bombo Radio Kawayan. Desididong magsampa ng kaso ang isang lalaki na pinagbubugbog ng ilang kasapi ng 205th Maneuver Company ng Regional Mobile Force na nagkahimpil sa Makalawat ang handanan ng Isabela. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan, inihayag ng biktima na si Jason Macutay, 21 anyos, residente ng San Fabian, Etiaga, Isabela. Itong Miyerkules ng gabi, 19 ng Enero, ay nag-basketball sana silang magbabarkada para magpapawis, ngunit dumating ang grupo ng mga pulis at hinamon silang mag-basketball na kailang sinang-ayunan. Una pa lamang ay agresibo nang maglaro ang mga pulis at naamoy ng mga kasama ni Macutay ang isang pulis na umunay amoy alak, ngunit ay pinagpatuloy nila ang laro. Na-foul at naipitan niyan ang isang pulis na kalaunan ay nakilalang si Captain Teresito Kalimposan Jr., commanding officer ng 205th Maneuver Company ng Regional Mobile Force. Pagdaliga ni Jason ay binilibag sa kanyang likuran ang bola at dahil nasaktan ay sinuntok niya na turong opisyal ng pulisya. Dito, pinagtulungan na siya ng halos 10 pulis. Batay sa medical certificate na inilabas ng Etiaga District Hospital na nagtamo ng biktima ng contusion hematoma secondary to mulling. Tumalikod na po ako nun. Sa kanya po ako binalibag ng bola sa likod. Malakas po yung pagkakabalibag niya. Kaya nasuntok ko rin po. Tapos pagkatapos po nung pagkasuntok ko na yun, nirambol na po nila ako. Ang dami po nila nun. Samantala, inihayag naman ni Captain Teresito Kalimposan, humingi siya ng pamanhin sa ginawa ng kanyang mga tauhan sa biktima. Ayon kay Captain Kalimposan, noong naglalaro sila ng basketball ay natapunan niya ng bola si Macutay at nabigla siya nang suntukin siya nito sa ulo. Naging dahilan ito upang bugbugin din ng kanyang mga tauhan si Macutay, ngunit kanya namang inawat. Nagkuhan din ako sa suntok niya. Di ba may pagkasuntok si Ma'am Video, nagkuhan pa yung ulo mo. Para nung pagkakita ko, Ma'am, na nabugbog na siya na makanasobrahan ng tropa to, pinakbo ko namang tigil na bitawan nila. Para sa Bombo Network News, Bombo Chari Malili nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 radio station sa Isabela, Basta Radio, Bombo! 3 katao patay, isa sugatan naman sa vehicular incident doon sa Pangasinan. Mga biktima lumalabas na langgo pala sa alak. May detalye ang Bombo Radio Dagupan.
Hinihinalang lango sa alak ang mga biktima sa nangyaring self-vehicular incident na ikinasawi ng 3 katao at ikinasugat ng isa pa sa kahabaan ng National Highway sa Barangay Alipangpang sa bayan ng Pusurubio dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ayon kay Police Major Zainon Paiking, ang OIC ng Pusurubio PNP, nabatay sa attending physician ng Pusurubio Community Hospital, nasa impluwensya ng alak ang mga biktima ng mangyari ang insidente. Anya, maaaring ito ang dahilan ng aksidente lalo na't napag-alaman na nakatulog ang driver na si Jermaine Alcantara dahil sa kalasingan kahit bumangga ang kanilang sasakyan sa poste ng kuryente. Sa lakas umano ng impact ng pagkakabangga, nagtamo ng serious injury sa mga biktima na agad isinugod sa ospital. Ngunit pagdating pa lamang umano sa pagamutan, idineklarang dead on arrival ang 2 biktima na si Alcantara at isang pasahero na si Patrick Cholo Aquino. Makalipas naman ng ilang oras, binawian din ng buhay ang isang kasama nila na si Henrich Viray, habang ang isang kasamang si Albert Basada na residente ng Barangay Paldit sa bayan ng Sison ay kasalukuyan pa rin inoobserbahan sa pagamutan. Based po dun sa attending physician, positive po sila under influence of intoxicating liquor po. Sa driver po sir, si Jermaine Alcantara, 36 years old po, taga Barangay Alipangpang, Pusurubio, Pangasinan. Dead on arrival din po siya. Tapos yung isa rin pong dead on arrival, Patrick Cholo Aquino, 32 years old, taga Paldit, Sison, Pangasinan po. Tapos yung namatay po sa hospital, si Henrich Biray, 36 years old din, taga Barangay Alipangpang, Pusurubio, Pangasinan. Magkakabarkada po sila. Ang mga nasabing individual ay mula naman sa Barangay Alipangpang at napag-alaman na ang mga ito ay magbabarkada. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Justin Fontanilla Rosete nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan, Basta Radio. Bombo! Samantala, itong mag-ina naman brutal na pinatay sa loob ng kanilang bahay doon po sa Sultan Kudarat. At ma-report ang Bombo Radio Coronadal. Nagpapatuloy sa ngayon ang investigasyon ng mga otoridad sa nangyaring brutal na pagpatay sa mag-ina sa loob mismo ng kanilang bahay sa Puro Cruising Laod, Barangay Calawag 2, Isulan, Sultan Kudarat. Ito ang inahayag ni Police Lieutenant Colonel Gary Flor Marfil, hepe ng Isulan Municipal Police Station sa panayam ng Bombo Radio Coronadal. Kinlala ni Marfil ang mga nasabing biktima na sina Noraline Delfin Erebal, 40 anyos at kanyang 8 taong gulang na batang lalaki. Ayon kay Marfil, malaki ang posibilidad na kakilala ng mga biktimang sospek dahil walang palatandaan na pilit pinasok kanilang bahay. Una rito, humingi ng tulong ang mga kapitbahay sa kapulisan matapos na makita ang bakas ng dugo sa garahe ng mga biktima. Nang hindi makontak ang biktima si Noraline, sinira na lamang at pilit na pinasok ng mga kapitbahay ang loob ng kanilang bahay hanggang sa matagpuan na duguan si Noraline na hubot-hubad sa loob ng kwarto nito. Habang sa kabilang kwarto naman nakita ang anak nitong nagtamo ng maraming sugat sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. Sa ngayon, pagnanakaw ang isa sa mga motibo na nakikita ng mga polis sa krimen, ngunit patuloy na pinag-aaralan ng iba't ibang mga anggulo. Isinailalim na rin sa forensic examination ang mga biktima upang malaman kung ilang saksak ang tinamo ng mga ito, habang inaalam din kung ginahasa muna bago pinatay si Ginang Erebal. Napag-alaman na 2 lamang ang mga biktima sa loob ng bahay ng mga ito na mangyari ang krimen dahil nasa duty umano ang padre de pamilyang sundalo ng mga biktima. Rural area siya, pero yung structure ng bahay, talagang masasabi nating nakadesign siya para maging fully secured yung house. Oo, kaya ang isang anggulong tinitingnan natin dito, kaya nakapasok tong mga suspect, maaaring kilala ng biktima. Yan ang ulat narito sa Bombo Radio Coronadal. Para sa Bombo Network News, Bombo Donald Pitogo para sa Pamasa Radio Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, Basta Radio. Bombo! Samantala naman, 3 patay, 4 sugatan sa nangyaring vehicular accident naman doon sa Iloilo. Ating alamin ang detalye sa report ng Bombo Radio Iloilo. Patay ang 3 katao habang sugatan naman ang 4 na individual matapos ang nangyaring vehicular accident sa Barangay Lopez Vito, San Joaquin, Iloilo. Ang 3 namatay ay sina Numeriano Barroa, driver ng canter truck at residente ng Panay Capiz, Philip Amores, 43 anyos, residente ng Rojas City, Capiz, at Gilbert Babas. Sa panayam ng Bombo Radio kay Police Lieutenant Dionisio Estacio, hepe ng San Joaquin Municipal Police Station, sinabi nito na galing ng probinsya ng Antique ang canter truck. Nalula ng mga biktima na wala ng preno ang canter truck kung kaya't nabangga nito ang sinusundang dump
truck. Dinala pa sa paggamutan ng mga biktima ngunit binawian din ng buhay ang 3 individual. Sa ngayon nagpapatuloy pa ang investigasyon ng mga otoridad hinggil sa nasabing insidente. Yung nakabangga is canter truck, binangga niya is pareho silang truck malaki. Yun po yung ating inaalam sa ngayon, ano po kung ito po yung mechanical error o human error yung nangyari. Sa investigation test, 3 malaking damage itong dalawa na dito on arrival at saka ang latest info natin ngayon yung isa na critical na dinala sa hospital is nawalan na rin ng buhay. Si Police Lieutenant Dionisio Estacio. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Iloilo. Ito si Bombo Chia May Chua para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo Bombo! Bombo Police Report. Bombo International News. Pinaghahanap ng US Coast Guard ang 39 katao na missing matapos tumaob ang isang sasakyang pandagat sa Florida. Pinaniniwalaang ang aksidente ay may kaugnayan sa pakikipagsapalaran sa pagpupuslit ng tao o human smuggling. Nakatanggap ng ulat ang Coast Guard Miami tungkol sa isang lalaking kumakapit sa isang tumaob na sasakyang dagat humigit kumulang 45 milya sa silangan ng inlet ng Fort Pierce. Sinabi ng survivor na umalis ang bangka sa Bahamas noong Sabado ng gabi, ngunit nakatagpo sila ng masungit na panahon dahilan upang ito ay tumaob at walang nakasakay na nakasuot ng life jacket. Samantala naman, magbibigay ang gobyerno ng Japan ng tulong na nagkakalaga ng $13 million sa pamamagitan ng mga international organization para yan sa mabiktima ng bagyong Odette. Ang United Nations World Food Program ay makakatanggap ng $5 million para sa emerhensyang tulong sa pagkain at logistik. Ang mga opisyal ng gobyerno ng Japan sa Roma ay nakipagpalitan ng note verbal sa mga kinatawan ng World Food Program. Nasa 26,000 kabayan o humigit kumulang 130,000 katao sa mga lugar tinamaan ng bagyo ang makikinabang sa tulong. Bibigyan ng prioridad ang mga nananatili sa evacuation at pansamantalang tirahan. Bombo Sports News. Minado po ang Philippine Olympic Committee o itong POC na mahihirapan ang bansa na maidepensa ang titulo nito sa Southeast Asian Games o SEA Games bilang overall champions. Sinabi pa ni POC Chairman Abraham Tolentino na maraming mga suliranin ang kinahaharap ng bansa dahil pa rin sa pandemic. Dahil anya sa pandemya ay nawalan ng panahon ng mga atleta ng bansa na makapagsanay. Inihalimbawa din nito na may ilang training facilities ang ginawa ng gobyerno bilang quarantine facilities. Maguguritang humakot ng kabuang 387 na medalya ang bansa noong 30th SEA Games kung saan ay naging host ang Pilipinas. Tiwala naman po si Tolentino na kayang makipagsabayan ng mga atleta sa bansa sa nasabing torneo na gaganapin sa Mayo 12 doon po sa Hanoi, Vietnam. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan na po ng piso kontra pa rin sa ibang currencies ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang piso ngayon katumbas ng isang US dollar katumbas ng 51 pesos 31 centavos, ang Singaporean dollar 38 pesos at 13 centavos, ang Hong Kong dollar 6 pesos at 59 centavos, ang euro ay 58 pesos at 12 centavos habang ang Saudi Arabian rial ay 13 pesos at 67 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands.
bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. Balikan lamang itong ating mga headlines. Ang United Kingdom nakahandang magpadala ng mga sundalo sakaling lusubin daw ng Russia ang bansang Ukraine. Contingency plan ng mga Filipino sa Ukraine nakahanda sakaling lumala ang tensyon sa pagitan ng Ukraine at Russia. Samantala po, itong pagbibigay ng provisional authority sa media firm ni dating Senator Manny Villar para gamitin ang frequency na Channel 2 at Channel 16 na dati sa ABS-CBN. Umani po yan ng mga reaksyon. Flood alert naman nakataas sa mas malaking bahagi ng Visayas dahil sa low pressure area. Malalakas na ulan na bawasan na sa Mindanao. Ang Malacanang tiniyak naman po na may pinanghahawakan silang ebidensya, lalong-lalo na si Pangulong Rodrigo Duterte sa planong pagpapangalan sa mga presidential aspirants na umano'y tiwali itong walang kakayahan at hindi karapat-dapat na manalo sa eleksyon. Mag-ina naman brutal na pinatay sa loob ng kanilang bahay doon sa Sultan Kudarat. At sa atin pong international news, halos 4 na pong katao, 40 na katao po missing matapos tumaob ang isang sasakyang pandagat sa Florida. At ang Japan magdodonate daw ng $13 million katumbas po yan ng 650 million pesos sa mga biktima ng bagyong Odette. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ule para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Sa Radyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Sa Radyo Bombo! 2 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome dali sa pagpangalaga sa bombohanay big time adlaw sa Miyerkules sa Petsa 26 sa bulan sa Enero sa buong tiga 2022. Ikapat ang adlaw sa Miyerkules sa unang bulan sa buong year 2022. Ang pagka-welcome sa ating mga suking mga taga-palamati diri sa may syudad sa Bacolod sa may probinsya sa Negros Occidental, sa Bilog Negros Island, sa Bilog man ng Western Visayas. Sa kaban nga bahin na sa kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live, kaga sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa pagpangalaga sa Bombo Hanay Big Time. Sa
subong aga maging kaupod ang inyong walaga di si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita sa San Nueva Media ang atak na subong aga. Tugdalo nga sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal. Mga balita sa luwasang pungsod sa subong mana, mga balita sa batagal sa hinampang, kaga balita sa artista. Karon sa mga balita subong man mga tubig ko ang mangin sentro sa nga talakayan subong nga aga. Sa mga balita lokal, ang Philippine Drug Enforcement Agency nagapahayag banwa nga may 5 pa ka mga drug group sa ginamonitor diri sa aton sa may probinsya sa Negros Occidental. Pero kung napambalo naman ang Negros Occidental Police Provincial Office, duha na lang ang nabilin nga drug group diri sa may probinsya. Patang importante dira nga mas dalagko pagid ang mga balor sa ilegal nga droga ang makompiskar sa aton nga mga otoridad. I-check ka na karon sa report with Bombo of Franz Andrew Burgos. Sa iba na pang mga balita lokal, ang kaso ni Police Corporal Nestor Madelo i-check naton sa may Police Station na 2 kaya tuig 2015 banwa siya ang nadakpan sa may entrapment operation pagod sa pagpangilkil sa mga priso o pwede man na diri ang duwa kay ban pang mga pulis. Si Police Corporal Nestor Madelo siya ni ang pinatay or ginabilin nga way na sang kabuhi dira sa may barangay Pilar Banwa sang Hinigaran nga kahapon na ginabasakaan na sa kaso nga murder ang ining abyan niya man nga isa ka force multiplier dira sa may barangay Granada amo ni si Constantino Canoy. Bata naman nakaroon ng pagkilala sa mga punong sang barangay officials dira sa may barangay Granada sa kay Constantino Canoy. I-check na natin sa report with Bombo Gracelyn Lobaton. Sa iba na pang mga balita sa ilo kita sa mga balita nasyonal. Ang Villar Company nakakuha o kung ginhatagan sa National Telecommunications Commission sa temporary permit para nga maka-operate banwa. Ginhatag sa ila ang broadcast franchise para diri sa mga duwa ka mga channel nga sang una tidra ang ABS-CBN. Nakakuha karon sa mga nagalain-lain ng mga reaksyon ang ining nangina desisyon sa National Telecommunications Commission. Speaking sa nagahilapit nga eleksyon na banwa, ginapahayag sang opisyal sang Commission on Elections nga wala sang layi nga nagadumili sa mga kandidato nagikan sa pagtago sa mga campaign donations gaway nila na ubos sa gasto. Kahit maya pila dere ka mga kandidato nga nagapahayag nga ilang nga nabato na bala para sa 2016 and 2019 na elections. Ginatago lang nila kahit way man na ubos. Sa iba na pang mga balita nasyonal, syempre mga nag-file sang kandidatura para nga magpadalagan sa 2022 election sila bina sa mga presidential aspirants sa banwa ang nagpahayag nga way man kuno sila sa mga tagsa ka mga troll farm. Santang anaya Senador Bongbong Marcos ang nagpasalig nga welcome diri sa Pilipinas ang mga investigador nagikan sa may International Criminal Court. Agamo ning isa sa mga ginapahayag nga ang ining pagabulig sa Estados Unidos sa may Philippine-China issues ang questionable man. Pero may pilaman to ka mga interviews to nga waya nagatambong si anay presidential aspirant or si presidential aspirant anay Senador Bongbong Marcos. Ayo sa mga kandidato bala kon may mga gina-imbitara na dira sa inyo mga interview mayo gina magatambong kamo ay para diri nga pagi may baluan na kon sanday sino kag ado ang inyo nga mga panindugan sa mga issues. Sa mga balita international, si Joe Biden, President Joe Biden sa Estados Unidos nagpahayag nga magdagdag sang personal sanction ang Washington batok kay Russian President Vladimir Putin kung maglala ang tensyon batok sa Ukraine.
Kaya minado sa karon ng presidente sa Estados Unidos nga mo ni ang mangin largest innovation halin sa nga natabo ang ikaduhang inaway pangkalibutanon. Sunod din kay President Biden na way man subong sang intensyon ng Estados Unidos nga magpadala sang tropa padulong dito sa may Ukraine. Pata kumusta nato na karon ang pila ka mga preparasyon sa aton nga mga koturan direkta dito sa may Kiev, Ukraine. Manginakaw po nato na via Zoom si Mama Shirley Santos Sildes and sa may Moscow, Russia naman. Ang ilasan nga mga pagbantay dito, manginakaw po nato na si Bombo correspondent Alma Arcilia. Sa iban pang mga balita international, nagpalupok na naman sang cruise missile sang North Korea apis sa pang timayara sang ginapatuman ng nuclear moratorium. Sunod rin sa pahayag sang South Korea, tiway niya sang pahuway ng pagpalupad sang Pyongyang sang missile. Sa iba na pang mga balita, ang tratayan wave ka mga tao subong ginapangita pa sang US Coast Guard pagkatapos nga naggalugdang ang barko dito sa may Florida. In fact, halin sila sa may Bahamas. However, nakasugata sang balain ng lakat sang parahon. Sige, kaiban pa nga mga impormasyon kag mga balita banwa nga posible magluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na bombohanay big time. 8 minutos na nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Magabalik kita diri sa palatuntunan na bombohanay big time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1 Mas Paradyo Bombo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan nato ng aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress.
talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! 14 minutos sa nakaligad sa takna ang alas sa 8 saga. Pabalikan na diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay Big Time. Nagaligad atong ginapahayag diri sa Negros Occidental Police Provincial Office sa Banwa nga mayara diri sa 5 ka mga drug groups nga nag-operate sa aton sa may province of Negros Occidental. Kung sa din ang iban diri labi na ang ila sining leader ang nanakpan o kung naging salvage na sa may iban ng parte sa Pilipinas. Nagligad na ginapahayag nga mayroon sang Virtusio drug group, mayroon man sang Divina Gracia drug group, and iban na pang mga nag-operate dira sa may norte, ang gabahin sang probinsya. Ilabi na sa may syudad sang San Carlos, tinalikdan ng adlaw, may masobra naman na 1 million pesos nga balor sang illegal nga druga nga na-confiscate sa may buy-bust operation sa may syudad sang San Carlos, Banwa, and sang nagligad ng Lunes amoning masobra 20 million pesos nga balor sang illegal nga druga nga na-confiscate dira sa may Bradco Port sa isa ka salakyan nga nagatabok halin sa may Pantalan sa Dumangas. Check kan naton because subong ginatumod sang Philippine Drug Enforcement Agency and then sang Negros Occidental Police Provincial Office kung anong grupo ang ginaupdan sining duhang mga aresto dira sa may Bradco Port halin sa may Dumangas nga may dala nga 3 ka kilo sang illegal nga droga. Tinalikdan na ginasundan lang din naton ng mga makumpiskara bala nga illegal nga droga ilabi na dito sa may Metro Manila nga nagabalor sang binilyon na pesos. Subong or sang Lunes aboning isa sa pinakadako nga na kumpiskar or na confiscate sa aton ng mga otoridad. Sa bahin sang Philippine Drug Enforcement Agency, sang Philippine National Police, and then sang Philippine Coast Guard, kag why niya nagwa ang pangalan sining mga naaresto diri sa may actually natabuan lang ni siya kay ti simutan sang sniffer dog. Ang ining duhang nga mga naaresto nga sanday Aslani Disamangcopa Usman sang Lopez Haina Street, Barangay 31, and then si Jalani Muhammad Ambulo sang Villa Angela Subdivision, Barangay Villamonte, nga nakuhaan sang 20.4 million pesos nga balor sang illegal nga druga. But base dari sa record sang Philippine Drug Enforcement Agency Bacolod and Negros Occidental, why niya siling abing nga nagwa ang ilang pangalan sa mga nauna bala. For example, bedra may mga pushers o kung may mga runners nga madakpan sa may buy-bust operation sa pag-interview sa ila kung sa diin ang ilang source o kung sino ang ilang source, why gininagwa ang pangalan nanday Aslani Disamangcopa Usman kag Jalani Muhammad Ambulo.
That is why isa sa ganalantaw abi dira nga base kung ginsugo lang sila or because nga timainit na gining unang nga mga pangalan nga nagagwa dara sa may operation sa Philippine Drug Enforcement Agency and Philippine National Police, tilain naman nga mga tawo ang ginsugo nila. Para nga magdaho abi kag magdala so ring shabu diri sa aton sa may syudad sang Bacolod para nga panagdag na naman sa kung sa naisino ang ilang mga distributors. Sangga dinalikdan na tuiga 2020 sa tuiga 2021, nagatuhawa pa nga temo ni 5 pa ka mga drug groups ang nag-operate diri sa aton sa may province of Negros Occidental. Abisar pa sang gina-salvage si Michael Vincent de Veragracia dito sa may Baras province Banwa sang tinalikdan ng tuig ang pagbati nga tibase ko na magatahaw-tahaw na gidman. Maganinit na girman ang supply sa illegal nga droga o kung magjutay ining mga drug personalities diri sa aton sa probinsya. Pero again, ding gali nagagwa gyapon sa monitoring sa PIDEA nga may 5 pa diri. Although sa record sa Negros Occidental Police Provincial Office may 2 na lang kuno. Sa Piyakalinya with Bombo Franz Andrew Burgos, Bombo Andrew sa report. Kamin. Bomberlin, no, susubong siya kahaasang Lunes kadlaw, no, do isa ini sa madako gid nga tigabong ni Bomberlin ang pagkaaresto, no, sa duwa ni ka mga ginapatihan mga nagadala sang illegal nga droga, no, nga nagabalo ni Bomberlin sang 20.4 million pesos nga nakumpiskar mismo sa sulod sang Roro vessel kasi Bomberlin, no, sa may Predco Port. But Bomberlin, in related sa muna bing mga investigation man, no, especially sa mga kapulisan, kag sa pila diri sa mga law enforcement agencies diri sa ato Bomberlin, gina-check yar ina, no, kung member ni sila bala ng pila diri ka mga drug groups, no, diri sa ato sa probinsya sa Negros Occidental. Kaya kung nadumduman ni nato Bomberlin sa nga nagligad nga tuig 2020, ang diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental, especially sa record nga natipon sa Negros Occidental Police Provincial Office, may-ari ni Bombo Erlin sang 5, no? 5 ni ka mga active drug groups Bombo Erlin sang 2020. Suno mismo sa NOC PPO nga ano ni no ila ni nga record. Bombo Erlin ang ini nga mga 5 ni ka mga drug groups, no? So ginabantayan ini kay kabalo kita Bomberlin ng ini nga mga illegal drug groups ni aktibo sa Bomberlin sa amo ni nga mga tinuig. But ginimbestigahan ni Bomberlin during the time sang si Colonel Romeo Valeros panibla Bomberlin, no? Ang president ako ng provincial director sa NOC PPO. May mga investigation na ni sila Bomberlin nga masami niya nga nagalabay kung ginapaaging illegal nga droga sa mga pantalan, no? Pribado nga mga pantalan kag isa gali Bomberlin sa higad sa baybay o kung sa kunasan ni sila nagapatigayon sang nasiling nga mga illegal nga mga transaksyon, no, nga involve ang illegal nga droga Bomberlin. So diri naton ginabalikan, no, mga 2 years ago na ni Bomberlin ang ligad kung kamusta Bomberlin ang ini nga mga drug groups, no, nga kung aktibo pa ni Blagyapon Bomberlin after 2 years na, no. Nagpila na ka mga provincial director ang naglabay man, no, before magsulod ang tuig 2022. So diri naton yung Bomberlin nga pagkigangutan ng Negros Occidental Police Provincial Office. Pagit mismo sa kaya tagpamaba nila sa kay Police Lieutenant Abigail Donasco. Ginosisa ni naton Bomberlin kay diri naton natukiban nga may 4 before, no. Sa 2021 Bomberlin may 4 ni nga mga drug groups, no. Tapos may 2 ka mga subgroups Bomberlin. But ang confirmation sa Negros Occidental Police Provincial Office, ang most active na lang gid subong Bomberlin, ang 2 ni ka mga subgroups na lang, no? 2 ni ka mga subgroups kaging kilala ni nga mga Bugalon kag Bertusio ni Bomberlin. So ang ini nga mga subgroups ni masami ni sila nga nag-ooperate Bomberlin sa 1st District and the 6th District, no, sa may Chicks area. So ang Bugalon Bomberlin amo ni siya ang sa I think ang sa 1st District, ang Bertusio amo ni sa Chicks area, no, o 6th District. So sila ginosisa na tong Bomberlin kung ano ning ilang may drug group gali dira sa may 6th District ka Andro?
Yes, Bomberlin, no? Ti kabalo naman kitang do Dabo, ginada Bomberlin, may nagaluntag ng mga kamalamalahan, especially involved ang illegal nga droga, no? So sa may Surgid nga bahin, Bomberlin, which is nga kanudunduman to naton, nga do isa inis na mga badly hit by Typhoon Odette, no? Sang nagligan man nga tuig. So ang amo ni gali Bomberlin nga mga subgroups, isa ini sila sa mga most active gid ang duwa ni, no? Especially sa 1st district, no, kag sa 6th district ni Bomberlin, ang duwa ni ka mga subgroups nga naga-operate no mismo sa tagpamaba sa Negros Occidental Police Provincial Office. But Bomberlin So di na kati ang Ramos group sang time nga ni Hinigaran area ini siya, di ba mo France? Yes, Bomberlin, no? As we have remembered, yes, no, ang Ramos ni do naga ano man ni Bomberlin, do nagaladog man ni ang ining grupo, no, especially sa may nga bahin. So actually Bomberlin ti Dabo man ni si Divina Gracia, si Lai, may kwan mo pa ganyo, kapiliado mo pa. Gani Bomberlin. Burgos drug group. Si Bangon Tawar sa San Carlos man eh. Yes, no, mostly Bomberlin. So, arin sila sa norte nga bahin sa probinsyang Kalabanan, git nga ang mga dagpo ni bilang nga mga drug groups, no? Masabi ni sa may Northern Negros, no? Sa ato man bilang nga mga pag-check, especially sa mga reports man nga nabato naton, especially may mga drug bypass operation, na tag millions of pesos bila Bomberlin nga makumpiskar. Masabi gini Bomberlin sa may norte nga bahin sang probinsya, no? Kapon to, may nadakpan naman sa may San Carlos, more than 1 million na naman to. Mambo yes, France. Bomberlin. Yes, sa San Carlos man, no? So, gapakita gina Bomberlin kung saan ni do entry point ginada permi ang San Carlos. Kaya, ang dako dira nga pamangkot Bomberlin, kamusta dira bilang security sa Pantalan dira, no? Unlike diri sa aton, sa may Bacolod, ang Bredco Port, do aragit ang presensya sang Philippine Coast Guard. Kag mismo ang pagbantay man dira sang pila pagit ka mga ano man Bomberlin no, na tagaan gid sang pwesto drabi nga magabantay kung sino tabing may mga illegal nga may mga ginabuhat dira mga illegal tumod gid kag magilayon nga ma-aresto sa Bomberlin. But balik sa diri no, sa especially sa may San Carlos, as na mention mo Bomberlin nga may 1 million pesos naman. So nagkakita gina Bomberlin nga kinahanglan dapat tutukan ang Pantalan sa San Carlos. So Bomberlin so mismo sa PPO, no? Ginusisa na to, nasa na-mention rin Bomberlin sa 2020, amo to ang 5 ka mga drug groups, mayroon pa ni Bomberlin nga manguntawar bala, no? So, ka-Muslim name bala, nga apelyedo, no? Kung apelyedo, gid man ni Bomberlin sang isa ka Muslim, so amo pa na Bomberlin nga subong, duway na ni sila Bomberlin, gid nga tagaan, gid plus ang attention o kung focus ng kapulisan. Kaya may mga subgroups ni Gilea Bomberlin nga ginabantayan, no? Kabalo kita nga si Divina Gracia, no? Nga si Michael Divina Gracia Bomberlin nga nasapuan nga patay na sa may Luzon nga area. Ang nabilin rin Bomberlin, amo ni ang Bertusio kag ang Bugalon, ti ang Burgos, ang Manguntawar kag ang Ramos, Bomberlin do na ano sila sa listahan, no? Do na dula so, sila Bertusio kag Bugalon. Yes, Bomberlin, no? Ti amo ni sila ang nabilin nga ginasbatayan. Diba diri sa mismo sa PPO, gin-check man naton kung nagasaka bala Bomberlin ang numbers ng ilang population o kung members. But Bomberlin, so mismo sa PPO, duway gid nila man monitor bala, duway pa nila gid na tagaan gid sang investigation kung kamusta bala ang numbers ng ilang mga members sa mga drug groups, kung naga-increase man bala ang ilang population o kung wala. Kag so mismo Bomberlin sa PPO, kung ang ining mga nakumpiskar nga droga sa Bredco Port na tinalikdan nga Lunes, kung ang duwa ng mga subgroup, possible ba lang nga benepisyo o kung sila ni mga benepisyaryo sa sinibig sa mga droga. But Bomberlin, hindi man matubod sa PPO, no? Kung kamusta, kung sila gid man ni bala Bomberlin ang magasalo o kung magabaton sa siling balor sa droga o kung kabagaton sa droga Bomberlin. But kabalo kita, no? Kay may mga na-mentionar sa Bomberlin nga to kadamo, nagitsubong bala sa mga players bala. Kabalo kita nga basta negosyo sa legal nga pamagi man sa negosyo Bomberlin, damo gid la kompetensya, no? Hasta sa illegal gali Bomberlin, mas damo pagid gali nagakompetensyahanay sa illegal man nga mga negosyo, no? Paangay sa sininga droga. So amo pa na Bomberlin, ako nga pala mangkutanon kung nasin-o gid man bala ang masalo kung nakasulod diri sa Negros kag sa Bacolod
ang 20.4 million pesos nga droga, Bombo Erlin. Okay. So, Bombo Franz, ang ining duha abi, waya nagagwa ang pangalan nila sa mga nagkaladakpan mo? Ining mga pushers bala? Street level individuals man na, mga runners nga nadakpan sa naglain-lain nga bahin sa probinsya or Bacolod nga ang source nila amo ni si Usman kag si sino to? Si Aslan ni Usman kag Jalan ni Ambulo. Correct. Correct po, Merlin, no? So, base ang ini nga mga individual, wala lang kita kabalo po, Merlin, no? Kaya base may mga pamaagin at labing nga kinaliwat-liwat bing ilang mga tao, no? Islanta kay do medyo kilala na. So, lainon ta naman kung sino naman nga mga pwede naton masuko, no? So, base bala po, Berlin, isa ina sa mga tactics nila kay sa mismo sa mga records, sa mga kapulisan, sa mga otoridad, si Dobago ning ilang mga pangalan na nagtuluhaw po, Berlin, no? So, duway pag inisla sa sufficiente gid nga records or information na nungod sa duwa ni ka mga nagkaladakpan nga mga drug nagahupot sang illegal nga droga, Berlin, no? Kung matilin natin nga mga drug dealer ni sila, no? So, tiga ang NOCPTO, Bomberlin, no, ang na-mention na rin ng mga active subgroups. So, under monitoring ni sila, no? Kay way man ni Bomberlin nag-untat ang NOCPTO sa pagbantay sa ila, kay isa ini sila sa mga dako man nga threat, no? Especially diri sa probinsya kay sige-sige man daan Bomberlin ang distribution sang droga. Ati ang sa San Carlos daan nagligad tong adlaw, isa man to ka milyon. So, isa ina sa mga dako naman po nga pagpangangkat man sa aton nga mga kapulisan kung paano naman nila tumuron kung sino naman ni ang supplier. Kung related to bala sa 10 million pesos nga nakumpiskar man dira sa nasiling nga syudad, Bombo Erlin. Okay. Yes, Bombo Erlin, no? So may dugang ring impormasyon ang Negros Occidental Police Provincial Office sa kay paagi sa tagpamaba sa kay Police Lieutenant Abigail Donasco. So actually, sir, from meron tayong enforcer, no, na subgroups kasi may subgroups itong isa na dalawa, so parang ang naging bilang yan is 6. From that number is naging dalawa na lang po siya, Sir Andrew. So ito naman ang Bugalon at saka ang Bertusio. Okay. So ma'am, subong di ni ma'am nang di sila ma'am specifically gid ma'am nga mga areas, ma'am. So actually ang natin ang Bugalon, no, is 6 district yan sa chief area natin. Okay. Pero yung isang kapakalan. So, doon siya nag-ooperate, no. While ang Bertusio natin, Sir Andrew, is sa 1st district. So, district siya. Sentro din yan is ang San Carlos. Ang ini ma'am nga mga nabili ni nga mga active drug groups, kaya way back 2020 do, I think dumay 5 ni sila. Dumay 5 pa ni ka mga active drug groups. So saan yun lang ma'am na-confirm nga duwa na lang ka mga active drug groups na nabili na? This year, Sir Andrew, no, and with the previous year, actually, sa pagkamatay ni Divina Gracia, doon po na simulang mabuwag, no, ang Divina Gracia, and later this year, yun na po, natanggal na po talaga ang Divina Gracia. Hindi na po sila nag-ooperate. So this year, na-confirm, no, o na-validate na dalawa na lang ang active natin na groups, drug groups. Okay. But ma'am, sa inyo nga monitoring, ma'am, ang ilan nga operations just related like it's drugs or any illegal pagid ma'am nga mga buluaton, ma'am, ilan nga involved sa inyo mga active drug groups, ma'am? So far, they're only related to drug groups naman, no, and anything na mag-exceed pa or more or magkakaroon pa sila ng any other illegal activities other than drugs is mai-inform naman tayo and i-validate din naman yan ng unit responsible. Okay. So ma'am, Donasco, agi ko nino nga question. Ang sa San Carlos, to ma'am, sa inyong investigation, ma'am, one of the active drug groups, kamo to ang gahulat or may ibang tigid, ma'am? As of now, Sir Andrew, wala tayong any relation or connection to that kung ito ba ay nanggaling sa active drug groups atin. Ay hindi pa naman po na-verify, na-confirm
ng intelligence community natin. So I cannot give you anything as to that matter. Sa inyo mga monitoring, doon nagdamo ba ng number or population sa sining mga active drug groups, ma'am? Wala po tayong idea dyan, sir, Andrew. Hindi yan i-disclose na information sa atin ng responsible, office responsible. Okay. So, di ba, manin nyo na lang man, no, ang inyo, nga mga possible na lang ng mga tikang para matap na ang nabili ng mga drug groups. From 2020, no, early 2020, until now, early 2022, we started off with 5 major drug groups, and 1 being subgroup, actually 6, 2 being subgroup. And now, na-neutralize na natin ang 4, and we are down to our 2 drug groups, ito ang balon tsaka ang Bertusio. And we are hoping that will intensify campaign against illegal drugs, no? Sa mga campaigns natin dyan is ma-neutralize natin and maubos natin ang existing drug groups sa Negros Occidental. And every time na na-neutralize natin ang leader, that is a big step na para ma-neutralize na din natin yung downlines nila. And yun po ang sikreto para maubos na or ma-neutralize na ang buong drug group. Okay, Mamo Franz. So meaning, sang napatay si Michael De Venagracia or ginpatay siya dito sa Rizal, why sang may nagbulos sa iya, sa grupo? Correct, Bomberlin, duway siya bala successor bala, no? Para mapadayon bala Bomberlin ang ilan ng drug group, no? Amo nga De Venagracia drug group. But di Bomberlin, may mga nabili ni. Wala ta kabalo kung kamusta ni ang relationship between sa sining mga drug groups ni. Yung base bala, isama nila sa mga kompetensyahan na isama nila Bomberlin sa mga patigayon ra sa pila ni ka mga no? Mga tinatsanay man sa nanungol sa illegal nga droga. So, isa na sa mga ginatanaw. Pag ibat subong po Merlin, ito medyo sila, so nag-subside kay may pila na ka mga leaders po Merlin. Sa sining mga grupo ang naglamatay na. So, tinapili ng mga subgroups nga under monitoring subong sang probinsya ng Negros Occidental po Merlin. Kumusta yung monitoring sang Philippine Drug Enforcement Agency because although ang kapulisan, tiyan mo man isa sa mga kabahin sang mandato nila, Bobo Franz. Pero diba, kung lain man niya bala ang nagagwa dahil sa may, regional office, yes, correct. Pag-check, pag-monitor. Correct, Bomberlin. No? So, ang sabahin sa investigation niya sa PDEA Regional Office 6, no? Sa the whole Western Visayas, Bomberlin. Sa bilog ng rehiyon sa Region 6, Bomberlin. Sa monitoring nila, pagi sila ng Regional Director sa kay Sir Alex Tablate. As Bomberlin sila ng monitoring, may 5 ka mga drug groups diri sa aton, no? Sa Western Visayas. But Bomberlin, why gin-mentionar ni Sir Tablate specifically kung sino nga mga drug groups. Kag kundi ni Bomberlin mga specific areas diri bala, it's either diri sa aton sa Negros o kung sa ibang tagid nga mga probinsya nga nasakupan sa Western Visayas. But para sa ilaya Bomberlin, medyo complicated ang lakad sa distribution bala sa illegal nga droga Bomberlin kay kabalo kita no nga laktaratang isla sa Pilipinas. Kagang nga diri sa ato sa Western Visayas, kinanglan mo pwede magtabok, no? Para makapadulong kato sa ibang nga isla. No, paagi sa pagsakay mo dati sa mga sakayan pandagat, tara, kung magabiyahe gabi paagi sa dagat Bomberlin. So, ni sila, no? Ang mga ruta bala, isa na Bomberlin sa mga ginatanaw subong kay imagine mo daan, Tan Gate, no? Kung nakalusot to Bomberlin, dako gini nga problema ang 20.4 million pesos, no? Nga nadakpan sa duwa ni ka mga ginapatihan, mga Muslim, no? Sa Breadco Port sa Solution Roro Bomberlin. So para sa kay Sir Alex Tablate, gano sila no? And why ni Sir Bomberlin man nagauntat sa pag-monitor, same man sa NOC-PTO diri sa aton, but galing ang ilan nga mga monitoring Bomberlin, do may mga additional block, no? May mga dugang ng iting nga mga siling nato, may mga grupo, no? Kung mga drug groups diri sa aton Bomberlin. But clear man mismo ni Sir Alex Tablate Bomberlin, ang lima ning mga drug groups, no, while lang gin-mention ang specific na mga pangalan kay budlay man kuno Bomberlin nga mag-pinpoint pala kay base pa lang, no, pa ni bala Bomberlin kung active pa ni bala gyapon o kung nagapatigayon na sa mga
do underground balbing nga mga pamaagi sang ilan nga mga transaction Bomberlin. Basta kabalo kita no, basta illegal nga droga mostly sa underground kini nga mga ukod sa tago nga mga pamaagi Bomberlin nga transaction kinatigayon ang ini nga mga negosyo Bomberlin. Kag nag-mention si Sir Alex Tablate Bomberlin nga kung ang diri sa ato no kay nagligad to nga tuig Bomberlin sang kaangot to sa PPO nga gi-mentionar man ni Anay Provincial Director ni Bomberlin ng Romeo Valeros no naging makonsideraran syudad sa Bacolod before Bomberlin nga ginatawag nga Shabulize no. So ginusisa nato Bomberlin kung kamusta ang situation diri sa Bacolod. So na mismo sa kay Sir Tablate hindi ako no Bomberlin para sa iyo hindi ko no bala familiar ang term nga Shabulize no. Kay para sa pagtanaw ang Bacolod is still under monitoring kay Bomberlin nagawa man na sa result no especially sa mga barangay drug clearings pala nga ginapatigayan Manila kay dra na Bomberlin matumod kung ang isa ka local government unit o kung ang isa ka community makonsider being Shabulized or still active yapon ang pangalan o kung ang area when comes sa illegal nga droga Bomberlin. Ang isabi dira sa mga possibility pwede siya nga mangin transshipment point bala mo France. Meaning ang alin dito sa may Cebu masulod via San Carlos, Escalante or Sagay. And then travel pagkanto naman diri sa may Bredco. So kung may supplyan sila dito sa Western Visayas sa may Panay Island via Bredco ka naman or Banago. Correct. Actually, Bomberlin, mo ditag ko ang mga pantala, no? Diri sa atong sa Bacolod, duwagi kabilog, diyan sa may Banago, hanggang sa may diri, no? Gin mismo sa may Bredco. So, isa ina ka mga posibilidad pala nga dapat gid nga bantayan. Pero Bomberlin, dako ang chance permi nga makalabay diri sa may Bredco Port, no? May mga estilo na sa Bomberlin nga hindi natin mapaktan, nga hindi man mahambal sa otoridad kung paano nila obrahon o kung patigayunon ang pagpasulod ng illegal nga droga diri sa aton sa syudad sa Bacolod kag sa Negros Occidental Bomberlin. But as of now, kadamo marabis ang mga salakyan kung napotos nila balasang maayo bomboandro. Correct Bomberlin. Detect tinaya sang mga sniffer dogs. Correct din sakto gid Bomberlin no kay ang ilan nga mga style daan kung hindi mo niya pag itidon bala abi mo lang niya mga pagkaon na o kung mga ilimnon kag kung ano pag inabing nga mga butang na Bomberlin nga possible mo dabing magtatak sa pinsar mo nga hindi ina illegal gali o kung wala trabing mga kontrabando sa sulod sa mo nabing nga packaging kung hindi kung dapat kung ilidon ni siya Bomberlin kangay sa mga paggamit ni sang sa mga drug sniffing dogs no mga K9 units Bomberlin sang PDEA o kung Philippine Coast Guard dira kag sa mga kapulisan man matumod kini Bomberlin no mahibaluan kina nga may kontrabando o kung mga illegal nga mga substances sa nasulod na nga mga naputos nga mga pagkabutang Bomberlin. Aha. Sige, bat sa ilaya 5 pagidya Bombo France. Correct Bomberlin no 5 kag na Bomberlin mo do nagabase man na sila sa mga results sa barangay drug clearings kid no. Kaya as of now di Bomberlin ang ilan nga drug clearing sa mga barangay Waini Untat do nagasaka man ng percent Bomberlin sa mga cleared barangays ni may araman iba nga nagabalik wala Bomberlin sa uno kay because nga nga may nag-exist o kung may mga pag-una man galing nga mga individual nga involved sa illegal nga droga Bomberlin. So Bomberlin may pahayag diri sa aton ang Regional Director sa PDEA Regional Office 6 nga si Regional Director Alex Tablate. Sa monitoring, lagi man tayong may monitoring, kaya lang hindi natin pwedeng i-divulge yung ibang mga information. Okay. Mga pila na lang sir ang active lang sir? Ang number of active drug groups? More or less nasa 5 yan na under monitoring natin for dito sa atin AOR. Whole AOR natin ng Western Visayas. Kasi majority nasa nasa Negros Occidental area. So diri sa Negros sir, sa 5 ni ka mga drug groups pila diri sir sa Negros? Pero pagkakalam ko sa buong Western Visayas 5 yan. And majority ay nasa Negros Occidental area. Yeah, yun ang tinitingnan natin Bomboandro. Kaya nga yung investigation ay talagang ongoing and it may even last for how many days depende sa makukuha natin. So
On the process pa tayo ngayon to get more additional information regarding sa operation na yan. O kasi hindi man natin yan basta-basta matumbok lang. Especially na yung information na nakukuha natin dun sa mga huli ay medyo nakaano din. Hindi man nila ma-divulge din lahat. And yung mga sinasabi naman nila is more on sa denial. May ano naman tayo, nakatutok dyan sa ano natin, sa part ng Intel to find out para maano natin. But we're not also discounting na hindi natin alam, baka may mga bagong players din. Kasi gano'n naman ang industry ng illegal drug. Pag may mga nawawalang mga grupo, meron din posibleng mabuo ng mga grupo-grupo. As far as actual na tayo na data, kung titingnan natin yung as far as mga anti-drug operations is concerned, masasabi natin na karamihan ng mga anti-drug operations ay dyan sa Bacolod City and other parts ng Negros Occidental area. So, yan yung po din nating masabi dyan kasi mahirap naman tayo mag-comment ng wala tayong basis. But as far as the AOR is concerned, and nakaano din yan, kumbaga, naka-reflect din yan sa barangay drug clearing natin. Yes, sir. Kasi among all the provinces, talagang medyo challenge area pa yung Negros Occidental area. Pero so far naman, medyo nagdadagdag na tayo ng, medyo madami na rin nadadagdag na nakiklear na barangay kasi nga last year sila ang pinakamadami. Considering sa 50% pa lang din ata yung nakiklear natin dyan. Okay, Mamo Franz. Yes, Ma'am Marlene. No? So, mo to ang sa investigation kag sa ilan niyang mga monitoring, Ma'am Marlene, sa PDEA Regional Office 6 kung kumpila diya po ng active na drug groups, no? Diri sa aton sa Western Visayas, Ma'am Marlene. Okay, so ang ining source sini pa ni matumod, it's either from Mindanao man, Mamo Franz, or part panibala sa mga na-confiscate sa Luzon area. Kung naman ta nagligad ato may tunga sa tunilada, may pila pagid ka bilyon ka pesos to. Diba sikon magluwas sa tong na tultulan sa atong mga otoridad kag napatay itong mga subject, basi kung may iban na balayang na-distribute na bumuandro. Correct, Bomberlin, no? So ang mabutlay diri akong Berlin kung ang tagpila ka kilos yan na pag-distribute na ako na panagtag na Bomberlin kung din maano kinaya no problema gina siya Bomberlin. But diri sa aton sa Bacolod kag sa probinsya may lang kay naunahan pala no sa atong otoridad kay kung kabalo makita Bomberlin nga mas wais man nimo no aton ang ginabantayan sa atong mga otoridad kay syempre may mga pamaagi na sila Bomberlin kung saan pa bala ang advancements ang otoridad triple lang ting ilay tagpila pag ito ka pilo Bomberlin ang ila ning banse. So isa ina sa mga hindi nato na dapat pagpasugtan man no nga duway mga gina-take advantage sa aton nga mga drogista no ang kisa ati masiling naton ding may mga kakulangan man aton nga mga otoridad no pero para sila taniman Bomberlin no isa na ina sa eleksyon kag matagaan gid sang dugang pagid nga mga research bala no kung paano ini tukiban nga ang inating nga mga nagasulod diri sa aton pagi sa mga pantalan nga may mga kontrabando kung may mga illegal nga mga substances nga nasulod sa ilada nga mga pagahi o kung mga sarakyan Bomberlin. Sige, thank you gid Mamo Franz. Yes, Bomberlin, para sa papangalagad sa Bumbuhan Big Time Minis Bombo Franz Sandro Burgos para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Franz Andro Burgos. 5 pa ka mga drug groups ang gina-monitor sa Philippine Drug Enforcement Agency. Diri sa aton sa Maya Negros Occidental batas monitoring naman ya kag intelligence monitoring dira sang Negros Occidental Police Provincial Office. Base man sa mga report nga ginapadala sang tagsa ka mga police stations, municipal man o kon city police stations sa diri sa Maya probinsya. Ang nabilin na lang ang muning Virtusio kag ang Bugalon na drug group nga nag-operate ang isa dira sa may 6th district and then ang isa dira sa may Northern Negros.
Ay ang De Venagracia Drug Group, wayman ko sa may nagbolos kay Michael De Venagracia, amoning ginatudlo leader sang grupo nga ginasalvage dito sa may Rizal Province sa tuig 2021. So kabaya pang mas madamo pagid kag magapadayon ang ining mga dalagko nga mga makombiskar sa ngaton nga mga otoridad. Insider sa may drug bypass operation sa pag-serbedra sang search warrant or sa mga parehos sa mga barko o kon sa mga salakyan nga mga nagasulod diri sa may probinsya. Halin sa may Cebu or halin man sa may province of Iloilo, paagid diri sa sa paggamit sa mga drug sniffing dogs. Mga madugangan na pagid ang mga ido kontani sang Philippine Coast Guard kag makaupod man dira ang Philippine Drug Enforcement Agency sa pagpatigayon sang operation. Mas maayo pagid parang before pa man na makatabok ka diri or before pa man na ma-distribute madakpan na ang ining supply ay kung makaabot na sa mga downlines nila kag mga pushers, mga runner abi nila ate ka na mo na sang dalakpon sa ngaton nga mga otoridad iba na dira madanlog pa kay sagad na sila ya sagad na sila sa pagpalagas-lagas sa pagpalagyo lagikan sa aton ng mga otoridad. 12 minutos ang nabilin antay sa alas 9 sa aga. Pagbalikan naton report ni Bombo Gracelyn Lobaton. Maya pila diri ka mga backgrounder para sining ginakasuhan na kapon sang murder angot diri sa sining kamatayon ni Police Corporal Nestor Badelo. Ang iyang bangkay ginbilin dira sa may barangay Pilar, Banwa sang Hinigaran. Bombo Radyo Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagod malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay.
Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way na ko kan sa balay na
na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko. May apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat ko sa Bombo Radio. Sang ginatag nila ng 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta radyo Bombo, number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus,
Hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman. Ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos. Labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtod nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma, ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 3 minutos na nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Pabalikan natin sa pagpangalaga daw sang Bombo Hanay Big Time. Kahapon naging pasakan na o naging file na sa may prosecutor's office, provincial prosecutor's office, ang ining complaint batok sa kaya Constantino Canoy bangod ang why naman sang ibanda dre nga natumod sang hinigaran na municipal police station nga may responsibilidad sa sining pagkapatay kag pagbilin sa lawas ni Police Corporal Nestor Badelo dra sa may barangay Pilar Banwa sang hinigaran nga nasa puwan sang Domingo sang aga. Diba sa diri sa panaysayon ni Constantino Canoy nga nakabunggo silabi. Pagabot dra sa may syudad sang Bago, then nagligwat na naman sa may barangay Sumaga gali kag base man na diri sa investigation sang aton nga mga otoridad ilabi na dira sa may Bacolod Police Station 9. Ang ginhimo ni Constantino Canoy aboning isa sa mga force multipliers dira sa may barangay Granada diri sa aton sa may syudad sang Bacolod tinagliso siya kag diba si dalaman sang kulba niya nado man niya nga nakadangat to siya sa may Banwa sang hinigaran kag didto niya ginbilin ang ining lawas sang iyaman nga abyan. Tidin abi ang friendship kag ang concern sina dra. Bisan hindi pa gani kamo abyanay o hindi pa gani kamo mag-abyan. Bisan kakilala mo lang na siya or hindi mo pa gani kakilala. Pero kung upod kamo sa isa kasalakyan, siya ang seriously injured, ikaw ya makasarang ka pa ya mag-drive kati si Canoy ni nagamaneho, ang una mo ganyan ang katuan ang ospital. Ilabi na nga pag-abot mo dra sa may, I think, Panukoy area na or Tangob, ara dra ang Bacolod South General Hospital. Nga malapit lang gid sa area, kung sariin, nakasugata sang aksidente ining si Constantino Canoy nga nagadala o kung nagamaneho sining carry nga ginasakyan nila ni Madelo. May mga teorya man ganing nga base kung ginpasanggit lang bala ni Canoy ang ining salakyan kay ang purpose niya gid nga mapilasan si Madelo. Because kati si Madelo nagasakay lang siya sa may passenger seat or passenger side and then si Canoy amuni ang sa safer yang side because siya ang nagamaneho. Kay kung nakabunggo for example, ining salakyan nga ginamaneho ni Canoy sa truck o kung lain nga sahi isang salakyan nga sugata lang yan nila
Di dapat ang damage sa driver's side. Pero, ang damage diri dito gid sa ginapungkuan ni Police Corporal Madelo. Diba, seman sa resulta sang post-mortem examination, wala sang iban nga pilas tuga sang pagbuno, tuga bedra sang paglutang ang ulo ni Police Corporal Nestor Madelo, batang pilas silang gid is halin sa aksidente. It's either base kung may nagtuslok mantoya sang glass sa iyaman nga ulo kung ano dira, nga mas nagpalala sang iya nga kayuntangan badwa kag nadulaan siya sang kabuhi. Tinagagwa na rin nga gintuyo gidya, ginhungod, mayara sang elements of murder because nagagwa nga tiba siging plano amo na nga silang tablagin pasagain niya bala kon do nagsanggit bala sa truck ang carry nga nga ginasakyan o kung ginamaneho ni Kanoy. Kag sa handom nga mapilasan ang gining pulis. Nga kung abyan na niya man. But ang question tinga nga dito mo yung ginadala pa sa ining karangan sa pagkalayo-layo sa do. Ginbilin niya pa dito ang lawas. So mayara sang intent to kill. Because hindi mo man na ma-establish ang murder kung ang tao, una-una, wala siya sang intention. Nga pati yun. Ang homicide be mas manubo ang sentensya sinabanwa and that is bailable because accidentally napatay mo siya. Or nagrapulaya be ka mo dira, naagaw mo gya sa ni armas sa nakabalo sa sanggalan sa pagdepensa sa mga kaugalingon, napatay mo siya, that is homicide. Pero masiling gabi ang ginplanuhan mo gid, may intention ka gid, na mai ang intent to kill ara-ara dira. Kag base mga pagdumot na pabala, dire man sa side ni Kanoy, nga napatay niya kung ginplanuhan niya ang pagpatay sa kay Police Corporal Nestor Madelo. Karon ano nagagwa dira sa record sa aton nga mga kapulisan diri sa background ni Constantino Kanoy, isa sa mga force multipliers dira sa may area sa barangay Granada. Bombo Grace Lynn Labaton sa report. Kamen. Bombo Arlene, hindi ko antas ang kamay lang ni nga background, no? Santo man sa pagkilala sang hepe sang Police Station 5 nga si Police Captain John Christopher Masangkay, Bombo Arlene, sa pagkatao ni Kanoy, no? Kag according sa Bombo Arlene, mga 2 years na nagaubra bilang isa ka force multiplier. Ining si Kanoy, no, nga membro sang Anti-Crime and Terrorism Community Involvement and Support or kon AXIS, no, party list Bombo Arlene. So, according sa iya, but silingon na Mama Grace, hindi siya barangay tanod. Kundi miyembro siya sang grupo na pwede makabulig sa aton nga mga otoridad for mga security abidra, no, medyo makaronda-ronda sila. Yes, Bombo Arlene. Okay. So, ang kalabanan nila nga obra sang 2020 pagsulod dya, Bombo Arlene, ang muning pagbulig sa mga frontliners, no, sa mga kapulisan sa pagbato sa COVID-19 virus. So, Bombo Arlene, when it comes sa performance ni Kanoy, wala man problema according kay Police Captain Masangkay. No? Mga close gate niya siya, katama sa mga kapulisan nila sa Police Station 5 nga nakibot sila gani nga nahimo ya ini, no, Bombo Arlene, sa isa nila ka tropa, no, nga si Police Corporal Madelo, Bombo Arlene. Nga mo man ang rason kung nga ang nag-abyanay sila yan ni Madelo, Mamo Grace. Yes, Bombo Arlene, kay close din sila ni Police Corporal Madelo, no, sang inupdanay dira sila sa lapit, no, sa station o kung sa station man, no, may ara gani nga gabi na Bombo Arlene, buyanay ining duwa o kung ang ibang tagi nila nga upod ni si Kanoy. So, sa bad record, Bombo Arlene, o kung hindi mayong record, wala man Bombo Arlene, no, sang nakita diri si Police Captain Masangkay sa kay Kanoy. So, ang Bombo Arlene, ang iya sining
record man no sa barangay, no, kung may na-share man abi ang taga Barangay Granada, wala man mo Berlin, according kay Police Captain Masangkay, kag nag-research ako Berlin no, sa sining Axis bala nga grupo sang year 2015 ang ila sining mga officers from Berlin. Nakita ko nga may isa diri ka kanoy nga nabilong no sa mga officers, pero hindi ni siya si Constantino Canoy, kundi isa siguro sa mga parente abang Berlin. Oo. So, amo man na isa sa mga kakibot kay syempre kilala man na ni Sir Masangkay ang ilang mga force multipliers Bombo Grace. Yes. So, hindi lang galing nga diri ma-establish kung nabala aksidente gito. Kay way nagatuad abis ang tarong si Canoy. Yes, Bomberlin, no? Kag hindi man siya pahayag, no? Kung ano man ang gusto niya pahayag sa aton no? Sa media, Bomberlin. Kay for example, abi, Bombo Grace, aksidente gaman ang natabo, and then ginkulbaan na siya bala. Nga, hindi na siya kabalo ka ng obrahon niya. Pero, nakadanggat ka pa man gani sa may hinigaran. Kung tuod ka gidyang abyan, titanigin na padasig niya to kay pwede man lang siya, pwede pa man makadalaga ng salakyan mo. Nga madala ang pulis sa ospital dari sa Bacolod. Yes, kay Berlin. Sumag area naman to gani gali eh. Bisan na yung Berlin ka deny, no? Kung may ginimo, mangi siya nga malain, kaklaro, katama, no? Sa aton mga kauturan, na nagapamatik Berlin, nga hindi gid siya sakto ang hinhimo iya, nga ang iya sini nga upod, nga may pilas, no? Sa Aguya, kag iban pa nga pilas di sa lawas, sabayaan niya lang, wala gindala sa hospital, kag gindalaya pa dito sa sinigaran, mismo nga siya man nagdala Berlin. Diba sige tusok niya pa to sang kristal, hindi man? Wala pa kita kabalawang Berlin, no? Kay kung gidala ito sa ospital, may chance man, no? Siguro nga mabuhi pa ni ang biktima. Kaya bago pa lang gito siya nabawian sa kabuhi, sa nasa Puandra sa may pilar Bombo Grace mo. Busilingon ti pila pa oras ang antos ang biktima. Yes, Berlin. Bisan gani pag text man lang, no, sa ginikanan sang biktima nga naksidente sila, wala man nahimo Berlin. Oo. Kay tikon na way abidre sa mga pilas gadya si Canoy, and then ang niyara lang sa ospital si Madelo, pwede niya gid ba inform ang ginikanan kiti do close man siya gani dito sa pamilya. Yes, kaya dito man sila halin Berlin before sila maksidente according sa iya. Oo. Amo na nga na-establish agad kami mga elements of murder dari. Bombo Grace. Yes, Berlin, no? Amo na ang nakita sang hinigaran PNP nga sa mga explanations no ni Canoy. Lugo ginatulod niya naman gani ako galing Berlin, no? Nga siya gid ang nagpatay, no? Kag sa record naman ng Berlin, before ni nga makasulod sa force multiplier, ina-check gina ang record. So, negative ang Berlin, mayo man, no? Ang mga documents o papeles o kung record ni Canoy, amo naging baton man siya bilang isa ka force multiplier. So, hindi ta ma-establish kung ano mga circumstansya dira nga nagtulod abi sa iya, no? Nga mag-committer sini kung siya gidman, Bombo Grace, ang nagpatay. However, kung ang tawon na diri, tiway man niya, bisiling niya nga tiniro ya si Madelo sang iban nga tawo, abi. Kaya dito nagwa sa examination, sa bangkay niya, gaway naman siya sang pilas, tuga, sang pagluthang, di ba? Ang ilang nga pilas so is from the accident. Yes, from Berlin. Kag kung ining pag-aksidente, ang gina-deny pagid ni Canoy, from Berlin, excuse me. Berlin, hindi man maano kay impabayaan mo kay kung may negligence nga tawag nga wala mo siya gindala sa hospital. Okay, sige, Bombo Grace. Berlin, pamatian ta ang pahayag ni Police Captain John Christopher Masangkay.
Actually, ma'am, is taga diri siya sa ano, ma'am, sa Granada na ano, sa Sinda Carmina siya membro siya sang FCIS. So nang nagsugod ng ano, ma'am, ng pandemic bala something 2020 na may border permi ang ano, ikda sa tropa. Isa na siya sa ano, ang grupo nila bala na naka-augmento sa mga force multiplier, sa mga frontliners ta. Okay, oo. So, sa pandemic, dira na siya na-assign sa inyo nga stasyon na Yes, yun? ma'am. Dira na sila, ma'am, kay tungod nga kung may obra, di pag off nila sa gabi, dira sila lagay lapit lang bala. Sa dira sila duty sa station, sa mga checkpoints. Mga pila na sa years ka obra as kanot abi kung force multiplier. Multiplier sa almost 2 years na guro, ma'am, nang sobra 2 years. Yes, ma'am. Okay. So, ano man ang niya sinisir nga performance? Maayo man, sir. Yes, ma'am. Actually, ibot gali ang tropa, ma'am, na amutong natabo sa ila. Kaya, now, close bid na siya sa tropa, ma'am. Kaya, sila na ang terming na pulig sa mga tropa ta. Sa mga alang mga ma'am, na kung oras ang gabi, ara da sila sa istasyon. Sila bala mga papisan, bala ma'am ng mga membros ang force multiplier. Okay. So, wala ka man may nakita sa iya din problema, Captain, come sa iya sining background, sa iya nga pag-ubra, kung may nakaaway dira sa? Regarding that, ma'am, so far wala kaming makita, ma'am. O ganina, hindi kami naimo niya to. Kaya, ang bisan ang mga upot namon din ng mga iban pa nga pulis, na mga close man sa iyan, kaluman na kung buot nga tao na man si Kanoy. Sa previous niya nga obra, may idea ka, Captain? Regarding that, wala, ma'am, pero namon, ma'am, wala man sa mga previous cases, kaya hindi man na siya makasulod sa grupo nila kung sa may mga kasos. Okay, so kung ano man yung mga rason sa likod ni Mamo Grace, sila lang na nga duha ang makahibalo. It's either why man niya naibalo ani Madelo na nagadumot sa iya si Kanoy, Mamo Grace nga mo ni nagdusol sa iyang magakometer sa ning krimen kon siya gid man. But anyway, ara naman subong sa may Provincial Prosecutor's Office ang ining complaints. Dira na sa ila ang pagdeterminar kung may rasang probable cause nga mapasaka ang kaso sa korte and then makapagwa ang korte sa mandamiento di aresto. Bumagray sa importante dara nga tigin na tinguan gidari ginobra sa nginigaran na Municipal Police Station ang ilaman ng trabaho. Bumagray parang mapaidalo sa inquest proceeding si Kanoy. Therefore, maglaps ang reglementary period of detention and tidepende na nadara. Ang burden of proof subong isa kampo na sang prosecution Parang matumok ka dari kung bala ti mapasabat gaman dari si Kanoy o kung ma-establish nga siya gidya ang killer. Mamaring pila man kadlaw ang ginstudyohan ni halin sang pagkustody dito sa Sinigaran PNP hasta nga nagresulta nga pasakaan ni siya kaso ginpasa sa prosecutor's office o kung sa provincial prosecutor's office nga murder case ang iya sini nga pag-atubangon Ma'am Berlin. Ang armas ni Madelo dala niya ni Ma'am Berlin, pagkakita sang bangkay ni Police Corporal Madelo, magazine na lang sang 9 caliber mm pistol ang nakita. Yes. So, why na-retrieve kundi na siya subong? Ma'am Berlin, ang mga magazine sa mga kapulisan posible sa Hinigaran PNP. Batang armas, why pagid do? Wala pa, Ma'am Berlin. Dabi, kung ginkawat ni sino ni Kanoy? Sige po, Marlene, aton ang i-check kung ang armas na recover bala sa kay Kanoy o kung nakuha lang bisa iban nga location, Ma'am Marlene. Okay. Sige. Thank you, Ma'am Grace. Yes, Ma'am Marlene. Ini si Bombo Grace na ba ito nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace Linda Lobaton.
Ginatugyan na nato na sa may Provincial Prosecutor's Office ang pagdeterminar darakon may rasang probable cause dari sining complaint may kang tanan sa pagpatay ni Kanoy kay Police Corporal Nestor Madelo. O kung wala man sang bastanteng ebidensya nga maka-establish nga siya gid ang killer dari Banwa kung na siyang nagapatay, but kung makitaan na dra sang prosecutor sang probable cause sa Banwa, ipasaka na ang ining kaso before the court. Kag magapagwa dra sang mandamiento de arresto ang judge, and then kung di man lang makapiyansa si Kanoy, dira naman lang ina siya serbihan sang warrant of arrest. Kag marimit sa may detention facility sang Bureau of Jail Management and Penology pending sang trial sang iya nga kaso. 22 minutos sa nakaligad sa takna nga alas 9 saga. Dili kita Banwa kay ginasundan ta ang ining mga development. In fact, may mga contingency plan na ang mga kotoran nato ng mga Pilipino dito sa may Ukraine na pananglitan ngay gamando sa gobyerno ang repatriation. Or pwede man nga makasaylo sila sa iban ng mga pungsod sa baylo abing nga magpauli diri sa aton sa Pilipinas, because naintindihan ta ang concern sa mga kotoranta nga mga nagatrabaho sa lawasang pungsod nga kung magpauli sila diri ura-urada ano man ang ilang pagagsudlan nga trabaho diri bilang kabaylo abing sang employment, o kung ano man nga job nga didto sila employed sa pungsod kung sa rin sila naghalin. For example, dari ang ining Ukraine. Kay si US President Joe Biden nagpahayag nga mayara sang posibilidad nga makadagdag ang Estados Unidos sang personal sanctions batok kay Russian President Vladimir Putin, pananglitan nga tuturon kag dayon nun gid sini ang paglusob kag pagsakop sa Ukraine. Siling diri sang presidente sang most powerful country in the world. Ini ang ginakabig dako nga konsekwensya para sa bilog na kalibutan kung dayon sang Moscow ang plano nga kung hindi man gid ang bilog nga Ukraine ang masakopan nila at least parts of the said country. So, ining mga pahayag ni US President Joe Biden nga kahapon nagduso man sa Pentagon nga ibutang sa heightened alert ang masobra 8,000 ka mga tropa sa Amerika. Kasunod sang sining mga nagkalain-lain nga mga warning sa mga nagkalain-lain nga mga pungsod sa West nga ang Russia panabatgid, magabayad sang heavy price for invasion. Because amo na ning isa sa ginakangawan sang mga eksperto nga ang una nga pag-obrahon sang Russia kung madayon ang ining pag-invade nila, pagsakopan nila sa may Ukraine is ang pagpatigayon sang cyber attack. But silingon, because amo ning isa sa mga expertise sa mga Russians, i-hack nila ang tanan nga mga websites ng gobyerno, tanan dira nga source or means of online communication sang gobyerno kag sang presidente kag sang matag-as nga mga opisyales sang Ukraine. Wala na dayon sang communication, wala na sang paagi parang maka-communicate ka to, makapadala ka dito sa email, makatawag ka to sa head of the general staff. Kung sino man dira ang nagapamuno sa sining pag-away nila kag pagbato nila batok sa Russian forces. Pila naman na big ka mga websites ng gobyerno sang Ukraine na ginahack sang Russia. And this is not new. Bisan pa gani pila ka mga website sa Estados Unidos nasarangad nga sudlon sa mga Russian hackers.
Dumduman ninyo ang isa sa mga alegasyon batok kay former US President Donald Trump nga nagmedal dito, nagsulod ng Russia sa ginpatigayon sa nga eleksyon. Kang pila ka mga websites ang ginhack ang suspect ang Russian nga mga hackers. Amo ng expertise nila. Tiginalantaw dari sa mga former kag mga retired general nga ang obrahon sang Russia kung dayon nun gid man nila ang pag-invade diri sa Ukraine, unahon nila i-paralyze ang mga website, ang tanandra nga emails, tanandra nga mga mapadalaan mo sang mensahe, communication sang Ukrainian government, amo nang sudlon ang ining mga websites hindi mo na ma-access. Have you watched the movie London Has Fallen? London Has Fallen na Bombo Kimi. Ang ginahack sang nagkuha to sang kay President Blas ng Estados Unidos. So ang nag-feed na dito sa command center sa White House, lain na. So awa na siyang example. Nga imbes nga Ukrainian government na dara ang maka-access, lain na ang masulod. So, paralisado na. Unless nga mayara guro sang gamiton nga satellite kajang kaugalingon ng Ukraine. Nga maka-radyo sila dara, may communication sa gyapon between sa mga opisyales. But kung wala, kag kung matultulan man nagyapon, i-down sang Russia ang gamiton nila at ikaduluoy gid ang Ukraine. Karon siling ni US President Joe Biden, this will be a different war. Kag posible nga amo ning isa sa mga largest invasion since World War II rather. And it would change the world. It would change the world, ha? Suro kay US President Joe Biden. Pero sa subong, tiwala pa man sa intention sa pag-dispatch sa mga tropa sa Estados Unidos dito sa may Ukraine na banwa. Ang isa dari, okay na siya Bombo Kimi? Wala pa siya. Okay. Ara na siya? Sige. Kaya parang may baluan naton because you know what, kadamo dari sa mga paglantaw mga eksperto. Ano gidya ang makuha abi ni Russian President Vladimir Putin kung kuhaon niya ni ang pila ka parte sang Ukraine pareho sang Crimea. Kung mabalikan naton si President Vladimir Putin, nagpungkol siya sa pwesto tuwing 2012 sang 2012 bilang president sang Russia. But 2 years after sina, nakuha niya ang Crimea. Ang Crimea is part of Ukraine and subong next na siya sang Russian Federation. But silingon, sila ginagovern na sila sang Russia and then ang mga rules nga ginapatuman dito sa iya sang Russian government. So diri mapakita man niya ni Russian President Vladimir Putin sunod sa mga eksperto, sunod sa mga former nga mga leaders ng North Atlantic Treaty Organization that he wants to show the world that I can get what I want. Kuha ko na basta by hook or by crook waon na kogid. Sa parts ng Ukraine pila na mga kotoran nato na mga naistorya ta kag mga nagapabutyag sang mga plano nila ka mga contingency plan. Let's go karon dito sa Russia. Kung nanugid ang mga hinuring-huring nga dito, nakulbaan man sila bala because sa kadamo man sa mga kalyado diri ang Ukraine, sa nagsulod sila sa North Atlantic Treaty Organization nga hindi man magpabaya pananglitan nga mayara sang invasion ng Russia dito sa Ukraine. Nasa kabilang linya si Bombo Correspondent Alma Arosilia mula sa Moscow, Russia. Live po tayo ma'am sa Bombo Radio Bacolod. Kasama po ninyo si Bombo Erlin dito po sa Bombo Bacolod. Magandang umaga po. Good morning, Bombo Radio Bacolod. Aha. Tagasan po kayo ma'am by the way sa Pilipinas? Laki po ako Manila pero po si nanay is Negros
Occidental, and then si tatay sa Bicol po. Sa Negros siya. Anong bayan po dito sa Negros Occidental, ma'am? Sa Dumaguete po. Sa Dumaguete. So that is in Negros Oriental. Ay, Oriental, sorry. Aha, Negros Oriental. Sige, pero magtatagalog na lang po tayo, ma'am, ano? Salamat, Ma'am Marlene. Aha, sige. Anong oras po ngayon dyan, ma'am? 4:30 in the morning po. 4:30. Sige, thank you, ma'am, ha, sa talagang paggising po ng maaga para po dito sa amin sa Pilipinas. Napakalamig dyan, ngayon, winter season. Opo, sobra po. Ngayon po yung peak ng pinakamalamig dito sa Russia, lalo sa Moscow po. Oho, ano po yung temperature ngayon, ma'am? -15, ma'am. Usually, Negative. pag pumipik po siya ng -15, feels like -25. So, Oho. yun po. Sakit na sa pisngi. Yan. Tugot sa mukha. Ganon. Dapat makapal yung natin dito, yung damit. Yes po. Oo. Ma'am Alma, at napatawag po kami sa inyo kasi binabantayan din po natin yung mga developments between Russia and the Ukraine. Ano po yung mga balibalita dyan, ma'am? Yung ginagawa ng Russia doon sa border ng Ukraine, ibinabalita din po ba ng national media dyan sa inyo? Opo. Nababalita rin po, especially sa ating embahada. Nag-advisory po sila kung ano po yung update, lalo na po sa mga kababayan natin. As of now, naglagay po ng mga soldier ang Russia government. Pero kung marinig po talaga natin at mababantayan ng ating balita, tumutulong din po ang European nation and ang NATO para sa Ukraine. Kasi po talagang binalak po ng Russia government na sakupin ng Ukraine. So far, ngayon, medyo peace po sila kasi po nag-uusap po sila between president and president. So, kalma naman po sa panahon ngayon. Regarding sa kababayan po natin, wala naman pong casualties. Kahit na po na medyo natitension po sila, kinakabahan, syempre po nakakatakot dahil malalaking bansa po yung maggagera. In case lang po na magigera, magkakaroon ng incursion. So, yun po yung isa sa nakakatakot na mangyayari so far. Pero ano po yung mga latest na mga pronouncement ni President Vladimir Putin o hindi niya po ito mini-mention? So far, ma'am, hindi po sila gagalaw unless hindi makukuha sa negotiable. Nagkakaroon po sila ng talking to sa mga leaders po nila, and then in the boundary, lalo na po sa territory, kasi mga telecommunication, medyo parang isang step na lang po kayang-kayang sakupin ng Russia ang Ukraine. Opo. Kasi ilang sites na po yung merong Russian troops, ano? Yes. Oho. Galing po dyan, ma'am, sa Moscow, gaano po kalayo yung border ng Russia at Ukraine, kasi parang napakabilis ata nitong pagkilos ng Russian troops. Pagbiyahiin po, gaano po ito? Ilang oras? By plane, 2 to 3 hours lang po By land, 7 hours, 8 hours. Napakalapit po ng boundary ng Ukraine sa Russia. Okay. Lalo na po sa Moscow. Lalo na sa Moscow. Reachable po siya by land and by air na travel. Pero sinasabi din ba ni President Vladimir Putin na mali yung mga pananaw ngayon na sasakupin ng Russia yung Ukraine? Politically, ma'am, nandun po yung motive ni Presidente. Siyempre, alam na po natin na powerful, tsaka siya yung isa sa mga #1 leader in the world. So, yung kapasidad ng Russia, hindi natin pwedeng i-underestimate dahil full weapon po talaga sila. Saka technologically, napakahusay ng bansang Russia. So, based on my comment lang po, kung talagang kikilos po ang Russia,
makakaya po nila. Kaso siguro, ito na po yung magiging start ng magkakaroon po tayo ng war. So, Opo. napakahirap para po sa buong mundo kung magkakaroon po tayo ng isa pang giyera dahil nasa gitna po tayo ng pandemic na panahon. Yes. Yung amo po ninyo, ma'am, ano po yung sabi nila? Kalma lang po sila. May mga pabor at merong hindi pabor. Siyempre po, yung mga civilian, lalo na yung mga bata, baka magkaroon ng traumatic experiences, lalo na po yung mga tensions. Dito naman po sa Moscow, medyo malayo. Pero so far, siyempre, nakikibalita po kami doon. So may mga kababayan din po na talagang tensyonado, ma'am. At siguro po traumatic mentally, psychologically, yun po. Opo. Kasi hindi po ito malayo. Although na hindi din naman po nagpapabaya yung North Atlantic Treaty Organization dito, kung saan member po yung Ukraine, kaya nga nakakatakot. Kayo, ma'am, ano yung nararamdaman ninyo ngayon? Medyo nangangamba kasi it will spark a war. Alam niyo po yun, yung napaka na nga ng mundo natin, struggle na po tayo sa COVID-19, and then lalo po ngayon marami pong may sakit, yung mga kababayan natin dito, and recently nga may namatay na kabayan. So nakakasad kung matutuloy yung giyera. At if ever naman, siguro pray na lang din po. Siyempre, God will make a way din po na hindi na rin siya matuloy. Sana po hindi matuloy. Opo. Ilang taon na po kayo dyan, ma'am, sa Russia? 10 years, ma'am, so far. 10. Yes. 10 na po. So, andyan na po kayo nung sinakop ng Russia yung Crimea in 2014. Yes. Active po dito. So, kasagsagan din po ng news, medyo nakikibalita lang po. Pasalamat na lang din po, wala po tayong casualties na OFW doon. Kahit na, siyempre, maraming nagsasapalaran na magtrabaho doon. May mga legal workers din po mula sa mining, saka sa oil and gas sector. Opo. Pero may maraming mga namatay doon sa, especially doon sa Kiev anong time. And sa Crimea. So, ito, ngayon, panibago na naman ito. So, baka ibang ano na naman, ibang part ng Ukraine, kung talagang decidido yung Russia na mag-invade doon sa neighbor lang po ninyo dyan. Pero ma'am, si President Vladimir Putin kasi, pwede pa siyang tumakbo for 2 6-year terms. Hindi po ba? Yes. So, pwede siyang manatili sa pwesto until 2036. Yes, ma'am. Under their constitution, last time nagkaroon po sila ng election and whole Russian nagkaisa po sila. So, nanalo po yung constitutional nila na pwede pang tumakbo si Vladimir Putin. So, may mga natuwa, may mga hindi natuwa. Sa mga business sector, medyo may mga, siyempre, nakasuporta kay Vladimir Putin. Pero as of now na pandemic talaga, medyo wala na rin mga choices yung ibang politicians just to support. Maganda na rin naman po ang nangyayari sa Russia. As you can see, talaga nanatili sila to be in the top of the countries. Economically, nakakasurvive ang Russia, lalo na ngayong pandemic season. Pero sa tingin nyo kaya, ano talaga yung purpose? Ano yung rason ni President Vladimir Putin kung talagang desidido siya to invade the Ukraine? Kasi napakalawak naman ng landmass ng Russia Expansion power, ma'am. I think po, yun lang po yung makakomment ko. And political propaganda. Maybe he wants more to invade some places. But, parang hirap po mag-comment, ma'am. Sige. Okay lang po. Ang importante po ay nakahanda po kayo dyan. So, meron na pong mga contingency plan. Yes po. Nakasuporta naman po ang ating embahada dito sa Moscow. Kung magkakaroon po talaga ng malakihang giyera, anytime po
kaya nilang suportahan nating kababayan doon sa area ng Ukraine. Dahil po sa Kazakhstan, nung nagkagulo, sumusuporta din po ang ating embahada, lalo na po yung sa mga kabayan natin na disturb. Nagsusupply po ang ating embahada ng mga basic needs, lalo na po ang kain, tubig, and then medical kit, ganun po. Ma'am Alma, mapapakinggan po tayo nationwide and worldwide sa pamamagitan po ng aming YouTube channel at Facebook Live. Ano po yung masasabi ninyo sa mga kasamahan ninyo na mga Pinoy dyan sa Russia at pati na rin po sa neighbor na Ukraine? Para po sa aking mga kababayan at ating mga kababayan, palagi po tayo mag-ingat, pag po tayo makisama sa mga malakihang pag-aaklas, iwasan po natin yan. Lalo na po ngayon na kung individual man, be safe all the time at lalo na po sa health, keep safe po palagi, and then pray na lang po tayo na sana po hindi po talaga matuloy itong invasion na ito. Salamat po. Ma'am Alma, maraming salamat po sa paggising. Maaga pa po. Ano po yung trabaho ninyo dyan, ma'am? Ma'am Nani po. Okay. So, sa isa lang mga yung ibang age ng bata. So, isa lang yung amo ninyo in 10 years. Iba-iba po eh. Iba-iba. May parang freelance po, you can choose. Kung hindi na po magka-connect sa isa't isa ang amo, pwede pong lumipat. Okay. Sige. So, ito talaga yung parang gising na rin po kayo ganitong oras. Hindi po, tulog pa. Tulog pa. So, with that, maraming salamat, ma'am, for... Thank you po, Ma'am Arlene. In behalf of our organization, leader po ako ng Lahing Kayo Mga Organization, recognized by the Embassy. Maraming salamat sa invitation. Salamat po sa interview, and then mabuhay po ang Bombo Radio Bacolod. Sige. Regards po sa mga pamilya ninyo dito sa Dumaguete. Salamat po. Sige. Maayong buntag. Maayong buntag, ma'am. Maraming salamat kaya Ma'am Alma salamat. Sige. Thank you, gida, ma'am. Kay Ma'am Alma Arasilia. Ato na sa nga Bombo correspondent at director ito sa Maya Moscow, Russia. Manog alas 5 pa lang to subong sang kagahon. So, wala nga pasalamat na kita kay nagabugtaw gid sila temprano pa. Para nga tis yung baruan man nato ng ilang sitwasyon na dito. Halin sa Maya Moscow, Russia, kadwanta ang mga kotoran nato sa Maya Ukraine because ginasapol na sila. Ginamit na sila via Zoom kag may mga abiso na ang Philippine Embassy parang kung ano ang mga obrahon na nila pananglitan ng maglala ang ining sitwasyon. Pailayo lang gid banwa but gidala uman na talang nga hindi magadangat sa punto nga maga-decide na gid si President Vladimir Putin nga dayon doon ang ining plano nga sakupon ang Ukraine base man sa ginapatihan na isang tanan. Because ang Estados Unidos nagpati nga imposible ang pag-de-escalate sang Russia. Amo nang rason na kung nga ang tinag-position na ang pila ka mga warships sang other members of the North Atlantic Treaty Organization para mapakita man sa Russia hindi kami magpabaya. Hindi kami magpabaya kung nga mo nga kalyado nga Ukraine ang inyong atakihon na dra. Amo actually isa sa mga nag-trigger gid kay President Vladimir Putin kung nga nagposisyon siya dito sa mga borders ng Ukraine kaya hindi niya gusto nga mangin members ng North Atlantic Treaty Organization ang Ukraine. Sige, mangin nakaupo na nato na via Zoom direkta sa Maya Kiev, Ukraine. Ang maning capital city sang Ukraine, Banwa. Isa man siya actually ka teacher dito, si Mama Shirley Santos Sildes. Actually, taga-province sa Mantique ini siya, but almost a decade na naman nga nagtrabaho dito sa may Ukraine. Ma'am Shirley, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Ernin mayong aga. Mayong aga. Sa mayong aga, ma'am. Kumustang panahon dahil Subo? Sobrang lamig. Sobrang lamig. Now is like -6. If I'm not mistaken, yes, negative siya. Sobrang lamig sa labas. Sa sulod ka balay, okay lang.
I think the lowest is like negative 20, not like that. Aha. So thank you gid mama sa pagdaw naman nimo. I'm sure manog alas 5 pa lang da subong. But anyway, naglabot kami dira sa imo to check kung paano man kamo nagabantay sining mga developments dito sa may Russia, especially dira gid mismo sa border sa Ukraine kay kadamo na sang tropa nga padala sa Russia dira sa may border sang Ukraine nga nagduso man na diri sa mga western countries nga magpadala man sa augmentation sa may Ukraine. So far, yun nga, sabi nga nila, be vigilant. So, maging mapagmatsyag. Yun nga ang sinabi sa amin. And then, kailangan handa kami. So, we get ready with our go bag. So, meron na kaming mga pang emergency kit siya. So, kung just in case na may mangyari, so we are ready to go. Or, handa naman yung Philippine Embassy at ang Philippine Consulate. We only have a consulate here. So, our Philippine Embassy is in Poland. So, nakapag-usap naman na po kami regarding sa may pinrepare naman silang contingency plan. So, kung anong pwedeng mangyari. Meeting na gid ka mo. So, nag-meeting na po kami nung Sunday. Tapos na po. Okay. Anong mga ginistoryahan dito sa meeting? Ayun nga, syempre, yung iba nagpapanik, yung iba natatakot. So, ang sabi, kung gusto niyo na talagang umuwi, pwede naman kayong umuwi. So, I asked them, are you going to shoulder our fare going back to the Philippines? But sabi nila, so parang walang budget yata yung yung gobyerno. So, ganun. So, kung uuwi man kami, shoulder namin yung pamasahe. So, at saka hindi kami uuwi yung basta-basta. Yes, ma'am. Anong alert level, Subong? Sabi ng Philippine Embassy, it's just alert level 1. So, pero kung sa ibang embassy kasi, it's level 4 already. So, yung iba nga, pinauwi na yung iba sa kanilang mga lugar. Iban nga lahi. Yung ibang lahi, yung iba, like British, American. So, iba nagpuli na sila sa America, yung iba sa London, like that. So, siguro, alert level 1 pa siya because wala pa man niya kinagamo, gid. Why pa diri sa Kiev? So, why pa diri sa Kiev? Pero sa mga borders, yun nga. Sa mga borders, yun pero medyo malayo naman siya sa center. Malayo siya dito sa amin kung saan kami. Ang ginadeployan subong sang Russia ang sa border. Sa lahat ng borders. So, ano ka mo daya kalayo, ma'am? Mag-travel, biyaheon mo, ano siya kalayo? Pag biyaheon mo siya, mga 9 hours. It takes 9 hours talaga siya. Kung like 9, 10, like by train. Oh. So, nakaagi man before nga nakakadto ka da sa border? Sa border, sa ano lang, sa Lviv, pero hindi siya ganun ka, doon, hindi siya matindi ang tension doon. So, pero sa mga parts na yun, hindi pa ako nakaranas makapunta doon. Parang hindi naman siya kasi tourist spot, so hindi ko siya napuntahan. Oo. Pero ma'am, ining nagakatabo dira, like ang pag-deploy sang Russia, sang troops nila, so more than 100,000 na naka-deploy dito sa border. And then ang United States, ang ilang assistance nag-abot naman, ginatutukan dinaya sang national media dira. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Kaya lang kasi yung balita, parang iba-iba yung version. So, kung manood ko ng interview ng sa Russia, parang iba rin yung nila, parang wala silang balak na i-invade yung Ukraine. That's what they said. They are not planning to invade Ukraine. So they're just there para kung may magsimula may ready din sila, parang ganon. Pero yun ang sabi. Pero pagdating dito, kapag yun kasi yung pinakaayaw nila mag-join yung Ukraine sa NATO. So once na nag-join, so hindi papayag yung Russia. So
Siguro. However, nag-join. So, amo gid na ang hindi gusto ni especially Vladimir Putin, the president. Yes. Mm. So, marami nang kakampi yung Ukraine. Pero so far, hindi naman daw sila magsisimula ng gulo. So, Pero ma'am, because nga halos everyday na ni mga updates sa dira regarding sa mga ginaobrabe movement sang tropa, forces, and artillery of Russia dira sa border, anong nabatsyagan nyo da subong? may fear man hadlock. Yan nga, parang pag naririnig mo pa yung mga kwento ng iba't ibang mga Pilipino, so lalo ka pang matatakot dahil takot ka na nga, tatakutin ka pa kasi yung mga posts minsan, so parang sobra-sobra, tsaka iba-iba, so nakaka-alarma din talaga, nakaka-alarma. Pero pag tinanong mo yung mga Ukrainians, wala silang alam about their country. Wala. I once asked my vice principal, what happened to Ukraine? What's the current situation regarding the war? Surely I don't know about Ukraine. I don't know. I will ask my dad. Maybe he knew something. Parang ganun. Wala silang alam sa nangyayari. Parang But kamo naman yung mga Pinoy, di syempre todo pantay gid sa mga todo bantay, ma'am, kasi syempre nagbabasa din naman kami ng mga news na nakikinig, buti may mga English news naman, so doon kami nakakakuha ng impormasyon. Anong sitwasyon sa kapital, Ma'am Subong? Since nga Subong, sobrang tahimik. Tahimik wala na Subong. Why man mga rally, why man. Tahimik siya. Why gid, yeah. So, business as usual lang gid yan. Yeah, normal. Sang 2014, ma'am, wala ka pa na, no? Ari na ko di. Sang nag-rally? Yeah, yung first war. Ari na ko di. I arrived here to 2013. So, natabo to 2014? Yes, 2014. 9 years ka nanda, mami, no? Yeah, but before, why pa ko kakadto sa center, pinaka-center, that was doon talaga yung pinaka-magulo. So, but it's just like if you go there by taxi, like by car, it takes just like 20 minutes to get there. Sang time nga to nga nag-rally, wala kaya naka-witness? Agi-agi lang. Kadto ko to, pero agi lang. Pero rayo siya kasi maraming, yun nga, bawal din pumunta doon. Pinagbawalan kami lumabas ng bahay kasi may mga snipers so everywhere. So, delikado siya. Damo to ba mga ginpamatay eh? Damo. Mga Ukrainians ang napatay talaga. Damo. However, after naman tong napagwa si President Victor Yanukovych, I think, yes. Former president, nagsulod naman ng Russia, which nga nakuha nilang Crimea. So may possibility ayhan nga matabo naman ni Subong? Sana, we are hoping na hindi mangyari. Kasi sana yung both parties, matawag estudyante ko, sana magkaintindihan naman yung both parties, parang kasi may agreement naman sila. So yung agreement, yung gusto lang naman ng Russia, wag, 'di ba? Pero hindi natin alam kasi pag mga missiles yung di ba, hindi natin alam. Sobrang liit lang ng Ukraine para However, hindi naman maligtahan ni Russia si Ukraine because lain naman siya nga country eh. Lain. So far independent na sila eh. Independent na sila nung matagal na silang hiwalay sa Russia. Correct. So before talagang na-colonize nila ng Russia, 'di ba? So pero ayaw na nila sa ngayon. So even nga yung language, halos ayaw na rin nilang gumamit ng Russian language. Oo. So, ma'am, anong mga ginistoryahan nyo nga mga Pinoy? Anong may contingency plan? May plano na kamo? Oo, meron din kaming sarili-sarili naming plano kung saan kami pupunta just in case na
may mangyari nga. So the safest place where we can go is yung isang city sa Lviv. It's near Poland na siya, yung parang boundary ng Poland, Ukraine, Poland, ganun. So yun lang. Yung iba kasi, my friend ako na nagsabi, yung iba, nag-move na doon, naghanap na sila ng mga apartment na marerentahan. Doon daw muna sila pansamantala. Okay. Saka may isa nga ditong Pilipina, yung amo niya, parang umalis na sa Ukraine. Parang hindi nagsabi. Parang ganun. Poland, ma'am, is ano lang, no? Tupad. Tupad lang. Tupad lang ni Ukraine. That is why nga grabe man ang bulig dira sa United Kingdom. Yeah. So may mga friends Ikaw din kami. ma'am. Personally, ikaw yung mamangkuton ko, what is your plan? Hindi ko naman pauli sa Pilipinas, kaya wala man na obra. So, pero kung ano man matabo, syempre, may mga neighboring countries naman. So, pwede naman. So, kaya nga may mga kausap din kami, yung polo, yung labat, labor attaché na naka-assign sa amin, nakapag-meeting din kami. So, handa naman sila lahat. Sabi nga ng consulate, wag daw kami mag-alala. So, whatever happens, handa sila. So, hindi daw kami pababayaan. So, yun lang. Because, ma'am, kinanglan yung ganyang contingency plan nga kabalo na gid ka mo bala pa na obrahon. Because analysts say nga ang first nahon sang Russia is the cyber attack. Nga i-hack ang mga websites, si madulang internet, mga amo-amo sina. So you cannot communicate with each other. Yun na nga ang problema. Oo, sige. Yun nga, kaya ang first step ng Philippine Embassy, pina-kolekta lahat ng kung saan kami nakatira, yung complete details ng bawat isa, saan nakatira, yung phone number, email. So, okay. Para may contact. You are from Antique, ma'am, no? I'm from Antique. So, ka-teach ka gid dira. Yes. Oo, English, math, science. Yeah, anong mga English language. So bali ma'am sa una nga wala pa COVID sa school ka gid. Subong Sa actually 2 days pa lang ako nag-online subong kasi may na-quarantine kami dahil sa isa akong estudyante na may COVID. So, pero tomorrow siguro babalik na sa school. Anong mensahe ma'am nimo sa pamilya mo sa Antique? Sa mga utod ko sa Antique. Ayan, kay si Mama Zeni Santos Sildes family sa Antique. Hello sa inyong lahat. I miss you all. Sobrang tagal na hindi ako nakauwi. Sana makauwi ako ngayong taon. I'm planning to go back home in July. Sana matuloy po. Ma'am, thank you gid ha sining update kag pag-share man ninyo kung magpag-share man nimo kung kumusta ka mo dira. And I hope to talk to you again. Thank you so much, Yes, Mama ma'am. Shirley Santos Sildes. You're welcome. Ngayong aga ma'am rin sa Pilipinas. Yeah, thank you so much and see you again next time. Maraming salamat kay Mama Shirley Santos Sildes. Isa man sa mga Pinoy ang ato dito sa buong nga nagatrabaho sa may capital mismo sa Ukraine. Taga-probinsya kang Antique. Ang plano nila is either mag-silo lang niya bala ang sa may tupad, kaya tupad ba lang ni sila sa Poland. Kagiwan pa nga parte sa United Kingdom. So, ang abiso nga may lugar lang gida sila nga dira na sila ma-meet in case of the worst case scenario because ang ginang kangawana dira nga kun i-hack sang Russia ang internet service kagang mga websites sabi na dira wala na sila sang communication. So kaangay sang mga nagaplano bala mga nagapatigayon isang prison break. May mga gina-istoryahan na nangadaan. Sa amo ni nga oras dapat sa amo ka na ni nga street. Sa amo ni nga oras parang inang organisado bala kag ini sila magsalangisag sa isa kag isa kun magluntad nga maggalala ang ini nga sitwasyon. But we are still praying nga basi magakambyo pa man kag lain man ni gorong intensyon na dra ani Russian President Vladimir Putin
kundi nga ipakita ya lang ang iyang reaksyon kati daw na insulto gid siya. Sa sining hindi niya gusto nga pagsulod sa may North Atlantic Treaty Organization sang Ukraine. Pag mag-keep in touch kita sa mga kotor nato na dito sa mga Ukraine, nagpasalamat na kita because bisan nagkagaho na dito, nagabugtawag gid sila. And thank you for the trust diri sa amon sa Bombo Radio Philippines. Para nga magpabutyag kag mag-share man kung ano mga preparasyon nila dito para sining worst case scenario. Pero kung lantawon na gid, sino man lang abi maka-afford, sino man lang abi dira ang mapatuga-tuga nga magabatigayon sa nga gyera. However, hindi nato napaktan kung ano nga diri ang gyera sa paminsaron ni Russian President Vladimir Putin. Anad na nga dahil sa mga spying, sa mga intelligence, kaya miyembro na siya sa KGB before siya nangin official mo. So, anad na sa pag-monitor nila sa mga diplomat, sa mga matagas ng mga opisyales para sa kaayuhan para nga makonsumo sa Russia ang mga information na gina-applyan niya gina sa bong bantayan na to na because ang ginalantawa dira, this is Putin's way to show his power. Ilabin na nga mayara sila sang tuig 2020. Actually, bulan sang Desyembre tuig 2020. Maging pirmahan na nga bill or executive order si Putin nga amendment or annex sa ilang constitution nga nag-allow sa presidente o kung sa iya nga kaugalingon nga pwede pa siya makapari-elect sang duha pagid ka 6-year term. But silingon, imbis nga ma-end ang iyang termino sa sana siya nagpungko siya man siya liwat 2018 mo. So, ma-end siya sa 2024 na tani. But maging pirmahan siyang layi dito sa may area asang maging pirmahan siyang amendment sa may ilang constitution nga nag-allow sa presidente nga pwede pa siya makapadalagan kagon magdaog siya liwat, makapadalagan pagod siya liwat. Ti kung ma-end na tanining termino ni Putin sa 2024, madugangan pagid 12 katuig kung siya man ang pagabutohon. Di makapungkol siya bilang presidente asa sa 2036. Siya na ang longest serving president sa Europe. 3 minutos na nakaligada sa taknang alas sa Diaz sa aga. I-check natin nato na si Bombo Grace Labaton kay Mayayara or si Bombo Franz Andrew Burgos. At least meron man na-address ang statement ang pamilya. Ilabi na ang asawa bala ni Constantino Canoy nga siya ang ginapasakaan sa kaso nga murder. Ang address sa pagkapatay ni Police Corporal Nestor Madelo. Bombo Franz Andrew Burgos, come in. Bomberlin? Yes, Bomberlin. Bomberlin. Yes. Bomberlin, no, live kita diri sa may crossing Carmen, no, sa may Barangay Granada. Actually, Bomberlin na to man ni Makopod ang asawa ni Constantino Canoy o si alias JR Con Jr. Bomberlin. Oo. Ato man ni sa Makopod ang yaning asawa nga si Ma'am Merla Canoy, no. Ikaduwa nga asawa ni Sir or ni Constantino Canoy Bomberlin. So subong ari sa tupad na to, no, kay gusto ya gid Bomberlin nga mapamatian man bilang iyang side, no. Kay so far Bomberlin tindo nagaayo gid siya sa iban pagid nga mabatian man sa bala, but ti nagpasalamat man siya diri sa aton Bomberlin nga napalapitan di sa nato, no, kag maka hatag man siya sang statement siya Bomberlin, no. So aton man nga kuan sang payag, no, ang asawa ni Constantino Canoy nga si Mama Merla Canoy. Constancio ginang totoo niya nga. Hindi Constantino. Constancio, sir. Constancio. Okay. Sige ma'am, nang good morning, no. Pila ka na gani ma'am? Bilhan akong kaya na di pa. Ako 52, sir. 52, okay. So di ma'am, ano ang imong gusto i-clarify, ma'am? Nang ako gali Sir Merla Canoy, gapasalamat gid ko nga nagapangamuyo gid ko nga may makadto di sa akon kay wala gid ko kabalaw kundi ko makadto kag diin ko mangayo bulig. Kaya nagpasalamat gid ko nga naging kadtuan ko di sang buburadyo kay para nga makapatwas man ko kun ano gid bala ang sala sang bana ko. Kay amo na ang hambal na baltian naman sa balita nga hambal ko no ginhungod pero
kung ano ang salasang bana ko, bato na namon, prisuhan niya. Pero ang paghambal nga ginhungod sang bana ko, do hindi ko ginamabaton kay nga ang salakyan nga ina, gipatay-patayan gida namon niya nga nanghakot nang wa kami balas, namulpog kami bato para nga makabakal kami sa lakyan para sa amon nga pala nga buhian. Ti kun hungdon na sang bana ko nga hungdon sang bana ko nga himuon niya na sa yaupot, hindi yan napagdalahigon ang salakyan. Kaya ti kabalo ginasaya nga kun ano ang pagpangabudlay namon sa pagbakal sang salakyan. Pero ma'am, kabalo kagid ma'am kung ano ginang trabaho sa imo gani bana ma'am? Ang trabaho sang bana ko sir, drive na sa tricycle pero nang ga-access na sa sir. Okay. Kung access na sa amo sa tunga time naghambal sa sakon sing Sabado nga hambayaning nang ako paron ko ni sir madulong ko sang manok sa bago. Ti sir nagpasugot man kuya sir ya kay wala gid kuya sir kabalo nga amo na saya sir ya gali ang matabo kay nga kung maglisensya na sa sakon nga para sa kaayuhan okay gid ko sir kay kinanggal man namong kwarta perti ka brigado tapos may balatian pa kuya daan sir may maintenance ko tapos may pneumonia pa ko tapos may balatian pa ko sa baga ko sir hindi ko pwede nga makapuyan kuya daan niya kay galain akon hikod tinagambal sa sakon nga silinganing ako paron ko ni sir madulong ko manok wala ko kabalo sir na amo na ang natabo nga galiya namulang sila tapos nag-inom sir. Kaya ano na ang dapat kuya sir himuon? Ano ang ako na nga mahimo sir? Pero ma'am, kabalo ka nga kilalahay na sila, dugay na sila kilalahay sa police ma'am? Nang kay amo nang nahamba nila abyanti. Ang iba na nga pamangkot sir, hindi ko gina masabat kay bali may migo na sila nga si Gamay. Ti sili Gamay na yang nakabalo sir kung paano gina sila nagmigo kay wala ko na ang mga personalya na sir nga mga migo, wala ko na lagi napakialaman sir. Kaya tamaran ko sang gamo sir mo. Pupo na tingala kuya sir nga amo ng lisensya sa ako niya nga madulong sa manok sa bago. Tapos amo na to ang balita nga nagkadtos, nagbulang sila. Tapos nag-inom to sila sir sa sumag. Wala, basta damo na istorya nga nagdulong to sa pamilya ni sir na. Wala ko kabalo kung sino na sir nga sir. Kaya why gid sa nag-open up si mo ma'am sang iyaning nga mga whereabouts ma'am? Wala ako na sir ka pamangkot kay hambal ko nyo nga ang nagsulod ka na sa amo sina tinagambal sa sakon nga babay ilang ko ning kay hindi man nilain may para manining sa aton kayuhan po na haddo ko na iya sir ya kay ko base bala ko na no na daya party na da sila ya pati kami maumit pero sa matyagan ko ya sir ya daw matyagan ko ya daw maumit pa kami sir kay gina paipot ko ya nila ya sir sang ano ya sir sang pusil ya sir nga ipagwa ko sir. Di wala gid kuya sir ipagwa ya sir. Kaya nang manang ipagwa kuya sir ya. Di amo na gani nga gahambal sila ba sa ilugan kami sang search warrant. Di amo na hambal ko kundi ko makadto sir kay basi bala inabalang magsulod sila sa balay namon tapos siyempre basi maumay kami hindi taman na malikawan sir hindi man ko magduda pero basi pantigan kami bala sila. Kaya mo na nga siling ko kung mangayo ko bulig sa Granada parang akong halimbawa search warrant na akong balay mabalaan may makakita sir kay know-how kami na sir hindi kuya sir kay hindi kay first time na niya natabo sa ako niya sir ya first time na pero ma'am ano pa kilala mo sa imo nga bana ma'am? Ang bana kuya sir ya doon ang bana kuya sir hindi ko na ya pag i-deny sir nga ang bana kuya gainom na sir pero wala na ya bisyo ya sir bana kuya sir ya sang halin sing 17 sang edad ya sir hasta subong-subong lang na natabo siya sir ang amo sina sir. Mamandro. Kay bisan lang taon. Ma'am Berlin. Sa mga record sir wala na sa record sir. Okay. May Yes Ma'am Berlin. monitor si Ma'am Merla no. Pwede ko ka istorya siya directly. Okay sige. Ma'am no areo si Bombo Erlin Bayonita ma'am sa piya kalinya. So may pamangkot si Bombo Erlin. Ma'am Merla, good morning. Sige ma'am, sige ma'am. Sige ma'am. Sige. Hello, ma'am. Good morning, Ma'am Merla. Sang Sabado, ma'am, ano oras naghalin si Sir Constancio? Nang wala pa guro, ma'am, alas 7. Sang aga? Oo, ma'am. Din ko no sila makadto sa bago, gid. Ang lisensya sa akon, ma'am, nga ginakupar sa sang pulis nga madulong sang manok sa bago, ma'am. Sino nga pulis na mention? Ti wala na kuya ma'am kabalo nga kundi na saya nagkadto, ma'am. Kay ti panatag man yang akon ma'am ang pamisaron kay ti upo diya yang pulis mo kay hindi na yang pulis ako nano ya. Na mention niya kung sino ang pulis. Amo to gani sir ang pulis nga napatay sir. Si Sir Madelo. Ay ma'am gali.
Pero kilala mo man ni ma'am si Madelo? Hindi ko ma'am kilala kay wala man ko gakadto ma'am sa estasyon. Oo. Kay gaduty na akon ba na ma'am. Si Madelo kag si Gamay hindi pareho nga tawo. Hindi ma'am. Sino niya Bali si Gamay ang mamigo na sang bana ko ma'am. Taga diin na siya ya. Taga Granada. Taga Granada. Pero nagkadto man sila dito sa balay ni Gamay? Wala ma'am. So di naging kuha ang manok? Amo na ma'am ang wala gid ko kabalo ma'am. Okay. So, nag-upod man tong bana mo sa may pakadto ka na Gamay. Wala ko ma'am kabalo ko nagkadto sa kay Gamay pero naglisensya lang sa sakon nga ako paron sa ni sir nga madulong sang manok sa bago ma'am. Okay. So, isiling hindi man abi ang nagbula. Ano ning bulang nga ni Mamaw? Nang sa online lang? Kay ang nabalaan ko, namangkot ko gina kay Gamay, nagbulang ko no. May mga upos ako nga nagbulang, ma'am. Oo. Sa diin. Wala ko kabalo, ma'am, kundi sa ma'am nagbulang. Wala mo siya napamangkot, kundi sa din sila nagbulang? Wala, ma'am. Okay. Sang Sabado, sang gabi, nagpauli dira si Constancio? Wala sa ma'am kapuli, paglakat siya sing Sabado sing aga. Bali pagka Domingo na ma'am nagpuli sa amo na tong isuras ng salakyan. Ano oras ni siya? Hindi lang ko sigurado ma'am, pero mga alas 6, alas 6, alas 7. Masanag Sa na. aga. Oo. Nagdiretso man siya dira, no? Sa inyo balay? Oo ma'am, nagdiretso sa. Ano ginambal niya si mo? Diba ang abot niya ma'am ya, siyempre nangakit ko ma'am kay amo ang sitwasyon naghambal sa sakon nga madulong sa manok. Pero nga, sining ko nga pag-abot, amo na nang itsura sa salakyan, nga ginamo mo na. Wala man ko ma'am, mala ko ma'am nag-expect nga may natabo na to ya gali sa upod ya ma'am. Ano ginsugid ni sir sa imo? Hambal ko lang, nyor nga, amo na nang itsura sa salakyan. Hambal ya, na-aksidente kami. Sa diin ko no sila na aksidente? Hambal ya kuno sa tintuman sa Maaw. Oo, sa Maaw. Sa Maaw pa ya. Paano kuno ni ma'am nga na aksidente? Ano gid ang bilog abi nga ginsugid sang bana mo? Wala sa mga ginsugid sa akon ma'am kay amo to bala nang akig ko gapakadto pa kare ko ma'am kay galain akon matsak siling ko basi matumba ko bala ma'am. Sige pa utwas ko ang kalain sang buot ko ma'am. Sige lang ko pakadto pa kare. Tapos nagsulod siya sa balay. Dayong ginkwaya ang yabi sang motor namon nga single, naglakat sa Granada. Nagpa-blatter sa ma'am. Why siya nakasugid abi kung ano paagi to nga pagkabunggo nila o kung ano nga sistema sang aksidente? Why sa ma'am kaya kapanugid sa akon? Basta sabat niya lang ang aksidente kami. Oo, mama mo lang na ang balya sa akon. Okay. Tila yung nagambal ko ma'am nga adiri mo ba na digin dala ang salakyan tani gindiretso mo na to sa police station. Dakurog sa ma'am. Aha. Kay ang hambaya lalong sa kuno nang wala na sa anim mo. Oo, sir. Hubog siya, ma'am. Oo. Gapanimaho. Wala ko sana pinamuhan pero amo na sir. Amo na ma'am ang hambaya sa akon paglakat ko sa Hinigaran. Paglakat sa Hinigaran? Oo, naglakat ko tong ma'am sing Lunes. Okay. Sang Lunes na niya. Oo, kay nagpakitluoy ko siya, ma'am nga hambal ko nyor kung halimbawa nyor din maging butang ang armas, ipagwa na nyor isugid sa akon kay pati kami gakaumid. Bali, ma'am. Siyempre ginakatuan kami ma'am sang pulis sa balay. Oo, sige katuan ta na karon. Sang sa Domingo nga to, ano oras siya nagalin sa balay ninyo nga magpa-blatter? Pag-abot agin mismo ma'am singaga. Alas 7. Oo, hindi ko ma'am sigurado kung alas 6 or alas 7. Kaya wala na ko kabalo, ma'am. Basta lisensya niya sa imo nga mapablatter. Oo. Nakapauli pa siya, wala? Nagpuli pagin sa ma'am. Tapos pagpuli yan, naghigda-higda sa ma'am. Okay. Ano oras siya kapuli? Sa ma'am ni Gamay kagindala sa estasyon. Sa police station. Taga Granada, sir. Ano oras dira nagkadto si Gamay? Amo man to nga oras, ma'am, kay pag-abot niya halin sa pablatter, nag-abot si Gamay, ginkuasa ni Gamay, gindala sa estasyon.
Tapos Mga- wala na ko ma'am kabalo nga gindala na sa Sinigaran. Mga alas 8 na to, ano oras? Alas 9? Oo ma'am, mga amo-amo sinang oras ma'am. Pero anong hambal abi ni gamay sa imo pagsampot niya da sa inyo balay? Wala man kay ginkwaya lang si Junior kay kapangakig ko ma'am mo. Ginhagad niya lang nga magwaabi sila. Oo, ang bayan your lakata. Okay. Amo malang nawala na sila may ginhambal sa akon ma'am. Amo na nga wala gid ko ma'am may nabalaan ma'am. Mhm. So nakibot ka na lang naging balita na ang imo ba na suspect na galing Oo, nga ma'am. napatay niyang pulis. Oo ma'am, ti ang dinabudlayan ko wala ma'am kay baton mananamon ma'am mga kumapriso akon ba na ma'am. Pero ang pagpasibangod bala siya ma'am nga ginhungod ya bala ma'am daw malabo managuro ma'am kay ang salakyan to ya ma'am nga gin ano namon ma'am naging dalaya to gin pangwaan na namon balas ma'am ginapulpuga namon sang bato para lang ma'am makabakal kami. Oo. Pagkadto mo Oo, sa pang-deliver na hinigaran, namon sa amo pala nga buhian. sang Lunes ka ma'am no, nagpahinigaran. Oo ma'am. Anong istoryahan na inyo to ni Constancio? Ang hambal ko sa iyan, yun nga, amo gito ang natabuhaw. Di hambal ya sa akon, nang wala gid ko ning kabalunin kay lalong ko, tapos wala na kuha ni mo. Kaya nga Lalong hambal siya ya, ma'am. sa ilimnon o kung sa droga, ano? Hindi, wala na ya ma'am gagamit ang akong bana ya ma'am ya. So hubog Sa lang inom din ya, siya ya. pwede paguro ma'am. Hubog siya. Amo man ang hambal ya sa akon ma'am. Ano pagigintuan niya bi ma'am? Tapos nagambal sa nga singko nga, amo gito niyo rang natabuhaw. Hambal ya, ning kay wala na kuha ni mo. Te, ay imbes ko no ma'am nga bakulod ang katuan niya ma'am, nakalabot sa hinigaran. Te, tapos ko nga ang gimbilin mo pa ang imo upod. Hingyan ning kay nangging kwa ko nga ako nga upod, ginbilin ko kay nangita sa kuno ma'am tricycle. Kay base kuno balang kun ara padang upod ya maaksidente sila. Te, nagambal sa nga ibilin niya kuno, nangita sa tricycle. Pagbalik ya ma'am, kay wala sa tricycle. Natingala sa kundiin sa kuno niya ginbilin ma'am kay nalipat na sa Nalipat na siya kung sa din. Oo. Ti ma'am ang katingalahan bala ma'am kay ang amon bala nga salakyan hakog na ma'am sa gasolina nga nakalabot pa sa ma'am sa hinigaran nakapuli pa sa ti dayon nga ang sige man ang lakas ng salakyan amon ang natingalahan namon ma'am. Pero Oo. saan ka pakadto to siya sa hinigaran? Why siya sang iban nga nabungguan? Amo lang to kuno ma'am ang tracking. Tracking. Ang dira sa maaw nga Oo. sining niya. Oo ma'am. Ti hubog man siya bala, why siya sang iban nga nabungguan sa dalan? Buhay naman kuno ma'am amo malang to ang tracking ma'am. Siya lang na isa naghakwat sa iyang sa abyan niya nga pulis. Si amo man ang hambal ya ma'am. Ti hubog man siya bala na dala niya si pulis. Wala gid ko ma'am idea ma'am kay wala gid ko kabalo. Okay. Kay daw wala na kuya paminsaron ma'am ya. So bali ma'am, why to siya kabalo? Nga hinigaran na to? Parte na to sa hinigaran? Oo. Oo ma'am kay hambal ya. Ning hambal ko ya idolong ko sa bakulod. Oo. Ti wala sa kuno kabalo nga nakalabot na sa sinigaran. Ti siling ya nga ang tulain naman ni ang ako naging katuan haw. Pero kay nagliso ang siya baya wala na sa animo. Lalong sa kuno. Pero dumduman niya kuno nga nagliso siya sang nabungguan niya tong truck? Wala ko ginasa ma'am na pamangkot. Okay. Ano pagid na natuan niya sa imo? Amo lang na ma'am kay amo malang to kay hindi ko bala makaya bala ma'am nga makita ko itsura ya bala ma'am. May pilas Pero, man ni amo lang- mamang bana mo? May pilas? Wala ko ma'am kakita. Wala siya mga dugo-dugo sa ulo? Wala gid ko ma'am kakita ma'am. Why mo ginusisa? Bana mo? Bana mo? Oo ma'am bana ko man sa ma'am pero siyempre ma'am di ba naakid ko kay naglisensya sa sako nga madulong lang sa isang manok tapos aga na sa nagpuli. Di siyempre ma'am naakid ko wala na ko nagatubang sa iya eh. Ito bale nagasunggod ka pagali? Oo Nagasunggod ma'am. ka pa kag dalasan Wala ko ya kaakid kabalo mo. ya ma'am na nag-aabot sa amo sina ma'am. Pero why mo siya napamangkot kung nahilabdan niya ba, natandog niya si Sir Madeno? Wala na ma'am kaya mo to gani ma'am gindala na sa sinigaran. Okay, tisubong preso pa siya sa mahinigaran. Di pa ni siya maabi mamakagwa kaya na-file na siya sa Oo, kaso. ma'am.
unless nga makapiyansa ka mo. Ano imo yung mensahe abi ma'am sa pamilya ni Sir Madelo kay subong hindi gidabi klaro bala ang tanan kung siya man to, kung gibuno niya to ang pulis or ano nga mga sistema. Kaya ang bana mo abi ma'am tito nagalain-lain man na bala ang iyang mga ginatuad. Kay hindi na saya mamayo ka balo maghambal ya ma'am ya kay ina balang hindi na sa mayo ka balo kung ano-ano ba lang ang mga istorya. Hindi na sasanay daan sa mga istorya kung ano-ano. Hindi siya para wakal. Hindi ma'am. Hindi pa nasaya pala rason ma'am ya. Kaya total na istorya mo man mamang imo bana sa in behalf na lang abi sa imo nga bana anong mapadangat mo nga mensahe sa pamilya sang pulis nga napatay? Nang pakitluoy gid ko ma'am kay iti nang wala gid ko kung ano ang sala sang bana kung ma'am prisuhan niya na pero hindi lang bala man pagpatamaan nga mahambal bala man mga hungod daw. Oo, gapakitluoy gid ko ma'am sa inyo ma'am kay siya lang na ang amon ma'am nga makabulig sa akon kay may balatian ko daan ma'am ti may maintenance ko, may sakit ko sa baga, may pneumonia pa kuya ma'am, hindi ko ka hindi ko ka pangabugat ma'am. Ma'am Merla, kaisa ka lang gid nagpahinigaran ma'am? Oo, kisa lang ma'am kay hindi man ko pwede maglakato permi ma'am kay galain matiyag ko. Oo, wala ka mo kabataan? May bata ko, mama mo na ginaupdan ko sang bata ko nga laki nga 15 ang edad. Oo. Pero wala ka plano magbalik dito? Parang pasugiron mo gidabing imo ba na? May plano ma'am, pero nabudlayan ko magbiyahe, bla mama. Okay. Hindi tagaling mabalaan no kung hindi ka bala magkadto dito ma'am. Kay kung may mga tawo manabing sugiran sang bana mo, syempre ikaw gid number 1 kay asawa niya ikaw mo. Oo. Kasado na gid ni kamo. Oo ma'am. Okay. Sige. Thank you gid Ma'am Merla ha sa paghatag nimo diri sa statement sa amon. Anyway, tiginatugyan na ni sa may piskal kaya to na dito ang kaso. Thank you gid Ma'am Merla Canoy. Mayong aga sa imo. Salamat man ma'am, salamat gid. Okay. Sige, Ma'am France. Oo. Sige. Okay. Bomberlin. So, mayo man na gani at least nakapagwa diri sa statement si Ma'am Merla kaya hindi na naton mapaktan hindi gid klaro subong Ma'am France kung ano gid ang natabo. So, depende na ina kaya naka-file naman na isang complaint diri ang aton nga mga otoridad sa iyang bana. Kung siya gibantoy ang nagpatay, dira na sa campus ang prosecution ang papangita dira sa mga ebidensya nga engaged siya gid man. Ma'am France. Pero te kung why man diri sa ebidensya, ma-absuelto man lang ni si Sir Constancio gali ya Ma'am France. Constancio Canoy. Constancio, yes, Bomberlin Constancio, no? Yes, correct. Okay. So, na-clarify lang gid no. Ma'am France. Kaya binaton dito Constantino but the correct dialing nga pangalan. Yes, Bomberlin. Sige. Andrew. Okay. Sige. Bomberlin? Bobo Andrew. Okay. Grace. Sige. Okay na audio mo? Okay. Sige. Maraming salamat kay Ma'am Franz Andrew Burgos. Direkta dira sa may balaya manda sa pamilya Canoy sa may area sa barangay Granada. Kaya at least nakahatag man na diri sa statement ang asawa because siya man lang ang siya man lang ang una nga maka-share gidabi kung ano ang nasugid sa iyang bana. Tekon siya gibantay ang nagapatay depende na dira sa aton nga mga otoridad ang pagapresentar sa ebidensya kung wala man lang sa ebidensya maabsuelto man lang ni si Sir Constancio Canoy sa subong nga ginatugkan na ni nato na paghandle sa kaso sa may Provincial Prosecutor's Office kaga sa trial nga patigayonon sa korte. 25 minutos sa nakaligad sa takna nga alas 10 sa aga. Kulabo sa nang aton nga tiyempo diri sa pagpangalaga sa Bomboharay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bomboharay sa Udo. Darigid lamang sa matutod nga numero 1
ug danay katabwas sa maman sa gihapon nga oras. Sa katapusan ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones